tayo mga aksyon, Eric. Okay, salamat gid to kayo Eric ang imong report sa mga gabi mamatian ka dito sa Action Radio Iloilo kaya raman ang aton partner si Action George Ticao Cabrera. So ang Sipalay monitoring mo to kayo kamusta subong ya? Ang Sipalay Subong, nagatawag ako sa mga amigo nato ng mga information officer sa Sudad ng Sipalay. Oo. Lockout man sila. Kag mayo man kay may mga advance na sila naka-preposition sa ilang mga personnel sa area sang barangay San Jose sa Sipalay, barangay Cartagena, kag sa area nila malapit sa barangay Dos. May ara na sila ng mga area nga ginapa-evacuate man ang Bumuloyo. Nag-very active man ang mga tao subong sa BRRM Sipalay. Okay. Kada mga tao ni Mayor Gina Lizares, Montilla Lizares sa kayo, Eric. Okay, salamat kito kayo Eric Tenerife. From time to time keep in touch na kami dira sa imo. Salamat kin sa imo time nga paghatag diri sa aton sa Action Radio Bacolod kag sa Action Radio Iloilo nga naga-hook up ba subong sa imo sa report nato kayo Eric Tenerife from time to time text or call diri sa amo kung whatever development dira sa imo area to kayo. Okay. Okay na utol si to kayo Eric Tenerife. So amo to Action George ang sitwasyon sang Sipalay hinubaan ang hinubaan amo ni ang katapusan nga banwa sa southern part sang Negros Occidental. Ang Sipalay City amo ni ang ikaduwa nga syudad man sa southern Negros didto gisubong gawaswas guro ang ang ramag ni Bagyo Odette Iloilo. Kaya mo man din experience namon bisan ti batuod may mga areas nga signal number 4 na kumudira action na Bacolod diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo amo man ang na-experiensyahan naton no kay bag-o lang kita nakatawag man kag naka-report diri ang aton sining koneksyon direkta ya sa Barota kag Viejo action na Eric kag may mga nagkalatumba na no nga puno sang kahoy amo man ang na-experiensyahan no sa mga taga banwa sang San Enrique diri ya sa may probinsya sang Iloilo pero kung diri sa syudad bauti as of 5 o'clock no subong nga hapon action Eric may 11 na iya no ka mga barangay nga nagpangdala na iya sang ila sini nga mga evacuees no sa ila sini nga may evacuation center sa bagay nga mga 445 na ka mga pamilya nga naglabot iya sa mga 515 ka mga individual tidua diri senior citizen kag may isa ka PWD nga nag-amat-amat na iya no kadto sa tagsan amon sini ka mga evacuation center diri sa syudad sang Iloilo. Action Eric. Salamat gid kag amo nang nami nga mga aksyon sang aton nga gobyerno sa lokal kiti especialmente ti ang mga concern man naton nga pumuluyo nga hindi na maghulat pa nga bahaan pa o abtan pa sang basko nga hangin dahil kag ulan at gamato-mato na sila. Ang Iloilo subong province kag Iloilo City kamusta ang kuryente nyo Action George? Bago lang gid speaking of brownout no kaduwa na ni nga brownout diri Action Eric ko subong boy pag mga dugay nagsiga siya subong balik naman sa brownout kag may mga barangay di Action Eric kinagapalabot sa ilang sini nga mensahe nga daw Christmas light off and on ang ila sini nga siga sang suga Action Eric. At amo na delikado amo nang barantayan sang off and on kay base bumuslog ng electric bill blaga pura palayo labas sa panangalina sa sunog bala Iloilo. Tiyan mo man ang ginabulo bantayan namon bawti ka pasalamat man kami Action Eric Action Radio Bacolod no diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo ay mga duwa na ni kadlaw nung preparasyon iya sang mga municipal mayors namon diri no sa pagpanguna man sang amon sini nga gobernador nga gina-orient na no ang tanan nga katapos ang Provincial Disaster Reduction Management Council at least preparahan na kag preparado na kami diri no in kaso ba kabay pa nga hindi lang kita mamung-an ni Bagyo Odette Action Radio Bacolod. Amo gani na Action George importante ginaya kay sa amo nga mga kalamidad ya kinahanglan ang aton nga LGU hindi gina magpaulihi kay anong hambal ni DILG secretary ka dapat after or before sang bagyo nga magkadto sa inyo lugar kinahanglan ara kamo di kamo nga magburo bakasyon bla tinami na kaya mamo man sa mo sa probinsya sang Negros ramon gobernador si Governor Lacson si Vice Governor Jeffrey Ferrer ang amon diri City Mayor sa Bacolod Mayor Bino Nardia Vice Mayor Elsie Pamilyaran automatic pagkabalo nga daw may ginapabot nga daw ginakabig super typhoon matik dayon meeting. Tiyan mo nang dapat alerto bala kita tanan-tanan. Sige, base ko makatawag lang kami da, no? Hindi ko madayon subong
dugang nga mga impormasyon naton dira sa syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Buwas sa udto base ko maka-hook up kami liwat dira Action Radio Bacolod. No problem. Action Radio Iloilo, Action George sa imo dira kag base may mga concern ka man dira sa inyo sa Iloilo nga makabenepisyo or maka information sa inyo para diri sa amon. Pabalaan lang kami di anytime Action George Tikaw Cabrera. Isang problema, Action Eric, ikaw pa. Ari lang di anay sa amon ng mga taga Bacolod nga stranded sa Dumangas Wharf di kaming bala di why na problema? Ara sila subong kapahuway-huway kag nakakaon naman sila. Salamat gid Action Radio Bacolod. Salamat kid, Action Radio Iloilo, Action George Tikaw Cabrera. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Mga impormasyon to sa Iloilo Importante nga ang Iloilo mabanaan taman tong ilang senaryo sa bagyo nga si Odeto. Kasi damo man to pamilya diri sa Bacolod na to sa Iloilo, si man ang Iloilo, may mga pamilya man diri sa Bacolod. So far so good man to Iloilo. Wagi man to sa mga silinato na significant event inline sining pagbisita ni bagyo. Sino available sa linyata? Pabalaan ko kay para makapasulot sila. Para makapaway-way sila kadali kay commercial break na talaga downloadin na kita mag-aso ng computer ni Action na Oliver Paso no nga i-post nga na para hindi ta mapaso para nga maka-relax kadali lang aton nga mga patrol unit reporters si Action Niño Bugina kag si Action Jan Diaz dito sa Southern Negros mo si Action na Eden kag si Papang Nixon yari di sa Central Negros, Bacolod City. Si Nani Kirao kag si Action Papang Alvin dito ya sa Northern Negros. Hindi gini kapalagyong balita sitwasyon dito. Ito halos na kordon naton ang aton bilog nga probinsya kag Bacolod. May connection man tato dito sa bahin sang Sipalay kag Hinubaan. Magabalik kita dali lang gid. Ikaw ko ba ni kape? Di ka pa magtulog Wala ni tulogay. Tulog ka pa. Imo yung ara si Odette, matulog ka pa. Hindi na ka pa magtulog na sa mga umati. Sigurado ko, katanok rin isang kamuti kahoy kag saging nga balinghoy. Saging nga balinghoy. Balinghoy kag saging. Iparisa mo ni Sara-Sara din ay kape nga 3-in-1 solve na. Di ka pa magtulog Grabing bagas ang kwano. Grabing waswas ang hangin Ari ko di sa nasusbot. Pero ang hunis ang hangin, mabatian ko hindi ko nagadampos di sa kilid ko di Angkol ba ako di karon marusdak di karon. Patay kang bata ka. Balik kita, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balita ginaduloong si Sakalawansang ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para traffic to or nag-traffic dito sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagangalan.
may ngalanan nila. Basta ang nuriyagan sa Nigeria, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire pa to my part because the year na nagsulod ko, ito ka nagdamo dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since
nag-aaway, hindi pa sila tinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami, dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining nga mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining nga mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684. Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Tugtugod, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ng iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Tirador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko o pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sa Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Action Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Action Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Action Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Action Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Action Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Action Radio Bacolod Number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalin sadto tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko na sila nga tawag ako nga icon of the year na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang dawi mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng Putsilingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Aksyon Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaron, ang inasaulog sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ay kasi 52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan.
Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matutuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati, nga kamo ang sentro sa amon nga serbisyo. Kag kami sa Action Radio Bacolod ang bahala sa pagdala sa mga balita kag kalingawan, subong kag sa masunod pa nga 52 ka tuig. DYEZ, Aksyon Radyo sa Ini ang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, ang nagapanindugan sa kamatuoran para sa sanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. DYEZ, Aksyon Radyo sa 684. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines, Star Time, alas 11:21 na. Nagapamati ka mo sa Musininga Special Coverage. Bantay Bagyo, Odette.
I-check tayo sitwasyon dito sa Action Alming Graba sa northern part sa Negros Occidental. Standby ka mo kay gina-contact pa naton dugay-dugay ang banwasang Moises Padilla. Ito ka pangayo sila kuno bulig to mo tanong sitwasyon to sang banwasang Moises Padilla, no? Pero ara na si Action Alming Graba. Action Alming, kamusta na sitwasyon mo? Exact location? Yes, Action Eric, ang patrol ari diri sa area sa banwasang EB Magalona. This time grabe na gid, no? Ang pagbubuo sang ulan, Action Eric, ginaw dan pasang mabaskog nga hangin, no? Sa silingan tirion, Action Eric, sa pinaka-gym mismo sa EB Magalona, ari nagatipon man ang mga kapulisan sa idalom, no? Sang EB Magalona Police Station, ang iban nga mga rescue teams sa even ang DSWD, no? Ari ang head ng ma'am, sige, alang-alang gitguro, pero ang sitwasyon diri, Action Eric, sa diin, may mga tent na ginapamutang diri para sa mga rescue, mga gin-rescue nga mga pamilya. Ang kalabanan, Action Eric, ang ari diri ang mga kabataan nga nakita na naton sa karon. Sa sunod mismo sa gym, ginbutangan daw ang isa ka tent diri, Action Eric, daw isa ka pamilya, no? Ang kada tent nga ari diri. Si Mangkutunta, sir, CCOP, sir. Ari diri si sir. Sir, nagkasubong sir sa Action Radio Bacolod with Action Eric Magbanwa, sir. Sir, kamusta ang sitwasyon sa kabilugan? May pila na ang ari diri mismo, sir. Hindi ko pa ma-account, sir. Medyo priority na naman pag-transfer to sa iba din na revenue. Ay kita mo kakalatumbang ilang mga temporary shelter nila. So para rin mga evacuees na diri man lang niya sa proper. Ay mga barangay may mga identified naman yung mga evacuation center. So sa subong bali naman sila sa babaw. Ay base magbuo pag dito ng hangin karon, lapan mapalit din yung mga nila. Oo, gani siya, nakita ko man halos mapadit man gani diri sa, no? Actually, Action Eric, ang ibang diriya ginapagawa for the meantime sa ila sinin temporary shelter. Kahimo ini sa daw tent ni siya, Action Eric. Pero iban niya siya sir sa sa munisipyo. Sa munisipyo gid sila. Yes. Sir, sa karon sir, sa record ban sa mga kapulisan, diin ang mga evacuation centers per barangay sa karon sir. Anong sitwasyon nila dito? May mga barangay nga ga-utilize sa mga barangay yun. Then pag medyo madamo na gid, may mga identified man ng mga eskwelahan. Gina-utilize nila sa evacuation center man. Okay. Sa iban sir, naman sa karon sir, may head count na ang mga kapulisan so far? Subong sir, wala pa ako sa exact na data kay ongoing pa man ang natin sir. So isa subong sir, aside sa mga kapulisan, of course, ang LGU, iba yung mga rescue teams ta. Subong padayon man nga paggawa o kung nagabulig sa mga kauturan ta. Yes sir, mga rescuer natin narasagwa. Sa iba yung mga concerned agency, ang priority natin na buligan natin naman ato na kasi manwa. As of this time sir, may mga recorded kita missing or nano? So far sir, wala pa man sir. Palayo lang sir, tali wala lang natin. Kabay pa nga kon. Base sir, sa sining sitwasyon na Action Eric kay masyado ka... Action Alvin? Yes, sir. Inform na sila nga ang bagyo Odette subong ara nagalaslas sa Negros Oriental sa Gihulngan. Ay, mayon siya, no? Sir, ang pinaka-late subong with Action kay Action Eric, ang bagyo subong nagalaslas sa Oriental side, Action Eric, no? Yes. Okay, yes, sir. Sir, okay. Bali sa may mga panugyan ka sa iban pa natin ng mga kauturan, especially sa sining sitwasyon, sir, do we need to have a preemptive evacuation? Yes sir, days before pa lang, nagkandak na kita sa recorrida para makapreparar mga kasi manuata. So, sa nasita natin, may lalo na sa mga coastal barangay, kalapanan sa mga kasi manuata, preparado na naman. Yes. That's why nga nag-evacuate sila, kapag hina pa, wala nila ginulat.
na magabi na kitang hangin. Yes, isa pa ni Kargan, sir, sa problema sa atong mga kapulisan kay iban nga mga rescue teams nga dalagan na gidya subong because ang pati ko sir, ang iban nga panawag ng mga barangay nga paparescue na iba. So, may mga identified naman tayong mga evacuation center, sir, per barangay. Per barangay. Yes, sir. Yes, sir. Major, sir, thank you, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Aksyon na, Eric, no? Ang hepes, ang Ibi Magalona. White reduction, Alvin, na opisyali sa Banwa? Ginapangitata, no? Ang iban, si Mayor ginapangitata actually this time, pero wala pa kita na so far nakitaan. Only ang DSWD ang ari diri, no? Sa sininga tinuon action na Eric. May iban pa, bag-uli abot man, no? Ang iban diri ang mga persons with disability, PWD action na Eric. May iban mga olds, ang iban diri yung mga kabataan, no? Okay. Nga sila mismo nag-evacuate na din iniya gikan mismo sa poblasyon action na Eric. Sige. So, amo ni ang pinaka-latest diri nga sitwasyon sa Banwas ang Ibi Magalona. With action na Nani Kiraw, si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa diin kaman nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita, Aksyon Alvin Graba, reporting live from where the action dito sa bahin sa Banwa sa Ibi Magalona. Sa Ilawanta naman si Aksyon Janda Diaz dito sa sentro nga bahin sa Negros, sa Banwasang Moises Padilla. Pero daw medyo hindi pasyado kapenetrate itong aton nga patrol sa Banwa mismo, sa Magalyon. Kaya daw ang dalan daw unpassable, no? Pero may report kita daw may problema dito ang mga taga Moises Padilla. Ay doon ako na naging exact nila dito nga problema. Kaya mati ko doon nagkataas, kung nagkataas ang tubig dito. Mati kabalo kung dinining tubig, suba, ang nagkataas, no? Ang report ko doon nagkalaburuto pa si Vulcan. No? I-check na ito ko dugay. Turari sa Action Jan Diaz, sa patrol dyan, nakabusta na? Actually, Rick, ang mga dalanon sa area ng Isabela, pagkadto Moises Padilla, even diri sa may pagalinamon sa Banwagi mismo sa Isabela, puro na taran kahoy sa dalan. Okay. Nagkarataktak ang mga puno sang kahoy, ang imo malabyan, pili-pili na lang gid nga portion sang dalanon, kay hindi bato, kundi mga nagkarapus-pus nga sanga, puno sang kahoy, amo ni ang sitwasyon diri karon. Pamatihib lang bulyada, kangin, hindi na niya hangin lang, doon ginabayo nga buhawi. Ako na ako na kabastog subong, ang hangin diri, no, sa area sang Banwasang Moises Padilla, kaya ang report nga ito nakuha, antes kita makalin sa may Banwasang Isabela, ang information nila approaching na serya sang Moises Padilla, Isabela, ang sentro sang Bagyo Aksyon Eric. Amo na nga ang hangin sa bundri plus ang perte kabastog sang ulan do ginabubo bla? Do ginabubo ang ulan mabatian sa ton background. Abalamon ni mga lawag ito ni pila ka mga santo sige pangamuyo namon sa dalanon. Zero visibility ang dalan, ang haplak pa sa ulan sa windshield sa namon salakyan. Perte kabastog Aksyon Eric. Advice na sa inyo kung daw bulubudlay gid kung makapakita lang mo dahil lugar nga para ma-save ka mo, hindi na ka mo naging mag-penetrate gid kag magpa-highway action dyan. Yes, sige, action ninyo do ano to guro? Balik ta guro na gid ang alang gid. Pero ginabi ang ulan action Eric. Hindi nyo pag subula kay budlay na hindi tayo mapaktar ang dalab lang gulpi lang may matumba nga kahoy, may mabanggi ng sanga, etc. So paliyo kung daw bulubudlay medyo ulo kwananay medyo isor-isor anay kagamay action dyan. Yes, galing na standby kami sa mga area. Dapat sa may crossing Magalyon, hindi na kami kabalik sa Isabela kaya ang dalan dikto puno na kakahoy, no? Nagralakpan na even ganit sa dalanon pakadto sa barangay may tubig patinungan, hindi magyan ang bilog na dalan kinagkatumbang kahoy sa dalanon Aksyon Eric. Sa tubang sang ospital sa Ignacio Igi Arroyo District Hospital, amo ning hospital di sa Isabela, sa tubang sa ospital na tumba man ang pulos ng kahoy
nagkarapaksi ang canopy sa tubangan sa ospital. Hindi man sila kagwa ang mga personnel kay medyo delikado para sila sitwasyon. Ang bilog na plaza publika sa Isabela kay napagrinamon, ang mga kahoy nagkaratumba man, nagkarabali ang sanga, hindi na dito dali-dali ka makalabay ang mga four-wheel vehicle action, Eric. Okay. Bisan ang mga gasolina handri, ang balalagyan sa Ritson Manok, ang ilang mga stoldery, nagkarakakas action, Eric. Ang mga postes ng sugat, di ba ang LED, ang area sa Magalyon, nagkarapaksi, Mandre, ang mga LED ang nagkaraddos dalan, gati-gata, pero ari na sa talong, tumigalanon na action, Eric, kay bangod sang perte kabaskog sa hangin. Ang latest sabi na itong update, ari na gid siya, sentro diri sa Negros Occidental, amo to kay na mga residente diri sa Banos sa Isabela, ang yara nagatunay sa low-lying areas, giningagaw nila nga penetrate, giningagaw nila sa direct nga maka-evacuate bangod man sa Kabaskugon, sining ulan nga may dalang after man Kabaskog na hangin aksyon, Eric, no? Kung mabasihan din sa kontra, sa Tondri, subong gabi nga baka ginabasagan ito sa gwa, pero pertigid ang hangin, nga ang pagbayo sa hangin aksyon na, Eric. No, karon na update kita karon makapenetrate kita sa pinaka area like sa area sang Moises Padilla, La Castellana, Dugay, tingwa na ito maka-aksyon, pero dili kita gapo naka-on standby sa Quinto Distrito sa probinsya sa Negros Occidental. Live report gikan diri sa patrolang taglibot sa mga produksyon John Diaz kanagasiling pero tarang nga ka-aksyon sa ring kamang bahin sa Pinas labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kinaksyon John Diaz, medyo nag-ulo atras gamay. Ato sila patrol kato hindi na sila ka-penetrate dito sa pasulogid sa proper sa Banwa sa Magalyon. Kaya halos may nagaharang kag may nagalambat nga mga sanga kag puno sang kahoy nga nagkaratumba na, no? Ang mga LED light nga sa poste serving nga suga gadalan nagkalapungil man tungod sang puwersa sang mabaskog nga hangin nga nagaigo sa amo nga lugar, no? Ari na di si Bagyo Odette sa Negros kay Oriental gihurngan siya nakalites gawaswas ati si Bunguro makadto na di sa saton try ta nga mga check ang alkalde sa Bagalion kung ano ng sitwasyon nila dito. May mga report kita nga may mga pagtaas dito sang tubig sa mga lugar nila, no? I don't know kung matuod ni doon nagalaburutok ni si Vulcan Carlon ba si Way Mangguro. Ina-check ta subong ang sitwasyon dito sa Magalyon. I-try taman check karon kung may chimpot ang alkalde sa siyudad sang Bago. Kaya may natumba to kuno takot-ako nga kasya to sa dito sa Pangpang sang Bago. Balay na tumbahan ng kakasya, tinatrap ko itong tao sa ila balay ka doon sa kagwa kayo doon na nag-aarang gito ang purti katako nga puno sang akasya, no? Amuning mga kahoy nga syado man ka delikado kung matumba kay ang tanan-tanan gid tanan-tanan gid kita kung matupan kasne puwerte ang problema gisne, no? Try tayo makontak ang mayor sa Banwa sa Magalyon. Kaga i-try tama karon nga makontak ang mayor sa siyudad sang Bago. Baloon tama ang sitwasyon dito sa Bago City, no? May mga lugar dito nga nakaratumba ng kahoy. May naga-text diri sa aton eh. Pangayo sa buli kay ang balay kuno sang iya sining utod na tumbahan ka puno ka kwan akasya. Daw matiko to hindi siya kuno kahalin to sa balay nila nang sitwasyon to man. I-try ta na karon nga ma-check, no? Subong grabe na kitang kwan ang puwersa sang hangin. Drasamos panokoy da mo to nakatumbang kuno nga mga puno sang kahoy. Ang mga sin nga nagalinupad na ba, Diyos ko por Diyos por santo. Munang delikado gid. Lakat-lakat kas dalam nga sakay kaslakyan mo bla. Tapos makibot ka lang gulpi lang matupaan sang nagarupad nga sin ang salakyan mo sa makayasan ka blagag baw pura palayo kasi mo pa nang halina sa silente mo na sa mga nagabiyahe pa mo ni oras
Basi ka monitor ka mo da, abi. Pagpahuway na lang ka mo, tapos pahiga na ka mo, abi. Kuratan nyo lang mag-aga. Ha? Hindi na ka mo mapasundayak, pasdalan kay kadelikado. Wala labot kay basko hangin, puwerte ang puwersa sang ulan. Hindi mo mapaktan, may nagalinupad nga sin. May mga nagkapaksi ka puno sang asang-asang kahoy, may mga puno sang kahoy ka kalatumba, sa muna ang pinaka-delikado nga sitwasyon. Yung nga importante da nga halong kita ha. Kaya subong diri sa among sport floor, dili na kulbaan ko magawa, patsa ko doon, madala pa ko sang hangin. Oh, grabe gidya ka kwan, grabe gidya ka baskog sang hangin. Ang kwan, ang waswas ng hangin di sa ato sa 4th floor, Portigid, no? It's good to note, ara sa linya naton, si Bago City Mayor Yulo, no? Kabaloon tang Bago City, kung kamusta man, kamusta tang Bago Subong, alas 11:37 na, ha? Ara sa linya naton, si Mayor Yulo. Mayor, mayong gabi. So, mayong gabi, mada sa inyo. Yes, Mayor, kamusta Subong? Yes, kamusta ang Bago City, Subong, Mayor? Puwerte ng hangin, subong, kadelikado gid kung ara ka sa sagwa nang hindi maigo ka gid sa mga flying objects, no? So, damo gid kita evacuate kay man ang aton coastal area sado na gid kadelikado. So halin pagina sa hapon force evacuation naton. Okay. Sa subong ni may mga iban pagyapon nga gina-rescue pag naton, no? Balo ka naman yang Bago, damo suba. Yes. May labot sang baybayon, damo suba. Oo. So, although hindi tantong hangin, pero sila naman kadlaw nga ulan, ang hangin gid subong among pinakadelikado. Mayor, may nag-text diri sabon bago lang gid, may I don't know kung may lugar na sa may ginatawag ninyo nga pangpang Bago, may puno to sa kasya nga natumba sa kabalay, no may na trap to kuno nga tao, Mayor. Nakuha na forward ko na, kinakita ko man sa monitor ko sa Facebook. Okay. Na forward ko na sa poblasyon. Oo. Wala na ko ka monitor pa kung nagadtuan na kung hindi. Oo. Part sa amon nga rescue team, medyo na-trap man sa ila kay ang opisina nila tumba kahoy kag poste. Oo. So although ang mga barangay may equipment na lang sila nga mag-rescue sa aton nga mga kung na-trap na naton nga pumuluyo. So ang even for the rescuers, kado kadlikado gid subong siya gid ka madlo sa hangin. Yes, oo. Kamusta ta Mayor ang aton nga pinakadako nga suba na sa Bago subong? Okay man lang daw, medyo nanubo-nubo pang actually ang tubig hindi gid tanto ka delikado. Ang delikado gid ang hangin gid. Oo. Ang tumba nga mga kahoy, tumba nga mga poste, nga maigo sa balay, nga matrap ang mga tao sa balay. Oo. So, ang aton nga evacuation center, Mayor, hindi kiban problema, may mga palupagkaon na tatuging padara. Yes, so okay, halin pa sang kagapon ang aton nga preparasyon sa aton nga mga evacuation centers, including of course ang logistical needs naton at ang pagkaon. Amo na nga half day na naton ang opisina kabina para nga the whole afternoon makakonsentrate na gid ang talan sa aton evacuation center. Ang inyong evacuation center, Mayor, di na sa mga lugar man? Actually, kada barangay may identified na sila yung barangay, ang evacuation center. Okay. So wala labot sila, may aragid kami yung DRRM, yung evacuation center, plus ang regional evacuation center namon na araman sa highway Rafael Salas. No? So there are why labot sang kada barangay nga may identified evacuation centers, may aragi kami duwa ka
evacuation centers nga info-obra gid ya. Amo ni ang salas, Mayor. Ang sa ara na siya sa lapit sa DPWH Okay. na along Rafael Salas Drive. Sagang sa ara sa amon nga lapit sa BRRNC office namon. Sa city proper sang Bago. Yes, city proper sa Bago. Sige. Mayor, finally, ang imo na lang grupo na panugyan sa ato pumuloyo para sa mga coastal coastal barangay kag sa mga suba naton nga mga barangay. Mayor, anong panugyan mo sa ila? Siyempre, by this time, I'm sure tanan sila na rescue na, no? Ang ako nang panawagan na hindi na sagigwa sa anay sa balay kay delikado gid kayo ang hangin naton, ang flying objects bra, mga sin, galinupad, maigo ka sila, delikado gid kayo, no? So, senior sa inyo balay, ang emergency numbers naton naman na post naton dugay na. Tawag lang kung kinahanglanon sang rescue. Ang sa mga numero nga butang naton para nga alert kamo tanan sa aton. Magtinel sa evacuation centers kag ang aton nga monitor ko ba ng aton punong barangays, alert na ng aton nga punong barangays, ara sila sa ila barangay halls, naga-monitor man sa sitwasyon. Mayor, okay. Mayor, antes ko malipat gali, Mayor, I don't know kung may ara kada nga partial initial breakdown as to sa number of families mga nga as evacuation center. Pwede tagaan number sa aton DSWD. Okay. No, kaya sila ang estimation numbers, no? Tagaan ka sa ilang number. Okay. Tawagan mo lang palihog. Ara man na sila monitor sa sitwasyon. Sige. Mayor, i-off ko lang i-off-air ko lang ang linya. Ay hang mo na tayo, Mayor, kaya may masabat na si mo, Mayor, para makuha naman ang number, no? Ginanapat siya ko giningakod niya. Okay. Sige. Sige, Mayor. Mayor, salamat kisang time mo. Kabalo ko, tiga pula bugtaw ka da para mag-monitor. Mayor, salamat kita. Okay, salamat man. Okay, sige. Report ninyo. Okay, salamat. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. There you have it, si Bago City Mayor Yulo. Kaya ito na itong parte sa kasyang na itong bahanto. Ang sa kabalay na nakalabot ito kay Mayor. Hopefully nakatuan ito sa aton nga mga rescue group diras Bago. Dugay-dugay ba kontak kami liwat kay Mayor daya nga makuha naman namon ang number sa nga DSSD, no? As to sa partial nga number of families affected. Pila ka pamilya ang apektado nga gini-evacuate kag number of families individual, no? Sige. Kinatry ta kontak ang Mrs. Padilla B. Actiondale. Kay amot man tuod ni nga nag-aso ko ng bulkan. Muna nga gabi nagyo, aso pa saya. Kasi ko may nagaluto ko kakwan. Panyapo ng suta to nga. Gaso ko ng bulkan sa kanlaon. I-check ta ni be. I-check tabi ang ang province man. Sitwasyon sang province. Sabi si ang iladra nga action officer plus province man. Ay baloon ta ko na noon ang latest ka mga information nga nagsululod man, no? Alin sa mga banwa kag syudad sa kabugusan sang probinsya sang Negros Occidental. Ba't ko sige pagyapon ng waswas kakuan kahangin sa sagwa? Dati sigurado ko rin hindi si Bagyo udit sa aton di, no? Lapit lang yang kuan ang gihol nga Negros Oriental, pila man lupa sa hangin. Ha? Sigurado ko basi ko na dugay-dugay makalma naman lang niya. O sigurado ko buwas agayaw ang gini paninlo niyang taga kuan mga street cleaner ni sa mga banwa kag syudad ni. Yawa gini panapas ni mga taga rescue ni pro. Sigurado ko damo ni mga kuan, mga puno sang kahoy nga nagkalatumbas tong adalan. Nagkalapaksi nga mga sanga.
tungod sining puwerti kapaskog nga waswas ang hangin, no? Damo ginibalay ang nagalabalda ni sa igad sang baybayon tani mo. Ha? Makaray kanay ni sa buwas niya. Damo naman ni mamanday, bro. Puwerti ang kwan, puwerti ang pamanday ni nila naman ni buwasaga kung magkulukulpa na ang hangin kag ulan, no? Damo di ka pala buot sa atong nga area, oh. Ito nag-aso kuno sa bulkan kan laon. Tapos may mga pagsaka dira sa tubig baha sa pila ka mga lugar nga nasakupan sa banwa sang Moises sa Padilla, no? I-try ta nga makontak dira si Mayor Garcia na tablamong, no? Ang mayor sa banwa sang Moises Padilla. Hopefully nga mga municipal official da gabugtaw, ha? Tungod sining grabe na nga waswas ang ulan nga may paaman pa nga puwerti kapaskog nga wasmas man sang hangin. Ang hangin kang ulan ka competition gid, no? Ka competition ang hangin kag ulan muna nga kunara pa ka musikat bye-bye dabi pag kuara ka muna pag listo ra pag paghalalin na ka muna baw budlay man ninyo. Ari na si Sir Kailian, atong sining action officer sa province. Sir, maayong gabi. Yes, maayong gabi, Action Eric. Yes. Maayong gabi sa tanan tagpalamati sa imong programa. Yes, sir. Kamusta na nung latest development? Sila na nasulod sa office mo? Latest development sa aton nga Tropical Cyclone Bulletin number 14, no, kay Typhoon Odette, no. Si Typhoon Odette hina or further weakens, no, and makes the landfall in the vicinity of Karkar, Cebu. So ang location sang iya sining eye or ang iya nga mata, no, sang kagaina alas 10 sang gabi, no, yara sa vicinity sang Karkar, Cebu nga may coordinates nga 10.1 degrees north, 123.7 degrees east, no. May maximum intensity ini siya nga 175 kilometers per hour near the center. Kag may gustiness, no, o kung pagmadlos nga yara sa 240 kilometers per hour. Ang central pressure sang ining bagyo nga si Odette yara sa 935 hectopascal. Kag ano ni siya, naga-move, no, towards westward at 35 kilometers per hour, meaning ano ni siya, nagdasig ang iya pag-move, no. And then ang iya nga strong winds, no, naga-extend outwards up to 480 kilometers from the center. So ang forecast track naton sa subong nga gabi, no, sa 12 hours nga forecast, no, ginabana-bana si Typhoon Odette nga yara na sa 10.3 degrees north, 121.4 degrees east, 75 kilometers southeast of Cuyo, Palawan, nga may maximum sustained wind nga 155 kilometers per hour. So ang category is typhoon, no? And then after 24 hours at 8 p.m. sa 17 December 2021, yara na siya sa 10.7 degrees north, 118.8 degrees east, 105 kilometers north of Puerto Princesa, Palawan. And ang iya sining nga maximum sustained winds yara sa 150 kilometers per hour. Samtang sa 36 hours o tatlo ka adlaw, alas 8 sang aga sa 18 of December, na siya sa 11.3 degrees north, 116.0 degrees east, 210 kilometers east of Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Samtang ang aton nga signal or tropical cyclone signal number 4 ginabatak sa western portion ng Bohol, sa central and southern portion ng Cebu, sa northern and central portion of Negros Oriental, lakip na ang Canlaon City, Valle Hermoso, City of Gihulngan, La Libertad, Himalalod, Tayasan, Ayungon, Bindoy, Manuyod, Mabinay, City of Bayawan, Basay, Bai City, Pamplona, San Jose, City of Tanhay, Amlan, and the central and southern portion of Negros Occidental, nagalakip sa La Castellana, Pontevedra, Hinigaran, Moises Padilla, Isabela, Binalbagan, City of Himamaylan, City of Kabankalan, Ilog, Kawayan, Kanduni, City of Sipalay, kag Hinubaan. Ini nga mga lugar mag-agom sang very destructive typhoon force wind, no, nga iga-expect nila within 12 hours, no. So amo na siya ang signal number 4, no. Ang samtang ang signal number 3 sa Luzon, yara sa northern portion of Palawan,
including Cagayancillo and Cuyo Island. Sa Visayas, sa southwestern portion ng Leyte, sa western portion ng southern Leyte, sa northern portion ng Cebu, including Camotes Island, the rest of Bohol, the rest of Negros Oriental, Siquijor, and the northern portion of Negros Occidental. Nagalakip sa Calatrava, San Carlos City, Salvador Benedicto, City of Talisay, Silay City, Bacolod City, Murcia, Bago City, Valladolid, Pulupandan, La Carlota City, San Enrique, sa Guimaras, sa southern portion of Iloilo, the southern portion of Antique. So ang signal number 2, ginabatak naman sa Luzon, Albay, Sorsogon, Masbate, Ticao, and Burias Island, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, and the rest of Palawan, including Calamian and Calayan Island. Samtang sa Visayas, ang signal number 2 sa Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, and the rest of Leyte. The rest of Southern Leyte and the rest of Cebu, including Bantayan Island, and the rest of Negros Occidental. The rest of Iloilo, Capiz, Aklan, and the rest of Antique. Samtang sa Mindanao, ang signal number 2 ginabatak sa Dinagat Island, Surigao del Norte, northern portion of Surigao del Sur, Agusan del Norte, northern portion of Agusan del Sur, Misamis Oriental, Camiguin, northern portion of Bukidnon, Lanao del Norte, Misamis Occidental, the extreme northern portion of Zamboanga del Norte, and ang signal number 1, no, ginabatak sa Luzon, sa Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Marinduque, southern portion of Quezon and Batangas. Ang aton sa Mindanao, the rest of Surigao del Sur, rest of Agusan del Sur, the rest of Bukidnon, ang Lanao del Sur, rest of northern portion of Zamboanga del Norte, the rest of northern portion of Zamboanga del Sur, and the northern portion of Zamboanga Sibugay. Amo ini, sir, ang kaundan sa aton nga bulletin number 14, no, nga gina-issue sa Pag-asa alas 11 sang sining gabi. Okay. Sir, matter of clarification, ining mabatsagan sa mga 40 ka Pasko nga hangin, kag 40 ka Pasko nga ulan, indikasyon ni sir nga ari nagidman sa aton sa Negros ni si Bagyo Odette? Sir Eric, outer wind pa lang ni. Okay. Ano pa ni siya, manugsulod pa lang siya kay alas 10 kagina iskarkar pa lang siya. Okay. So kung ang iyang movement is westward at 35 kilometers per hour, kung isa ka oras subong meaning halin sa Karkar, 35 kilometers pa lang ang ginabiyahin niya. So we have to brace ourselves sa kaagahon, no? We have to brace ourselves sa pag-agi niya. Dirigid mismo sa Negros Occidental. So ang baskog na hangin nga ginaano naton naghinay-hinay gid man siya, no, at 175 kilometers per hour, kag may ara sang gustiness or ang iyabala pagmadlos nga 240 kilometers per hour. So again, magtabok ini siya sa sa Cebu. Nagatabok pa lang ini siya sa Cebu, no, and then going to Dumaguete, and we hope nga samtang pagtabok niya kag siya sa Dumaguete, mag-interact man siya, maghina-hina pagit ang iyang akwan. But for this time, outer wind pa lang nini sang bagyo ang aton nga aton nga ginabatsyag, no. Karon dugay-dugay for the next hours, no. Let's brace ourselves sa medyo mabulbaskog pagid nga hangin nga dalasang bagyo nga si Odette. So ang ato pag-iglesia Barantayan, kung maglabay siya, hindi pa ni amo ang persay, basi mas doble, mas triple pagid sir. Mas mabaskog, but again, let us man kay syempre ang bagyo sa samtang naga-travel ini siya nag-change, no. Either ma-increase ang iyang kwan nga force, no, or either ma-decrease, especially nga na siya, no, mag-interact siya sa duta. So hopefully ma-decrease siya tungod sa damo bukid nga bungguan niya pa sir eh. Yes, so I hope so, Sir Eric, no. Tani, no, hinay-hinay siya so that ang impact sa aton probinsya mag-minimize man. Ang oras ko ni sir alas 11:56, so most probably sa inyo nga theory paglantaw mo da ano gi sa oras most probably malabay gid nga siya gidaya personally. So ang iya sa kagina nga at 2 AM ara siya sa Kawayan magwa mo. Okay. So
more or less no Between? bati mga alauna karon Okay. sa kagabihon mabatyagan ta na manggida siya nga maagi. Oo. Especially kung kanay-kanay ang aton nga palibot, Oo. meaning ang eye niya nagaagi na sa aton nga area. Okay. So kung maglinog na sa sir, indikasyon nangang mataya aray ni sa area ta. Nagalabay na siya. Nagalabay na siya, okay. Kubo kabay pa nga makabunggo na siya kundi pa nga malparahin sa bukid ta para hindi siya makatagdugang nga puwersa kay subong para sa do kakalubaan sa puwersa kay tapusan hindi panigliya iya gid nga physical nga figure iya pa ning daw mga dangog-dangog gali sir. Yes sir, kay ang iyang strong winds no naga-extend outwards up to 480 kilometers from the center. Grabe. Ang iyang maximum sustained winds is 175 kilometers per hour. Grabe. Ang iyang pagmadlos 240 kilometers per hour. So hindi ni siya makusog ni siya nga bagyo. Sir, matter clarification nagkadamo man hindi ka text sa mo no. Sir, ano kuno ga-aso kung bulkan kan laon naman? Hindi na fake news na sir ang aton nga kagina nakita ko na sa Facebook gintawgan ko dayon ang aton nga ang aton nga volcanologist no Okay. or ang aton nga tagabantay ang aton suta sang aton si Ma'am Andilin Quintia no sa aton nga Feebox La Carlota kasi ko Andi ang kanlaon taga may monitor ko no nga do nagalain ang kanlaon no ay bulkan pagid. Gani. Sige hindi na matuod sir wala sa aton monitoring kag Okay. wala man di sa aton nga mga indicators nga may activity no ang aton nga bulkan no. Okay. So nagamba siya sa akong fake news na sir. Sir, hopefully with the hope and praying mag-reduce na ng person ni Bagyo Odette diri sa aton pero finally before we wind up sir again may panugyan ka pa sa aton matag panamati karon nga gabi at isla magbulagay sir. Yes sir Eric no again mag-aligmat ang tanan no our governor kagina nag-response cluster meeting na kami together with the department heads no sa Okay. PDRMC nagambal si Governor Eugenio Jose Bong Lacson no nga let us pray no Yes. pangmuyuan ta nga maghinay ni kaga magamay ang impact sa aton sang ining bagyo kag hindi ang aton nga diri zero casualty Yes. ipag-evacuate ang mga tao no and then secure them sa safe nga mga areas no. So in our prayers no let us also prepare no i-prepare ang probinsya i-prepare ang aton tagsa-tagsa ka mga LGUs cities and municipalities. Yes. But sir ang pinaka-importante sa preparasyon ang individual no. Yes. Kita kay kung dungol kita nga gahulat pa kita rescue o kung hindi kita mamati sa heed sa aton nga gobyerno wala ang gobyerno mahimo no. So let's prepare ourselves, our family no and our community. And let us be proactive in our preparation. Amo gina ang ginabilin sa aton gobernador, Governor Bong Lacson. Kag before antes ko siya malipat sa tatlo naman ka patrol subong nga naka-dispatch sa Central, Southern kag Northern Negros most likely nga maganda nga daran sir kadamo sa mga kahoy nga katumba kag sanga nga nagkalpaksi sir. Yes, so Sir Eric actually was clearing operation gid ang primary kag ang priority naton especially sa mga roads no nga natumbahan para makaabot ang mga relief kag mga mga relief goods naton para sa pamuluyo nga i-deploy sa probinsya pakadto sa mga LGUs. Sige. Sir, makip in touch lang kami sa imo kabalo ko nga why ni tulugay kami gani subong why na kami si gani sir subong sign off on na nini nga on, no? Yes, sir. 24 hours ni sa mong broadcast namon kay dama magpamati sa aton sa radyo nga gusto mabagibanos ang latest, no? So sir, good luck dira sa imong team kag ma-keep in touch kami dira sa imo for whatever development dira sa imo sir sa office mo. Yes sir Eric, kag sa ngalan sang aton nga Governor Bong Lacson, madamo gyud nga salamat kag mayong gabi sa tanan tagpalamati sang Action Radio. Salamat sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Dahil gabi si Sir Kailian ang mapisan nga action officer sa probinsya. Ti Pulawanay ni, mo ni Pulawanay kita tanan di. Mo di sa news team sa Action Radio, Pulawanay man ni wala man ni on tatanay. Pero ma-break wanay. Kaya pasunod din nga mga programa si Action Fred Salanga. Si Action Fred launa pagali Action Oliver, no? Ba no schedule ni Action Fred man? Lipat ko. Subong.
Nalipat ko. Sige. So magatakop ako dito temporaryo. Si Action Fred ang magapungko sa trono ya. Kondisyon sa subong eh. Ang subong kondisyon, grabe ang preparasyon niya subong nga aga. Aga na ni, good morning ha. Good morning, good morning, good morning. Kamusta ka muda? More update. Magabalik kita. Ako naman si Action Direct Magbanwa. Salamat gid sa iyo papamati. Magabalik kita pagkatapos na sa ito importante nga mga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga pasuwara nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na tulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, si Ranihang Gayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala ito dami. Hindi mga sikat na DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why the name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. Sinpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada
wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Naku sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinikang nga Jack Balaan, Tirador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1 ato mo lang 500 pesos. Action Radio Typhoon Update. Mayong aga sa bilog na pungsod Pilipinas, bilog na probinsya sang Negros Occidental, Oriental sa malabutan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Padayon kita magapangalagad tub-tub sa kagahon. Tub-tub nga ara pa si bagyong si Odette. Sa aton mga kauturan, extra nga paggalong ang nabatyagan nyo nga paglaslas sang babaspog nga hangin, wala pa magtupa ang bagyo kag wala pa makasulod sa area sang probinsya sang Negros Occidental. Maagi pa siya sa Cebu, masulod siya karon nga kaagahon. So ang aton paandam sa aton mga kauturan, hindi magsalig. Aber, pulaw-pulawi anay,
tubtob magkagahon. Super typhoon ini siya. Magsubra na gani 220 ang kabaskugon sang hangin. Ini siya super bagyo na. Delikado ini siya sa tion sang kaagahon. Labi na gid kon tuyo ka mahamuok ang katulugon aber. Usaraan ay ang pipila ka oras sa pagbantay sa palibot. Kadelikado sini. Subong niya tilha-tilha pa siya, pero hindi kita magsalig kay suno sa pag-asa ang kabaskugon sini mabatyagan karon nga kaagahon. Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Wala kita nagapahuway ang aton patrol, padayon man nagalagulad sa bilog nga probinsya. Dakbanwa sa Bacolod, kamusta na? Hindi magsalig ang aton patrol, upod kay aksyon, Eden Aboso, upod sa aton magapulaw, tubtob sa kagahon, sa pagdulong sa inyo sang pinakaulihi, update naton sining bagyong si Odette. Pero, hindi magkalipat sa aton mga kauturan sa nagamonitor subong. Bisan ano kuno kabaskog sang bagyo, mapungga ni na siya. Kung kita tanan, dululungan, mag-uoba nga tingog sa pagpangamuyo nga hindi siya magtuga sang tuman nga kalitan. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:18, dire kita sa aton patrol sa siyudad sa Bacolod. Dinaman subong ni Aksyon Eden Aboso. Action Eden, good morning. Good morning, Action. Good morning, liwat sa tanan naton nga aksyon. Actually, ari kita sa may Bago City, Action Fred. Pabalik naman kita as of now kay man nagin-check naton ang sitwasyon sa siyudad sang Bago kag nagpadulong kita mismo kay Lieutenant Colonel Joe Malong. Naglambot na sa 257 ka pamilya upon 1,399 ka mga individual ang evacuate sa siyudad sang Bago kagin pahamtang sa 17 ka evacuation center sang siyudad. Sino kay Lieutenant Colonel Joe Malong, hepe sang Bago PNP, may 6 ka mga personnel ang gin-deploy sa mga evacuation centers kag may 31 ka mga on standby. Dugang pa may naka-standby man nga search and rescue operation team kag padayon sila nga nagabaton sa mga tawagikan sa mga residente nga nagapangayo man sang bulig. Nagapasalamat man si Malang Action Fred sa kooperasyon sa mga pupuluyo nga ila ginapadulungan para i-evacuate. Kag sa karon nagapadayon man ang accounting of personnel sang kapulisan sang Bago. As of now, ari ta Action Fred kay na sang nagapadulong ta dire halin sa may kwanto na bala sa may Kalumanggan. Halin kita sa may transmitter to the dapet, pakadto di pa saka sa Bago. Kung going ka pa Bago, sa koong side, tanan niya puno, do halos tanan niya puno, Action Fred, hapay gid. Uy! Nagkaratumba gid Action Fred ang dalagpo nga mga puno, ara sa dalan, sa dalan mismo na tumba bala, wala sa lagyan. Ari ta subong na niyo sa may Bago City Hospital, papulit na tatani, tumbang puno, may wire pa, nagbalik kami ni Action Nixon, diri kami maagis siya kay Basit may live wire pa na yung Action Fred, no? Kag although nga blackout man diri sa may siyudad sang Bago, pero wala na kami nag-risgo man. Kag talking about liwat sa may Kalumanggan, Action Fred, no? Perte ang dala, nadula na yung kolor sa espalto, color green na tanan. Kay man puno na sa sagbot, puno na sa dahon, kag medyo nagapangalihit na ikaw, diri na kami sa other lane nagalabay. Kay ang mga puno diri sa may right side na tumbagid sa Action Eden. Action Fred. Klaruhon ta. Ang dalan halos tanan nagkalatumba nga kahoy. Kamusta ang tubig? Nagsaka man? Ang sa direction Fred, hindi ako gid ang tubig. Hindi tanto. Pagbaha ay wala sa asas daw sa Fred actually. Wala ga ulan. Pero feeling mo lang kaulan. Tungod nga merte kabakog sang hangin. Would you imagine Action Fred nagabiyahe kami sa Nixon. Nagaigdog ang patrolya mo
Sus. Kay, well, kay Gideon Fred sa bastog sang hangin ang diri sa Dalanon sa siyudad sang Bago ang nagalibot lang di ang mga patrol cars sa aton sining kapulisan kag ang mga fire trucks sang mga PSP personnel. Kag ambot sa amat-amat nila kadtuan kay tibuas aga ayawan ni Action Fred mo ang mga mabiyahe na mas madulong sur sang probinsya. Bangod nga ari kung going kaya south diri ka na maagi sa lane nga pabalik sa Bacolod kay ang puno ara na nagabalabag sa tunga. Hindi mo man na dali-dali man nga maisdo kag mabutok dira may mga kinanlan pa ni Opdon gid Action Fred no makibot ka na lang dayon nagapundo lang kami gulpin action nito kay may mga wireman nga nagkakakakas may mga poste na nga nagkaratumba man sa dalan kag di na Action Fred naintindihan ang iba nagpa-rescue na tungod nga sa weather forecast man amo ni mga inoras taob ang mga ara sa coastal area wala naging pabayaan sang otoridad in-encourage na temprano pa kag ini na maghulak nga magdalom pang baha magdalom pa abi ang kung malambot pa sila sang pagbaha antes nga mag-evacuate. So puno ang mga evacuation centers. May 17 ka evacuation centers diri sa Bago Action Fred. Amat-amat nagakapuno as of as of broadcast time padayon sa Quiapo nagakita ta dio ang patrol sang aton sini nga kapulisan nagalibot kag nagapangita sang mga bululigan nagakadto sa mga lugar nga kung diin sila pwede ka pang rescue kay ang budlay pag Action Fred wala kuryente. Dulom. Apektado na Action Fred ang frequency sa radyo nila balas tungod sa pagusbos ang hangin hindi na magamit ang bali mamalong ang chances nila sa communication cellphone to cellphone na gid lamang. Ang problema naman na karon malobat ang cellphone hindi ka ka-charge wala kuryente brown out or blackout magani. Oo, amo nang budlay that's why nga amo nang pangabay sa aton sini mga opisyal hindi na maghulat na maglala pa ang sitwasyon antes magpanawag sang bulig kay para di na magsala-sala ang tanan. Kay ina, naglibot man kita sa siyudad sa Bacolod, wala gid kita nakapundo. Kay kadamo sa mga nagapanawag sang bulig at kasubong kadamo sa naga-PM gani sa Action Fred na sa aton personal nga Facebook page. Sa aton sini nga Action Radio Facebook page nga nagapangayo sang bulig. Kay kadamo gid ang mga puno nga dalagko Action Fred nagakalatumba. Ang dira sa may lagun nga dalan gani insira dira ang saka portion kay natumbang dako nga puno hindi man makakas dahil hindi man dahil maalsa dira abe sa aton sini nga mga rescuers kay makadto naman sila from one place to another kay nga iban may poste na nga natumbahan. May balay na nga natumbahan sang poste. May balay na nga natumbahan sang puno. Amo nang budlay Action Fred. Action Fred. Kinahanglan siguro kung mamuni nga plastada nga nagkalatumbang poste, nagkalatumbang kakahuyan, siguro ayon tay ang aton mga local government unit nga patigayuno na ang clearing operation mas temprano. Yes, galing kay hindi mo man Action Fred man. Wala kay daw kumakita mo mga unexpected mo mga dalagko wala nga puno nga grabe ni hurong pangugap yung sinesa nga dusa. Amo pa yan nagtatumba kay preso lagun gani Action Fred ang simento nga naanhana bala sa puno. Naabab mo nang gas idya nadala gid Action Fred tumba man sa puno. Imagine mo kung ano kabastog ang ining hangin para mapiklod ang amo na kadako mapuno Action Fred. Aba kadamo pag yun sa mga wiring nga nagakuan sa dalan, nagaluyoy sa dalan, kaya mo nang delikado kay basi makatuga pa nga makakuryente, amo nang mga sitwasyon Action Fred. Actually din ginakulbaan ako sini. Sa report mo, madamo ang magkalatumbang nga kahoy, poste, kagiban pa. Wala pa ini. Ang bagyo, ang pursaya, wala pa makasulod. Masulod siya, karon pa nga kaagahon. Puko mas o minus mga alauna kag alas 2.
So kung mag-amo ni kabaskog sa hangin nga wala pang puwersa ya halong gid kay ang pag-asa nagsiling nga kung sumulod siya porte ini ang kabaskogon niya basi magdoble kag kung amo na ining nagkalatabo kabay pa ang aton kauturan na pwede na makatagla sa langit kag magpangamuyo. Yes, amo gina siyempre pinaka-powerful na weapon nga ara sa aton subong. Ang nawabalan nila, ulanon pa ang langit sang pagpangamuyo. Hindi na nila ulaho kag siyempre, no? Grabe, hindi ako ari kamo disappear sa dalan. Ano kami ni Sir Nixon, nga gulpe lang. May mga masugata kami yung mga sin nga nagalinupan. Mga puno nga nagakalatumba. Iban nga nagapasalamat na nag-spread mo nga hindi kita tamaan kadamol balang ulan. Kaya kung may ulan, pag-idning kang magbaha-baha, pag-id ambot ano na lang ningwa kasi ni Action Spread. Ano na lang ang sitwasyon ta sa panibot sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Pero wala go in interview ni Action Eric si Dr. Kaelia, nagpalayag na wisik-wisik pa lang niya, ikog-ikog pa lang init ang bagyo. Pero pena mag-abre ko sa patol, mag-abre ko sa pertahan, dumakakas ang pertahan. Ako mismo, papalit ko, Fred, how much more karon kung tuod nagidya ang ara, nagidya ang sentro, kung naglabay, nagid ining Bagyo Odette. Giriman sa aton, kulbaan, daan niya kay Merara, si Dr. Fred, ang signal number 4, especially dito sa southern part, sa Negros, Central Negros, kung bisan kita direct signal number 3 ang siyudad sa Bacolod apektado man kita gyapon kabaskog sang hangin Davao. Actually din pangabayon ta pag-asa next year nakakaso ni ngalan nga Odette bao masadok pintas. Mafobia ni Action Spread ang mga tao. Ito yan ba? May ara pag yung dala sa ba na history receipt ako Action Spread mo mga bagyo nga ligad man. December 16 nagligad na to. Record ang bagyo Sendo. Nadula ang signal. Pangita mayad-dayad nga signal para klaro ang pagsulod. Kuaot na yung mga ngalan nga Odette sa Dukpintas. Si Yolanda sa nagligan nga tuig, bulan sa Nobyembre, hasta subong ang ginigo ya wala pa maulian. Ini balang mga mapintas nga mga ngalan nga ginhatag sa Bagyo kakasunta. Ang balon na pag-asa lihog lang isli nyo ngalan na ining mamulumagan bala siya nga kon mag-igo giman hindi ta mapunggan ang Bagyo Kaya kada tuig hasta 20 ka Bagyo nagasulod pero kung mag-amos ni kapintas katulad sang Yolanda pangabayon ta pag-asa isli nyo ang ngalan. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:29 na. Balikan ta si Action Eden. Action Eden. Yes, Action Eden. December 16, 2011, may bagyo Sendong man na gina-compare Manila. Signal Action Eden pangitaan na lugar nga maayad-ayad ang pagsulod sa imo signal, no? Daligid lang plastaron kamayo sa Action Eden para makasulod kag mauluathag ang iya balita gikan sa aton patrol. Tistingan ta. Action Eden kamagen. O gapangita sa lugar guro nga bisan paano mauluathag ang pagsulod sang iya sini impormasyon. Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Ginasulit lang sa aton tagpalamati ulo aligmat gid. Labi na gid ang nagapuyo sa igad sa baybayon, kasubaan, ining abierto sa opensibla, mga kades, kag iban pa, masyado kadelikado. Amo pa lang to, ang hanos ng hangin, di hamak ng halit ang gintuga niya. Ang report sang pag-asa, posible magasulod siya karon nga kaagahon. Extra gid nga paghalong sa aton mga kauturan. Kung amuto kabadlos kagamutong halit, ano pagidayan kung magsintro na siya dire sa probinsya sang Negros Occidental.
ang aton panagang sini, balo ka kung ano, wala na iban, tangla sa langit kag pagamuyo. Balikan ta si Action Eden. Action Eden. Action Fred, sorry gid no kay mobile kita. Medyo nagadula-dula na ang signal. Amuning kululbaan, Action Fred, kay nagadula-dula na ang signal. Sa aton sining na mga network, tikabay pa nga naka istoryahan na mga maghimata dira, especially ang mga ara sa naglain-lain nga puluyan, ara na sa mga evacuation centers. Ulat-ulat lang kita kay do medyo ari na Action Fred, do mabatsagan pa na kay may wala labo sa pagwaswas ang mabaskog na hangin. Ari ng pag-ulan-ulan, man Action Fred, nagasugata man sa aton kay pabalik ta kami karon ni Action Nixon Tahom dira man sa siyudad sa Bacolod para i-check naman ang mga evacuation centers dira sa palibot sang syudad. Kaupod si Action Nixon Tahom para sa diri sa patrol nag-report gikan sa syudad sang Bago. Action Eden Aboso mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita sa Action sa Bacolod, Action Radio. Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Walang tulugay. Sige-sige ang aton pagpangalagad. Inapasalamatan taman ang puwersa sa aton sinikatapok sang Philippine Army, Philippine National Police. Wala untat man kag subong man ang mga empleyado sang gobyerno may angot sa ahensya nga amo ang nagaresponder kon may mga kalamidad katulad sining bagyo. Dugay-dugay makigangot kita sa aton sini mga patrol nganyan ato sa sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, ginaman ni Aksyon Jan Diaz kag ni Aksyon Alvin Graba. Wala pa huway ini para lang makaserbisyo ang Aksyon Radio Bacolod. Hindi tani pagdulugan, mientras tanto nga hindi kita makabulig sa pumuluyo sang probinsya sang Negros Occidental kag sa malabutan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 12:34 na sang kagahon sa Iluhanta ang norte nga bahin sang probinsya. Ang aton patrol ginaman ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Aga na gini Action Fred. Pero this time halos ang pila naton nga mga kauturan sa mga evacuation centers, especially sa syudad sang Talisay, Silay, even in Ibing Magalona nga nakantuan sang patrol sa sining tinuon aksyon na Fred bugtaw pa kag bagud man sa mabaskog nga huyop sang hangin. And at the same time action na Fred magluwas diri ang pila naton nga mga kauturan amo na yung mga makabig man mga baganihan sa sining tinuon action Fred ang mga kapulisan, ang miyembro sang Philippine Army, ang iban nga mga local government units ang nagaisagid subong ading gabi o kung sini nga kaagahon sa pag-rescue sa pila naton nga mga kauturan, especially on Northern Negros nga pila ka mga barangay ang nagapangabaygit aksyon na Fred, no? Nga kung pwede makuha sila sa ila sinitag sa mga barangay action na Fred, especially kagina gani action na Fred mapati ka sa area pa lamang sang sila kung going ka sa siyudad sang Talisay, sus damo na action na Fred nga mga puno kag sanga pala sang kalatumba action na Fred. Ining mga nagkalatumba, magagmay ni nga mga puno sang kahoy. May ara ang kadam-an aksyon na Fred, ang mga sangasang puno sang kahoy ang makitaan tagid, no? Sa mga dalanon, especially sa ang mga Aksyon Alvin, ang mga poste. Yes, ang so far sa poste wala kita sa may nakitaan. At delikado lang Aksyon Alvin sa poste, kaya kung magkalatumba, piho, nga bisan magbalik pang kuryente, sigurado wala gid anay sang suga ang mga pamalay. Correct. We're talking about suga action, Fred.
brownout gid ligom dulom sa area sa Talisay, ligom dulom sa area naman sa sila even in EV Magalona nga nagapaglabay na sang patrol. Ang suga diri action na Fred amo ni ang kun headlight bisang salakyan sa piyak sining although masanag pero gina-require gid bisan si action nani kabilib gid ko sa iya kay hinay amon dalagan kay tungod action Fred nga dulom ikaduha damo sang mga sanga puno sang kahoy ara mismo sa main highway. So abiso nato na sa aton sining nga mga kauturan nga kung may dala sila o kung mga motorista bala nga kung magbiyahe sila kung may ara pagidman mag-ulo aligbat sa dalanon gate kay damo na sa mga sanga puno sang kahoy if you are passing through sa area sang syudad sang Talisay. Action Alvin, yes, sir. ang pangabayon taya na hindi gid anay magbiyahe. Yes, ang muna action na Fred kung pwede hindi gid anay magbiyahe as much as possible dinergit no sa ila siningatag sa ka mga puluyan action na Fred ang banwasang ilog to action na Fred monitor lang ko kagina kay Sir Kailian way patuka pahapyaw o kun patilaw pa lang to pero ang akon mga kabataan katawag na to ako na mismo gani nag-decide to nga ang akong si Mike Romeo Sierra kagangiban ko magagmay siling ko rekta na kamo sa evac center malapit lang man action na Fred no sa barangay hall kay para safety gid pero first time experience sa mga kabataan nga akong sinibisan ganing akong nga puloy-an gidaw ginauyog nga may porsyon na sang atop ginag-goodbye Napalid na. Napalid na action na Fred, no? So, siling ko sa mga kabataan ko gani as much as possible, hali na kamuda, pabay ideya. Kay mabakal talang kag mabalik talang na. Ang importante, extra gig nga paghalong. So, sa aton siling nga mga kauturan, mag-uro aligbat git sa lakat sang panahon kay ina kagina, ang kalabay sa kanong patilaw pa lang, basi dugay-dugay may mas mabaskog pa, no? But anyway, action na Fred, nagpakig-angot man kita kagina kay Police Major Jigger Jimeno ang hepe sa syudad sang Silay as of 11 p.m. action Fred no as of ang pinakalites nila mayara na sa kabilugan nga may-ari na sila action na Fred nga 237 household ang ila sini nga na-rescue gikan sa different barangays. Actually, ang mga barangays action na Fred, ang kalabanan nga nagpangabay sila kung pwede makuha sila dito. Ang area sa barangay Zone 3, Zone 2, may area action Fred nga Zone 6, Zone 7, 8, 10, 12 action na Fred. Amuning malapit sa mga baybay, ngayon nagdangat na sa karon sa 237 ka mga household nga may ara sa 998 ka mga individual ang apektado kag karon ara sa tagsa ka mga evacuation center. Now, diin ini mga evacuation center sa syudad sa Talisay. Sa Talisay Elementary School, ang central nila, ikaduha, Talisay South Elementary School, kag ang area sang RBL Action na Fred, ning Rafael B. Lacson Elementary School, nga sa diin ko lang taon ta, ang mga sa Talisay South Elementary School, may ara sila ka 113 ka mga pamilya may ara sila nga 447 ka mga individual. While sa Talisay Elementary School nga evacuation center, may ara sila nga 66 ka pamilya and ang number sa mga evacuees yara sa 330. While sa RBL Elementary School, ang 58 ang ka mga household ang yara kag 211 action na Fred ang apektado o kung ara man ka mga individual ang ara sa sulod sa eskwelahan nga nagaserbi man bilang ila sini nga evacuation center action na Fred. Now,
Kagina naman na istoryahan taman si police o kung retired police Alexander Munoz. Muli siya action na Fred ang nagapamuno karon sa CDRRMO sa syudad sa Talisay sa diin suno saya as of 10:30, no? As of 10:30 sini nga gabi while ongoing pa ang rescue operation sang mga pila ka mga miyembro o kung mga police, Philippine Army, ang Philippine Coast Guard, ang BFP, kag iban pa nga mga miyembro kung mga volunteer action na Fred ang padayon pa nga nagabulig para mas-rescue ang pila naton nga mga kauturan sa 14 ka mga barangay kag ginadulong nila sa pila ka mga evacuation center. Ang evacuation center action na Fred sa area sang syudad sang Silay, ang Montserrat School, ang Silay North Elementary School, ang Hawaiian Elementary School, Ginhalaran, Lantad, ang Tayap Elementary School, kag Subuman, ang Balaring Barangay Hall, kag ang Balaring ukon Mambagid area diapon sang Balaring action na Fred. Nga sa kabilugan sa karon may total evacuees sila action Fred nga 532 families. 532 families nga nagdangat man sa 1,988 ka mga individual inaiya action Fred as of 10:30 kaina ang amo nang nakalapot man sa emergency operations center action na Fred kaga sa diin ang iban na diri nga padayon pa o kung nagapadayon man ang ila sining pag-pull out kaga pagbulig man sa mga pumuluyo lamang makuha sila kag ma-pick up kag madala action Fred sa tagsa ka mga evacuation center. Kagina naman ginpadulungan pa action na Fred ang syudad o kung banwasang Ibi Magalona sa diin ang tagsa ka mga barangay ang nagpatignagbutang man nagplastar man sang ila sining evacuation center even ang poblasyon kagina na masubra isa kagatos ka mga persona ang temporaryo nagtingir sa ila sining plaza ara man sa sulod action na Fred sa mismo nga daw sa gym bala nga ginbutangan nga nagaserving nga tent action na Fred. So para mo nga pila ka mga sitwasyon kag mga observations sa patrol gikan sa Northern Negros. O kung diri kay aksyon Nani Giraw ini si aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, nabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Bagyo. Aksyon Radio Typhoon Update. Report naton sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Ining naglastas kasi bagyong Odette, hindi tanto ang report sang baha. Ang mabaskogig nga hangin, amo ang ginareport subong sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental. Makahalalit ini siya, makakululba. Bangod, hindi lang kahoy ang posible nga magkalatumba, wala naton ginapangamuyo kabay pa nga wala lang sa madamo nga mga puluyan ang magkalaguba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:45 na sang kagahon. Sa sining nga mga tinion, higad nga baybayon ng aton tagaanig Talupangod, ara sa linya subong, si Barangay Kapitan Mijares sang Barangay Banago. Kap, good morning. Hello, Action Fred, mayong gabi. Oh, mayong agan. Lagi. Sige. Okay na, Kap, okay na. Okay. Gaplastar pa si Barangay Kapitan Mijares. Action Fred, mayong gabi da. Katugnaw kayo, katugnaw. Magani. Kap, kamusta subong dira ang imo sini barangay kay ra sigad sa baybayon?
ari kami di subong especially sa coastal area, no? Kaya naton lang nga mga utod nga nagdesider nga mabakwit kagahon ha. Amo na nabudlayan ta kay kadulom. Di kadamo di sila hindi taman di mapabayaan action plan mo kutugnaw gid. Gati kadelikado pa action plan kay ang mga sin galulupad. Manggani. Sige pa kay ang mga tao subong gaguluwa na sila balay tungod nga ang ila mga balay no halos ang sin galulupad tiga evacuate na lang sila ti amo na nabudlayan namon kay sudlon pa namon sila kay kadulom. Ang magsulod ka pakanto sa especially diri sa buong sa Riverside. Lalo ay baka may sa kabataan gani action plan kay mga bata na mga gagmay pa. Kita ka garagumo ang sino puting angin. Bye. Kap, kamusta pagkatapos nga matipon ining aton mga pumuluyo sa Barangay Banago, din ang evacuation center sa Banago? Sa Bungara kami action plan, no? Ang evacuation namon apat alin sa Abis Elementary School, 1 and 2, ari sa Domingo Lacson, kag sa Banago Elementary School 1 and 2, buta na di. Ari na lang sa Abis to, temprano pa kami to nakadulong, nakadamo-damo naman to, gitawgan kami nga staff lang to, anay. Sinagsailog, ari kami subong Yusuf Musuli, ari kami sa Domingo Lacson, kay dako di nga iriaya, kay dokalapan di makapagusto kami di kag kasubong sige pangadaan ang amon siya nga pang-rescue sige pagid. Kap pagkatapos ma-plastar naton ining aton mga pubuluyo dira sa apat ka mga bulutuan ang imo sining barangay ang imo sining mga opisyal preparado naman na sa mga pagkaon, kape-kape sa aton pumuluyo. Wala problema action plan no kay ako yan nagprepara gi ko nga daan 3 days no. Nag-ara makuda mga food pack, mga kape. Kag usually gani ang mga nag-evacuate na to sa Abis, kami man to nagluto pagkaon sa upod sa mga BSW ko. Kag agway kakaon gina-interdinar ginamon kay ang BSWD may ara man sila pagkaon. Mamangkot ako kap sa nagliligad nga mga bagyo, kay gagabaybayo naka-eksperyensya ka. Ano ang pananaw mo sining hangin subong dala sa bagyong si Udit? Actually, no, sang nagbigat pa yung mga nag-agi, hindi pa ko ito kapitan, kagawan ko puro nakita ko man ito kung ano man kabudlay. Kaya ato yan do tubig yung dako, ni subong hangin. Hangin din, no? Hangin subong, puti kabudlay mag-rescue kay may-ari na di ganing nga naigo man sa sin. Bisan ako gani, galakat ko pasulod, pag dyan, kadelikado gid kayo mag ikumparar sang nagligad kag inisubong hangin do pareho man lang sila ka action plan Baskog. Magluwas sa galupad nga mga sindikan sa mga kabalayan, kamusta ang inyo kakahuyan? May mga report kami sa iban nga mga banwa kag syudad nga nagkalatumba nila kakahuyan. Kamusta ang Barangay Banago? Ilo siyempre no, actually damo man di kami kahoy nga na kala tumba galing ara sa kilid sang dalan daw mapasabol gyapon po damo kami dito tumba nga kahoy. Wala pa giman kap sang nahalitan, nasamaran sa inyo sining pag-evacuate sa pumuluyo sa Banago. No, usually wala pag hindi kay una nga daan namon nga dala sila gid sa barangay gino kay na-register namon sila, ginakuhaan namon sila ngalan, di mabalaan gina namon kung may mga samaron o kung may mga ano. Mostly action plan no. Ilanat lang di sa kabataan, sipon uboy mostly amo lang natin ma-encounter namon sa barangay. Rough estimate kap mga pilana ang ara sa evacuation center. Kadamo nag-action plan while ako figure no kay why man ako maisip kiti ako rescue ko di mo pero kung sila ginagaya damo na kay mostly ang Banaguan Elementary School 1 and 2 buta na sabis kani ginpasapan ako tuhan isa sabis magpadala to sa taga Banago kay gutok na to di ari pa ka may Domingo Lacson pa ko tikinanglan mo gali dang salakyan gid. Actually action plan do nag-rescue kami gani sa Pierre, ang amo to nga duha ka salakyan at to hindi makwa kay hindi kami kaagi kay tungod sang hangin di ang salakyan kundi sa mga kanter kag nga akong salakyan niya usara mo ni ginausar ko kang isa ka kanter sa barangay. Mao kadelikados na kung magkadtok tos Banago sa Pierre to kung duludalon mong mulumagan nga salakyan basi kon
madisgrasya pa, wala man nato niya pangamuyo. Action Fred, no, ang ako ng ambulansya, kaya ang rescue, itong salakyan, at ito yung subog, hindi tumakwa. Nagsakay na lang sila sa nangayo kami bulik sa BDR di si Bacolod, ibadalaan kami to truck, kagamo to nakapuli ang mga tao to sa pantalan ng Galobra, nagsalalakay na lang, kaya mo to taning rescue namon. Oo. Okay man, ang imo nga mga barangay kagawad, full force man. Hindi lang ko magambal, Action Fred, no? Kalaway man. Kalaway man, ngayambal ko diya, mabalalan sa tao diya. Kay kalaway ngayambal ko da nga muna. Grabe ako, obra ko yung obligasyon ko, ginobra ko. Kag super gani, way pa ko kapuli sa balay. Nakon, kay hindi ko man mabayaan ang barangay, kay ang mga may mga problema, mga desisyonan dahil Action Fred, kay napay importante gid, no? Ako mahumon ta lang nga may ara di ba na basi wala nagkooperar. Ang ako nakapangkot ako kang nga kay kon ang mga kagawad nimo panangitan na sa politika kung lain yang ginatabigan niya to lain man ang imo tani kalimtan tanay ibuylo tanay bulig ka sa Bagyo. Bailang anay ng politika. Kuya Action Fred, why naman ko nagadraya kay ti ara nagiman buligan kay ti ang tao, biktima na ang tao kung sa politika tangay butang ang tao nga mapigado ang tao nga pangayimulig sa atong kaluluoy. Hindi ba di tanan buligan ta? Amo ang punto na dire panahon na nga magbinuligay, panahon na nga isahon ta ini pagkatapos ng kalamidad bahala na kamo kung sinoy ang inyo nga politiko nga dampigan. Subong ya, ululupod lang anay kita. Bayanihan lang anay para sa kausa sa pumuluyo sa Barangay Banago, no? Kap, salamat din sa oras mo. Basi, bigay-bigay kung makatawag kami liwat, basi may mga development, libre ka na magtawag dire sa Action Radio. Thank you, Kap. Sige, Action Fred, no? Ikabi di guro, sa panila, 2 alas 3, sige pa niya, muna siya, hindi kay ang tao di, uli na nagway. Sige lang kami diyan. Sige, Action Fred. Salamat. Salamat sa kimpungan natag mo. Sige. Thank you, man. Sige. Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Si Barangay Kapitan Mijares sa Barangay Banago. Kalimtenyo na ang mga politika. Saon tag pursa tanay. Bayanihan nanay. Unahon tanay ang pumuluyo. Kay importante ni amo ini mga panahon na kinalan mag-isa kita kalimtan tanay ning aton sini mga political affiliation bailan na unahon tanay ang tao kay amo ini aton obligasyon ini karon ang nagakatabo diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental isik pa lang ini kay ang report sa Pag-asa karon nga kagahon mag-aabot ang pursa doble ang porsa sining bagyong si Odette. So, palihog, wala na'y politika. Isaon tang porsa, bayanihan, buligan tang tanan, luwason tang kabuhi kag propiedad sang aton sini pumuluyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:54 na sang kagaon. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Hi, Moms! This is... Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na mabinungahon sa pagtuman sang panindugan na magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita,
kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, si Ranihang Gayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Mga kauturan, ang buot silingon posible magasulod na dire ang puwersa
sang bagyong si Odette. Amo na siya, basta kumanay gani, halong kita, pangamuyo nga kabay pa. Doble ang pursa sinimo. Amo ng bagyo. Basta kumanay ka na gani hindi magsalig, delikado ina. Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Diri kita, report naton sa sur nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na? Ato dito si Aksyon John Diaz. Aksyon John, kamusta dira? Action, Fred, dali sa Banwas ang hinigamat-amat na mabatsagan ang pagsulod ni Bagyong Odette sining mga trihon kay mga alas 12:30 to alas 12:45 at na sining hapon nagkalma ang panahon. Wala na nagulan, nagingay ang tupoy-tupoy sa hangin. Apang subong amat-amat na naman nga nagadoble kaya triple ang puwersa nga mabatsagan sang pagbayo sa hangin. Action, Fred, dali sa area sang Banwas ang hinigaran. In fact, tutob sining mga trihon may mga telecommunication nga wala na sang signal diri sa sur nga bahin sang probinsya kag wala gid sang linya sang kuryente. Halos tanan nga mga banwa kag syudad paubos ikaw halin sa may banwa sang Valladolid, paubos diri sa may area sang Hinubaan. Kaya according diri sa report naging katong din nato ng ang Negros Occidental Electric Cooperative kay na pag-check nato Action Fred may rakid man nga trouble. Ang rason bangod nga may mga poste sang kuryente nga nagkaratumba kag may nagkarautod nga linya sang kuryente. Isip-isip na po halin dira mismo sa rotonda sa Banwas sa Isabela pabalik diri sa may Banwas sang Hinigaran. Actually wala pa kita kalambot Action Fred sa Banwas sang Hinigaran. Ari pa lang kami sa area sang Barangay Himaya. Ang Barangay Himaya diri ning lugar kilala man Action Fred sa pila ka mga tourist destination kung pasulod ka pasulod di ka covered port ng P, ari kami dito punsok subong. Wala kami sang iban stranded dito mga isa kagatos, hindi magkakilabot sa kagatos, pero nga amo sinaksyat kinapoon sang mga salakyan bangod nga hindi nagwa kay may nagbalabag nga buha ka mga puno sang kahoy sa dalan at zona Fred, no? Duwagid ka puno nga nagtingob, nga nagdungan, nga nagatumba diri sa dalanon, kag amo nang rason ko nga hindi kami gilayob na makapenetrate pagwa sa area sa Banwas ang Hinigaran. Action Jan. Yes. Sambot silingon ang aton patrol asubnaw hindi makagi. Hindi kami kaagi diri sa may area sa Barangay Himaya sa Banwas ang Hinigaran kay may nagabalabag diri, no? Nga puno sang kahoy sining mga tinion Action Fred. Sa subong, ang ginobra diri actually halin pa to kay nasa may Banwas sa Isabela, isip ko poste sang kuryente nga nagkatumba galabot 17 Action Fred. Ang iba nagkautod ng kuryente, ang iba niya nagatanteng lang. Pero hindi gyapon na wala gid sang kuryente mo nang rason iti mga trouble direction na Fred. Ikaduha puno sang kahoy Banwas sang Isabela lang pagkadto diri sa Hinigaran. Isip kung ginpang isol kag ginpang pahiga diri ni direction inyo ka grupo sa kalkinan nga nagasunod sa amon ng patrol kay Timiara diri nga grupo sa mga lalaki na kasakay sa tatlo ka van naggalab na 37 kapuno sa kahoy nga nagkaratumba sa kilid sang dalan. So kung di mo niya pangtingwaan nga pahiga di ka mabinuligay ang mga naglabay wag gid tansya nga makalusot ka halos tanan sa mga salanon may mga nagkaratumba kit Action Fred, no? Isabela lang na Hinigaran. Nagintingwaan kami kay Mission Twin Action Eric. Nga sila katay kami penetrate sa Banwas ng Moises Padilla. Wala pa kami kinapot sa may closing Moises Padilla. Hindi na kami kilusot. Sa may isa dito kapuros ng kahoy, kinagbalabag man sa talan. Hindi Dulang signal ni Action Jan. Kabudlay, no? Ti alang-alang maning aton sila nga mga local government nga magpadala sa ilang gamit kay kagahon pa ini. So kung magsigi kalatumba, ang mga kahoy, hindi kaagi ang aton mga salakyan. So, ang pagdulong sa mga bulig, atrasado man ang pagdulong sa mga tubig, pagkaon, kag iban pa, mga pila naton ka mga utod, nga malabot kung tani sa aton local government unit, may kabudlayan. Bangod sa dalan nga ginbalabagan sa nagkalatumba, nga dalagko nga kahoy, kati imo giniya pagyan, may mga lagko nga isirahi mo na sa o lagari mo na siya para mautod, tagutungon naman sa ibigad para makagi nga itong salakyan. Di magamuni nga purti ka na mo sa nagkalatumba, pating patrol ta, daw may kabudlayan sa pag-agi. Bagyo.
Action Radio Typhoon Update. Dugay-dugay, balik ta si Action dyan. Pangita lang kita sa mayong signal para makasulod siya. Ang ginapangamuyo tang aton sini mga internet kag iban pa kabay pa nga hindi lang mahalitan, ang mga tower hindi lang magkalatumba, kay kun magkalatumba ina kagula na kita sang signal, mabudlayan kita sang aton sini komunikasyon. So kabay pa mabakod ang pundasyon nga wala lang sang sablag ang aton sini signal para padayon kita makaserbisyo sa aton mga kauturan tubtob ini mag-aga tubtob pagid maghapon kung may ara pa nga nabilin nga puwersa si bagyong si Odette padayon kami nga magaserbisyo sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental sa malaputan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. So, ang aton mga kauturan bulugtaw kamo madmad kamo. Pulaw-pulawi anay, hindi anay pagtulugi kay kadelikado. Di ko magsulod na si bagyong Odette kay pamalaybay na siya sa Cebu, pagtabok siya na, perte ka delikado. Ang hangin to kay na nabatsyagan nyo, isik pa lang ato. Sang bagyong si Odette, kung sumulod siya, dubli siya na ang iya porsa. So sa nasiling ko na kaina, wala na kita sang isagang ang bagyo ya kada tuig gaabotin na siya tag 20 kabilog. Ang makapugong ilang sina, ang aton sini palibot. Ang aton sini mga kabukiran sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental. Labi kayabaw sa tanantang lagi sa langit. Amo na siya ang makapugong lang sa tuman nga kalitan ni bagyong Odette. Siling ko kay na, may siguro konta-kontang pag-asa ba si Odette kag si Yolanda kuwaa sa listahan. Action Radio Philippine Standard Time alauna 8 na balikanta ang aton patrol dito sa Sor nga bahin sang probinsya upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Aksyon na Fred, ano sa aton maklas. Ako na nakapagod ang hangin, nag-stay in San Jose, kung amo sa told kung tayo kasi nga kasi sa palon lang pagkababigod na Frederick sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Actually, ang mga salidiri na siling ko na damo ang salidiri pagbagay titaya kaya tayo bala nga ginalupsan hinigaran to binalbagan nagusbong ako nagusbang no? Tuba action said kay naghumok ang duta ginakayo na sa nga tay temporarily hindi magyan sa mga tanan nga sila nag-divert ng ilang ruta from Binalbagan to Isabela to Hinigaran. Action dyan klaruhon talang kundi may duwa ka taytay da yes. Hindi magyan ang isa? Ang isa hindi magyan pero isa pwede isa galing kita hindi ka man katabok sa piyak kundi magyan ang unang taytay kaya kayo ongoing construction sa mong galing kayo natabo sinadira wala na tapos action Fred na himo dugin lamon guro sa mga humok kay kan tubig inang tuta dira nga doon ang gustang no ining taytay nga kinakayo action Fred mapilitan gid tanan sa sasakyan halin north to south o south sa mga aksyon nga diri maglabay sa Isabela. So mula rason kung alas stranded sila sa area sa barangay Himaya. No? Kabod action Frederick Manaog kaya hindi mo nga nang pahanap yan. Porque ka basko kabi sa hangin diri sa area sa Hinigaran. Alin pa rin kayo na, Moises Padilla, dito na true testing kami. Why na kami nakapenetrate pagwa. Kaya ang isa kapulos ang kami nagbalabag, ang balay dito sa sila presidente, ginanod kabi, ko na binagilay. Sa kilid sang dalanon, gamot ng mga residente kayo na, nakalabay sa tuhod, so nagbalabag ang kahoy, ang motorsiklo, gintumba nila, kagin butong para makalusot sa kahoy, action Fred. Kasi wala man sa taga-banwa, nga naging agaw. Kamplo kayo, hindi advisable, diri sa surgabahin sa probinsya, ang CRMO, mag-responde, kag mag-clearing operation. Kay damo action Fred sa mga areas diri nga delikado para sa ilang no basit sa tumbang ibang mga kahoy sa banwa sang Israel sa rekopio do mga tatlo ka mga balay sa tumbahan sang kahoy ang bulutuhan elementary school
talagko nga mga kahoy natumba dito sa garden sa skinahan plus sa kabalso kung tiyanggi sa kilid natumbahan man sang kahoy action thread. Dari magaling sa may patso na sa banwa sa hinigaran ang poste sang kuryente, kable, nagaluloy sa dalan. Ang kakahoy, ito makitaan mo, nagkarahatay action thread. Pretty ang dalanon, buti mo wala kita masyado makitaan sa dalan. Hinay lang kita nga movement para makita kita blabuyo. Nakakataman kita sa gata natin action thread. O, ari kay Tito, gwato ni Guru, at di ka siguro so dako-dako. May ari pa kita rin, lapit na sa ipatsos ang hinigaran, nagluloy pa rin sa dalan ang linya ka kuryente nga may arapang live wire action thread. Hindi man ibigay nga doon kaya ulan pa bi. Dari na ginabi doon nagabastog ang hangin. Kumpara mo kay na ha, santo temprano action thread, abi natin ang pagkabi na kabastog. So mga batsagano, mas kabastog na pagbuya o kung pagaboy, pagamadlos ang hangin, dari serya sang sur na bahin sa banos sa hinigaran, mas kabastog ang pagulan, pugtak-pugtak pero kagat ko sa rain action na Fred, no? Karon na, matagita update sa inyo, maapit ka sa mga banwag, buday doon sa hinigaran, kita doon kita masado, mga evacuation center, doon na, kahit wala sang suga, sa banwag sa Puerto Vedra, generators na kaina, at least nakabuli, yung mga residente ng iba, no? Sa hinigaran, kinuduoy man, bugtaw na mo ni oras, kaya ligmat ang iban, ilabi na nga, hindi nila pakta natin, ang lakat sang panahon action Fred. Ano to kayo? May mga damo-damo, action thread ambulance sa bangga sang hinigaran. May mga ambulance, may mga barangay, pulis, ano tabo de? Tekta de be, hindi ko kalusot tayo. Oops. Tabo, hindi kalusot. May... Basta may aksidente? May kahoy. May aksidente, gid maliguro. Aksidente, bao? Doon na bansang kahoy sa establishment. Okay. May action Fred, ang iyang mga pader, kodal, sabay pre. May action Fred, may patay. Domini Hospital, kalabay ka pre. May mga kanodri, ang ilang ginhapay, ginagyan buhay bla. Kaya nagkaragubang kodal, construct din nga hindi na mga sin aratan ng balan pati nagabalabag sa kudal sa iya di kayo ari na sa dalan action Fred no so amo to kay nga nakitaan gilidri nga may ginapangkonstruction ninyo inay lang yung basta pila action Fred no ari kami di gapon sa kabalo ka mo diri sa naga sa dalan sa dalan pati kay nang balagyan inasalan blana ara lang metal nga inasalan action Fred, ara sa dalan kay natin sa may patikwente. Sabi namon, amo ginaguro ka pasbog ang hangin, kaya bugat na ng gakapalit pa sang hangin, no? Japan. So far, ang pinakalit pasukan sa area sang banwas sang hinigaran said, banwas sa nakabisisan kita, banwas sang Padilla, wala kita kasulod, hindi kita katabok. Aksyon na Fred, no? Karon na update mo gang na impormasyon diri sa sa Pinto Distrito, ibabig yung mga banwang ato manabiyan pabalik sa may ban asunod sa special coverage sa Aksyon Radyo Bacolod sa Bantay Bagyo diri sa Typhoon o diri sa mga ka-aksyon. Rekta sa patol ang tagibot sa Bacolod Aksyon John Diaz kaya nagasiring sa tutarang nga mga ka-aksyon sa bintimang nga bahin sa Pinas labuton ka sa mga balita at serbisyo sama sa Pilipino, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Bagyo. Aksyon Radyo Typhoon Update. Report sa aton patrol sa SOR nga bahin sang probinsya, diamak nga mga kahoy ang nagkalatumba, mga poste nga mga nagkalatumba, amoy na nga mabudlay magagi ang mga salakyan. So nga aton tani panawagan, hindi lang anay magbiyahe. Pundo anay sa sulod sa puluyan at ipana ang inyo tag sa kapuluyan. Amo na siling naton bala kadelikado. Kung may bagyo, aber katulad bala sang manok nga ang iya mga piso ginakupkupan niya sa tion sa matugnaw nga panahon. So hindi na kamuhagad lagaw. Ay kabudlay, oo.
ang pagkanay-kanay sang hangin, wala nagakahulugan nga naguntat na ang bagyo. Basta magkanay gani siya, amo silingon, maabot ina ang mabaskog na hangin. Amo ina, hindi ka magsalig nga siling, oy, salamat ka nagkanay. No, wala pa kasulod ang pwersa sa bagyong Odette diri sa aton. Posible sini nga mga inuras kag dugay-dugay mabatyagan tanang paghanos sa liwat, mabaskog nga paghanos sang hangin. So preparar ang aton sini mga kauturan, ang aton lamang ipangamuyo nga kami dire sa Aksyon Radio nagapangamuyo gid nga wala ini sang tuman nga kalitan nga matuga dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bagyo. Aksyon Radio Typhoon Update. Sini nga mga tinion, basi malabot atong karon si Jumari Vargas bala. Palihog ko tawgan ta si Jumari kung kamusta na ang pag-responder sa DRRMO dire sa syudad sa Bacolod. Sigurado ako, wala man itulog mo ang grupo ni Jumari Vargas. Isa man sa mapisa naton sa laligan nga nagaatipan sa tion nga may kalamidad ang syudad sang Bacolod. Masaligan niya si Jumari Vargas kon bagyo ang paghambalan. Dugay-dugay, tawgan ta siya, kamustahon tang syudad sa Bacolod, kamusta ang mga barangay, kamusta ang mga evacuation centers, kamusta ang labing ulihi nga tikang sang panahon. Amo ina ang aton tagaaning talupangod sa benepisyo man sa aton mga kauturan. Amo na siling ko kay na sa atong programa sa nga kinalan, bakal kamo battery, bakal kamo flashlight, kung may flashlight, baklan battery, kag iban pa. Kung may radyo, baklan battery, kay wala kuryente, para padayon kamo makamonitor sa radyo. Nami giman kung may monitor kamo, mabatyagan mo, kag may balaan mo, kung anano ang nagakatabo sa palibot, sa imo banwa, sa imo syudad, sa imo sini probinsya. Amo na mga kinanglano naton sa tion nga may bagyo, kinalan nga preparado kita. Ang iban ganiyan ng mga daan nga bateries ang salakyan bla, ginabutangan nila ina, ginaubrahan nila para nga kung may brownout mapasiga mo. Kung daw 3 bilog na sa balay bla mo. Amo nang himuon nato, hindi kita kasigurado mo. Tapos ang tanan nga mga gamit mo sa balay nga delikado, rep mo kagban, unplugged, para nga bisan paano, man kay ina sa ngapon, wala pa magtupa ang bagyo, patay siga na ang siniko. So, gubon niya na ang inyo sini kagamitan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:19 na. Kabay pa amo na ning katapusan nga bagyo nga magasulod sa aton pungsod Pilipinas. Bisan paano manginhapi man kutani ang aton sini Pasko kabulag tuig kon katapusan na ini kag indi tuman nga makahalalit ang tugahon ni bagyong si Odette. Kaling kay manti purti kay ina pa lang ya daw mabatyagan mo ng bagos-bos ang hangin nga puwerte. So mo nang kabangdanan kung nga aporte nga halit ka nagkalatumba ang mga kakahuyan kag poste. Ang masunod sina, bangod badamo ang poste nga nagkalatumba, bisan magwa na si bagyong Odette ang kuryente, budlay pa kagilayon, hindi makabalik. Inaya, por sigurado. Kayuhon pa na mo. Kundiin ka man nga kooperatiba sa Sur Norte kag dire sa siyudad sang Bacolod. So, medyo may jutay nga sablag, labi na gid kay bulan subong sa Disyembre, ining nagairigpat-igpat sa palibot do temporaryo do hindi naton ina masaksiyan. Magluwas lamang sa pilaya ka may mga generator sa ila sini puluyan. Bagyo. Aksyon Radio Typhoon Update. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:20 na. Inatingwaan talang malabot ang pila naton ka mga opisyal sa siyudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental para makahatag update sa hindi malabot sang Aksyon Radio. Para bisan paano, matagaan naton sang ihibalo impormasyon ang aton pumuluyo sa bilog nga Negros. Hindi lang gali Negros sa bilog ini nga Western Visayas kay man ang aton sini Aksyon Radio Iloilo
padayon man nga nagadulong diri sa aton sang balita kung kamusta na dito ang paghanos siya sa bagyong Odette dito sa Dakbanwa sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo. Galambiyong mo daw di may balaan kon diin ganos ang hangin. Di kalabanan hangin na sa sur gali norte subong daw galambiyong ang hangin daw la ta kabalo kun diin sa nayon gabalbal. Amo ina nga kinanglano naton ang update adlaw-adlaw oras-oras nga ma-update naton ang aton sini Weather Bureau para matagaan kamo sang nagakaigo kagusto nga impormasyon sining bagyong si Odette. Kapila na ni siya nga bagyo man ka 20. Kaya ang Pag-asa nagpalayag nga basi mangin katapusan ini nga bagyo kabay pa nga wala na antes matapos ang tuig sang 2021. Action Radio Philippine Standard Time, 1:22 na. Anano ang pila ka mga balita kag impormasyon nga madulong naton sa aton mga tagpalamati karon nga kaagahon nga padayon nagamonitor dire sa Action Radio. Ang super typhoon sa nasiling tana sobra na ini kay naglapaw na gani siya sa 220 tagsa ka oras ang kabaskugon. Ang report ko na monitor na itong gadangat siya mo. Hasta 400, si sobra na nakakusog. Grabe na kabaskog. Ang Yolanda gani, wala makatupong sining kabaskugon niya galing. Atong Yolanda ya, porteya ang balbal sang ulan, kag perting balbal sang hangin. Iniya, medyo jutay-jutay gawa ang ulan, pero ang balbal sang hangin, porte sa pagkabaskog. Amo ina nga gintawag sa super nga typhoon. Tani kung mga tropical depression lang, maayad-ayad kay kung tropical depression niya hangin sinagalambot lang 45 tubtob 61 kilometro per ora ang kabaskugon. Kung tropical storm siya 62 tubtob 88 lang. Kung mag-severe tropical storm bisan pa gani 89 hasta 117 lang. Kung typhoon siya 118 tubtob 220 magsobrada amo na ni siya ang Odette. Super na siya nga bagyo, super na siya nga typhoon kay porte na kataas sang iya sini kabaskugon nga hangin. Porte na naya mapalid gala sina kung maglakat kas dalan, kung iguon niya kas sentro mabalang-balang kas na porte na ina sa pagkabaskog sang hangin. Action Radio Philippine Standard Time, 1:24 na. Kagahon na, kapi-kapi na ang aton mga utod samtang kabulubanting kamuda sa inyo puluyan na binagid sa igad sang baybayon. Hindi blang open gid siya sa igad sang baybayon, bantingin nyo. Ti kung nagbanting kamo kaina, adlaw pa, nga wala pa magtupa kag maghanos ang hangin, posible daw medyo makatulog-tulog kabayad. Pero kung gulpi ka lang nagbangon, kag ara bagos-bos ng hangin, baw ka delikado. Ang ato niya, kung maguba ang puluyan, mauli, matakas ang atop mo, madispunihan. Hindi lang ikaw mahalitan. Amo na yang aton preparahan, gid. Lawas ta, ilikaw tagid sa disgrasya. Kag hindi agad lagaw-lagaw kung balbal ang hangin, kay ang mga atop sos sa pagkatalom siya kung maglupad na sa porting pursaya, dumduman ko sa bagyo nga amibla, sos di hamak, puerte nga waswas sa hangin ara siya sa linya subong aber. Ang aton sini nga representante sa syudad sang Bacolod ara sa linya subong. Gabugtaw na si Congleo, karon nga kaagahon, Congressman Greg Gasataya. Kong, good morning. No, Fred, na yung agasi mo, may agagid sa mga kauturan, no? Actually, way pa tinulugan. Wala pa tulog. Ate. Kong, kamusta ang monitoring naton dire sa syudad sa Bacolod? Well, nag-start kami libot na nung Fred at around 8 o'clock, no? Nagdulong sa pila ka mga
pagkaon, no, sa pila evacuation centers, no, and then ang amon nga una kikinan nga kinasistihan amutong natumba nga kahoy diri sa may Capitol bla. So na timingan gid nga na ang staff niya dito pagkatumba, so sila yun kami nga nag-request sa DPWH nga ma-assistihan sa pag-abot ng motor, abot na nito ng Durog Fire. So at least maklear ang kahoy nga tumba sa Capitol, no? And then sila man areas na nga mo nilabutan kag sumanong kadto naman kami diri sa part sa Villamonte sa pagkabarangay diri sa Bayon man para magdulong pasanduga nga pagkaon at this time nung Oho. Kamusta ang mga salakyan kung sang DPWH na gamit na ton para pang-rescue? Yes, Fred. No? Hindi lang kay sa rescue, even sa pag-clear man sa mga nakatumbang kahoy, like dito kayo nasa nalabyan ko mga past 12 diri sa area sang Lacson Extension, basically siyang lupit, no? Dati hirig man dito. And then, may-ari man kami diri na baton na request pa sa Singkang na mga clear man kaya may araman dito kahoy nga black sang dalan, no? So mo yan coordination nato with DPWH, no? Plus ang pag kuha man sa pinatong ka mga kauturan, no? Ang kinanglan transfer sila balay sakto sa evacuation center, no? So actually wala labot sa DP man pila ka mga private individuals na nagpahulam sa aton sila sini ng mga salakyan, no? Para na utilize man for this operation, no? Ang aton kung clearing operation saan ma-start? Subong na o buwas pa? Sorry, no? Ang aton clearing operation? Clear, ongoing sa Subong. Fred, no? Every time since nag-start kami na tuna dito may Capitol and then pila ka area. So every time may magtawag diri sa office, no, coordinate nila yun sa BP, kaya may team man sila at kompleto man sa mga kamitan sa pag-clear sa mga kahoy na nagkakala tumba, ano, Fred. So continuing siya until buwas, ano, Fred. Oo. Sa paglibot mo sa mga barangay, pila na ka mga evacuation center kung nalibot ninyo? Well, ang sa akon so far is 2, 3, then may 2 akong kalantuan subong, kay mga past 1 kay na nag-usubit ang hangin. So nag-paigad kami na diri sa office, then manakuha naman kami subong ng tao-tao na manggawang hangin. Kay pila ka mga poster conferential na kalatumba, kagdari man sa Pakadtubanago. No? So iba na mo ng mga teams and staff ka to dito, nag-report rin sa amon, no? Secure na, no? But so this time, I think doon nag-improve ko ng sitwasyon kumpara na. Oo. Ang monitoring na mundiris pag-asa nga mga alauna, 2:00 karon daw mo ang pagsulod sang puwersa gini Bagyong Odette diri sa aton. Yes, no, Fred, no? Muna ang pag-monitoring. But subong kaya mo ni, rito sa circumferential, doon nagpulo ka na ikahay 15-20 minutes ago, no? But dahil mo ni preparasyon na sa pagsulod ng pangit sa persa ng bagyo. Okay. Sige kong good luck kag thank you gid sa puwersa sa imo opisina sa padayon man nga pag-responder sining kalamidad nga nag-igo subong diri sa siyudad sa Bacolod. Thank you gid kong. Thank you, Manong Fred. No, kada pala, buti pa gali isang ato makaturan dira sa Dumanan, kagatit na istidisa na nagtawag diri sa office. Hindi pa kami makasulod, no, bangod dito la prestasyon na magtutaw kay gawa rikta naman kami dira. So, salamat dito niyo ng Fred mo tawag pa dahil dito panalo. Sige, mayong aga. Action Radio Philippine Standard Time 1:30 na. Si Congressman Greg Gasataya, wala man gatulog amo ni mga opisyal nga kinahanglan sa isa ka banwa kag isa ka syudad nga kinahanglan sa tion sang kalamidad. Makita mo bala? Ambot silingon may aksyon ikaw nga makita sa pila naton ka mga
opisyal. Labi na gid sining tion sang kalamidad nga kinahanglan gid sang ila sini pumuluyo, ang ila sini presensya, ang ila sini bulig bisan paano nami man batyagon mong kung ang opisyal bala sa tion sang kalamidad, makita mo nga nagahimo sang pipila ka mga bagay nga nagauliktid man sa kayuhan sang isa ka syudad kag isa ka banwa, daw makabatyag nga man bala, daw kanami man batyagon nga araw ang butang mo sa pwesto, makita mo nga sa tion sang ipit-ipit kag kalamidad, makita mo ang ila serbisyo. Bagyo. Action Radio Typhoon Update. 1:31 na sa kabug-usan sang pungsod Pilipinas. Kabay pa, siling ni Kong kuno nagkanay-kanay. Kung magsige siya kanay-kanay, pasalamatan naton. Basi kung bala sumaka siya, basi kung hindi na siya magdiretso dire sa probinsya sang Negros kag syudad sa Bacolod, sus, dako nga pasalamatan. Kaya man ginapaabot naton ang report sa Pag-asa nga sini nga mga ginutlo, sini nga mga inuras, posible magabalbal ang porsa ni Bagyong Odette. Kung amo na to nga halit ang gintugan niya kaina, kag kung sumulod pagid ang full force nga puwersa, kadelikado na. Amo ina nga kinahanglan aligmat gid kita 24 oras. Hindi naton ini pagtulugan kay ang nakataya dire propiedad kag kabuhi sang aton sini mga kauturan. Delikado niyang bagyo mo. Wala ka niya basulon kay manti naturalisa ini. Tagsa katuig gaabot ini siya. Amo nang siling ko bala nga kon tagsa katuig ginapabakod mo nga ginapabakod ang puluyan mo ang buot silingon na may salig ka nga kon may halit giman hindi tanto. Klaro na yan mo, bakuron mong balay mo nga pag-abot sang bagyo hindi ka maano. Tigaling hindi man naton mabasol ang pila naton ka mga kauturan nga hindi yan makapatindog sang mabakod-bakod nga puluyan. Bagod, posible kabalo naman kamo sang kapigadohon. Amo na nga mulumantiner kisa maglabay kada bala sa mga pila ka kanto da, makita mo nang aton mga utod, wala na gid balay. Sa kilid lang sidewalk ga tulog. Ay ho, te medyo amo na bala ga dugo man kasing-kasing mo kung kaisa. Te galing kay amo ina naturalisa ina sa pagpangabuhi. Action Radio Philippine Standard Time 1:34 na. Dugay-dugay. Sulod ka naman ang pila ka mga impormasyon. Tawgan talang dugay-dugay si Jumari Vargas para nga magdulong sa aton sang senaryo diriman sa siyudad sa Bacolod, Evacuation Center, kamusta ang mga halit, kamusta ang mga nagkalatumba nga kahoy, kamusta ang nagkalatumba nga mga poste para maihibalo ang aton mga tag-palamati. Sa sini nga mga tinion, dali lang, pasudlon tanay ang natipon nga report ni Aksyon Marlon Hinubia. Nagpulaw man hasta magagaman, unungay kami di. Ari man di si Aksyon Artay Hupon, ang aton news director, ari man. Kuan ini? Buyluganay ini pulaw hasta magkaagahon. Basta makaserbisyo. Pasudlon tag report ni Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, good morning. Signal palihog. Laton tanay. Mangita sang lugar si Aksyon Marlon nga makasulod maatag ang signal para makadulong kita sang malaatag man nga balita sa aton sini mga tagpalamati karon nga kagahon sigurado ako gabugtaw ning aton mga utod. Aksyon Marlon, come again. Action, okay. Action, Fred, ari kami nakaabot na bago lamang din sa may una gid ba lang samputan mo, pasurod ka sa may sunod sa Talisay nga National Highway. Kay delikado malagsod, Fred, din sa mga salakyan. Kay isip ko sa kilid sandalan mayara siguro pinagpilog postin tumbaman.
apat gurog bilog poste akson Fred, Aha. no? Poste ining human sa kahoy bala. Kag pagkatumbas ang poste, siyempre haplay man akson Fred ang iya sining kuryente. Lampuwas ka para diri sa may flyover, kundi sa tuo may makita ka diri akson Fred nga series, no? Iya ka series, sa tuo na siya, sa ulunhan lang na, may ara sang kahoy nga dako nga natumba, nga ang iya sining nga mga sanga akson Fred naglulupad, nag-separate kag nagatupa diri sa dalan gid. Ang iya sining nga puno naman nga dako na tumba man, nakupar man ya akson Fred ang isa ka lane sa nga dalan kon magpasulod ka sa may sudal sang Talisay. Pagkatumba sang sining kahoy, siguro ang akon akson Fred pananawan niya, natabo siguro ning na agyan na ni akson Fred ang kuryente. Pag haplaya sa kuryente, nadalaya man akson Fred tumba ining more or less mga 4 kabilog ini la sure basta amo akson Fred ang kadamuon sa mga poste nga natumba diri. Ari kami sabon nagatubang sa south kay nag-U-turn kami, may taxi nga nag-agi sa abon kay Lide, ara sa unahan nagpundo kay hindi sa Kalabay akson Fred, no? Nagpundo siya kay may ara sa nagabalabag man sa iyang sangasang kahoy. Akson Marlon, Yes. may nagabiyahe pa mo ni Oras? May taxi nga naglabay sa amon bago lang akson Fred. Kaya namon dara sa may Bacolod City, may nagabiyahe pa pero taxi nila akson Fred, no? Dutay nila, hindi gorong taxi ni nagbalik pa sa gad nag-U-turn man sa nagbalik na sa may dalan kay hindi gid akson Fred sa Makalabay, no? Ang himuon niya ni matabok din sa piyak nga lane, no? Masugata siya sa piyak nga lane para nga makalusot dito sa may flyover akson Fred. Ginareport lang sa liwata, darin ni sa unagin nga bahin sa highway, no? Sa nga sunod sa nga Talisay, ining damo sa mga sangasang kahoy nga nagbalabag diri sa dalan akson Fred. Ati siguro buwas tagid man ni kadtuan diri sa mga taga Seneco, kaya report ka na baton tag Fred do hindi nila marapalan nimo. Kaya nabo damo gid sa mga naglinupa nagsong Fred nga mga sangasang kahoy. May dalan kami gani nga nalabayan diri sa area sang Barangay Bata ayon. Siguro kay na temprano pa nalabayan masang mga taong gitagaan obligasyon sa pagpaninlo, nalabayan nila ang Fred temprano pa. Amo nga nakuha nila sa gilayon ang mga naglulupad diri nga mga sangasang kahoy. Amo nang nakita nga daho nila akson Fred. Alonggid kay ang hangin subong mayara tayo magsong Fred nga medyo lawig-lawig ang paglinong ya. Pero pagbalik ka sa Maguspos akson Fred, doon nagapangkibot ka nagagulpi blasa. Putik Baskog. Putik Baskog kag nagabagrong kun ara ka sa sulod sa salakyan. Gapundo kami gati ka saot ang amon nga patrol akson Fredo. Sa sining tuman ka Baskog nga hangin. Gasaot ang ining kuryente bla. Gasaot akson Fred. May mga may mga signages nga nagkalatumba man ning barrier nga akson Fred sa may tunga sandalan bla dira sa may area sang tubang sang Capitolagon kundi bayaran na nga daw paral sa tunga-tunga sang dalan. Ang bilaga porson akson Fred na nagkalatumba ka nag-idugman. Naghalapay. Naghalapay man. Ining ginamunot may number 7 in akson Fred mo diri sa kilis sandalan magtibang ka dalan. May number 7 ini siya nung tatakde amo na ding lugar kay ginamunot may natumba nga dako nga kahoy kag may natumba nga damo nga mga poste sang kuryente. I-check ta lang so Fred ang area pagin sa Northern Negros kay tinguan namo nakson anay nga makalusot bara. Doon di kita makapenetrate kid, no? Pasulod gid sa mga area sa Talisay City. Pagod man sang dalagko ka mga nagabalabag ka mga nagkalatumba nga kahoy. Nag-report live gikan diri sa may Talisay City with action na nakiraw.
Ako naman aksyon na Marlon Hinvoy. Mga ka-aksyon din mga bahin sa Pinas, labutod ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Mag-amo ni nga kahimtangan nga kadamo sa mga poste nga nagkalatumba, posibilidad tay malawig-lawig naman nga wala suga, brown out naman ang area coverage sang Sineco. Hindi mo ni madali-dali uli ang nagkalatumba, may mga area gid nga posible madugay-dugayan naman kag makabalik ang kuryente. Perting halit sa mga poste. Kinanglan nga ang Sineco magbutang na sa poste nga mabakod kaayo, hindi na mga kahoy, kaya ang kahoy kakalapugday lang kag gagabok siya. Butangan sang poste nga mabakod para nga mabato sa kun anuman nga mga kalamidad katulad sining bagyo. So ginapaabot naton nga kung magkanay gid man pagkatapos nga mag-iskerda na magwa ini si bagyong Odette, medyo uluantos kitagawa sang brownout. Ang may mga generator, okay lang, padayon sila yang masugan. Pero kita nga medyo hindi makasarang uluantos jutay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:42 na. Dire kita sa piyak na linya, pasudlo naton ang report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, good morning. Yes, Action Fred, good morning. Kay sa aton sa mga kaksyon, alive and kicking subong ang mga personnel sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office sa sini nga kag Action Fred. Bernes nga adlaw samtang padayon nga ginamonitor ang kulag sang bagyong Odette. Action Fred. Wala di lamang dugay sa nagpadulong ang patrol diri sa area sang Bacolod Old City Hall. Sa dito diri nahamtang ang office sang CDRRMO Action Fred, no? Kag makitaan diri naton nga padayon diri ang lasing nga pagtrabaho, monitoring headed by Dr. Arnie Pornan, ang pamuno sang Bacolod CDRRMO Action Fred. Kung makitaan din naton sa situationer, di ba, no? Sa lasing nga board Action Fred, nga ang pinaka-latest diri nga evacuation sa bakin sang Barangay 30, mga around 1 a.m. subong kagawan Action Fred, mayara sang 20 sa mga individual ang nag-evacuate sa bahin sang Barangay Hall sang Barangay 30, siyudad sang Bacolod Action Fred. Kaina, 12:46 a.m., meraman sang evacuation sa bahin sang Barangay Granada. O galing di pa di updated or kulang pa, no, ang mga information diri sa board sang Bacolod CDRR MO Action na Fred, no. So sa tining mga tinion, may mga call silang nagakabatunan, nagakasambulig, kay kalapanan diri Action Fred nga tinga bato ng mga report, mga fallen tree bala diri sa area sang syudad sang Bacolod. May staff diri kaina sang CDRRMO ang naka-mention nga may araman sa Action Fred sang kabudlayan sila nga mga communication sa mga personnel nga nagatrabaho bala Action Fred sa field do kay bla kisa may mga location diri sa may syudad nga hindi na makontak ang ila sila nga linya sang telepono o cellphone. Rason nga nagahulat man diri sila sa nga sining report Action Fred regarding sa mga nagapadayon na nga evacuations diri sa may syudad sang Bacolod Action Fred, no? So diri sa bayan sang Bacolod Old City Hall, no, ang mga rescue vehicles diri sang syudad sang Bacolod nagagwa sulod Action Fred diri sa bahin sang Old Bacolod City Hall. Kay ti amo na bala from time to time may nagakabatanan sila nga mga report nga nagapangisang bulig regarding sa pag-rescue, mga port evacuation diri sa may syudad sa Bacolod Action Fred. Amo ning ulang nga tiyan Action Fred nga nagpanaog ako dira sa station sa Action Radio Bacolod so subong daw ginakuban na lang kasi ito na first daw na nakaka-feel nato, no, kasi magulo-ligmat gidapat sa tining sitwasyon kay kaina lalagawig ba ang pagtiner nato nila sa Action Radio Bacolod and then nakibota nga daw dito ka ghost town na, no, ang sitwasyon sang downtown area to be exact diri sa may sightings naton sa may Old Bacolod City Hall Action Fred.
Nakita natin ng post ng Bacolod City PIO nga 5 minutes ago or few minutes ago, si Mayor Bingo Nadia para dito sa may Bacolod City Government Center kaya may pilaman to ka mga evacuees ang temporarily dito nag-interaction spread sa Bacolod City Government Center. Kaya nakita naman natin ang litrato ni Ma'am Pasita Tero, ang pamuno sang DSSD nga mo ini ang in-charge ng ating office sa pagpreparar sa mga meals, pagkaon, mga relief goods or packs para sa mga evacuees nga temporaryo nga nagatinera sa mga evacuation centers sa action spread. So sa siningang mga tinion, aari kita dito sa may Old City Hall, ginaulat nato action spread nga dito kayo manin available si Dr. Fornan. Kay may hayara pa siya sang may gina-asikaso din nga mga paperwork. At the same time, padayon nga monitoring action spread dito sa bahin sang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Sir, sabihin din natin niya, sir. Nag-field ko man, sir. Why? Yak din nga office, sir, mga responder. Mga staff. Okay. So, dalawang ko mga nag-responder. Naglakas na sila. Okay. Sige, So, kay once nga matapos action spread, ang task or obligation sa mga responder din, once ganun may mag-ring din nga nga telepono nagapangat sa pulik, automatic man dispatch ang team sang Bacolod City RRMO kag iban pagid ng mga volunteer groups para magbulig sa mga nagapinahanglan sa sining mga tilion action spread. Doc, Graham, Doc, pwede ka masanawa, Doc? Sige, ano pa sa action spread, may ginasikaso pa si Doc Fornan, siya nag-handshake na siyang dali lang gid, So from second floor sa Bacolod City RMO, nakita natin rin may naglabay din patrol car sa police station number 1. Kaya padayon ng action spread ang pag-moving nila dito sa bayang sang downtown area. Sa gati, bakit may malabyan Action pa Del, sa mga... Action Del, kamusta Ligong Duluman? Ang sitwasyon sa... Ang Bacolod? Yes, dito sa Bacolod City Action Spread, wala siya kaulan. Amo na lang ang concern bala ngati ang baskog nga hangin. Nga kung ara kaya sa action spread, dapat alerto ka, kaya bakit lang yung mga flying object action spread nga maginupad, mag-igo ka dira, nga posible magresulta dira simot nga pagkasama da. Amo na dapat ang musling nga bantayan nga maging alerto ka action spread kay hindi magid mapakta ang lakat ng panahon, ilabi na ining mapaksoga nga hangin nga aton sining nga nagakabatsagan diri sa may syudad sang Bacolod action spread. Sa kaina sa Bacolod City Public Plaza kon madumduman mayara dira sa mga nagabaligya nga mga store bala. Ang iban dira action spread ang iban bugtaw pa kay ginabantingan nila ang natin ng mga pwesto dira sa palibot sa Bacolod City Public Plaza along sa may Dalan Rizal, sa may tubangan sang San Sebastian Cathedral Action Spread. Kay tiyam na bangod sa pagpusang hangin, may possibility kaya nga huyupon ka hangin or paliron, hangin natin ng mga tarpaulin or mga trapal dira. Naging pahamta Action Spread. Ito kaya napaglapay naman ni Action Nixon dira sa Bacolod Public Plaza, tako man sila action spread sining pagbanting kag masiguro nga hindi mapalid ang ila sining mga trapal sa bahin sang Bacolod City Public Plaza action spread. Action Del palihog karon mga alas 3 karon na daw ikadua ng kagahon sang Misa de Gallo. Kung mga 3 o'clock karon kung makahapit-hapit kamo da pulo pamangkot kubala padayon ang misa dira sa katedral. Yes, action spread. I-check natin later ang sitwasyon dira sa may San Sebastian Cathedral. Pero mayroon action spread sa pinadiri ka mga parishes or simbahan. Ang nag-announce nila nga kansilado ang pagpatigayon sang Aguinaldo Masses bangod sining pamakog sang bagyong Odette action spread. Ilabi nga dira sa bahin sang barangay Pahanukoy. May announcement kay na si manager nga wala sang misa. Nga adlaw dira sa may Pahanukoy nga simbahan action spread. At least advance mo lang information kay may ban action spread nga base buwas karon pa kadakon magakadulong sa mga simbahan pag wala gali sang misa So that's why
dapat man i-check nila ang tagsa-tagsa ka mga Facebook pages sa mga simbahan para at least ma-update man sang mga information. So far mo pa lang ni ang simbahan sa bahin sang Barangay Pahanukoy ang nakapagwa sang announcement nga wala sang Aguinaldo Mass, no? Sa bahin dira sang Barangay Pahanukoy Action Fred. Effective lang siya subong adlaw December 17, 2021. And then to the mga further updates, Action Red Team magpagawa mo na sila sang announcement kung wala when ma-resume ang ila sini nga misa. To be exact, sila sa may Santo Niño Parish sa may Aning Pahanukoy. Amo na siya ang galang sang simbahan nga una nang nagpagawa sang advisory nga ti subong adlaw December 17 wala sang Aguinaldo Masses Action Fred. Action Del. Yes. Balot Action Del ang Misa de Gallo. Tayo yun siya sa sulod sang siyam kadlaw. Alin sang una, daw wala ni sa ginalang atan mo. Siyam sa kadlaw, kaya kung lang atan mo siya, hindi na siya kadangat siyam. I don't know kung ano ang plastada sa Panukoy. Amo na namangkot ko kung ang katedral, sige ang Misa de Gallo. Iya, Action Fred. May Action Fred sa mga tao, kita na nagapati nga dapat makompleto nila ang 9 days. Correct. Ang 9 days nga Misa de Gallo, panguti mo na ang ilapatihan, nga kung ano lang imo nga wish o kung handom, matuman. Bangod tinay lang wala ginapabot ng mga circumstansya, like malain nga panahon, positive action Fred, may ara sa mga simbahan nga mag-decide nga pati virtual na lang ang misa o kung ano mangin sitwasyon. No, possibly hamo na siyang ginalang action Fred since kay ina at tulot temprano kaya nagalang sa ganang pila ka mga LGU dito sa Bacolod City kag Negros Occidental nga suspendido na ang trabaho o kon half day ang trabaho sa Gobyerno Action Fred para at least ang atong sining mapumulo yung mga residents sa Bacolod City ang mga negrense makapreparar man, no, sa sining mga dapat ipreparara kag pangaman sa Gobyerno Action Fred sining bagyong Odette nga possibly subong nga kagahon mapatsyagan pagid, no, ang impact kag epekto diri sa may Negros Island. So Action Fred, magpabiling kita diri sa TDRRMO office so naton nga mangin available si Dr. Laarni Fornan ang pamuno sa TDRRMO kay base may mga new order or may mga new information nga naglabot sila sa nga office regarding man sila sining padayon nga pag-monitor kag pagbantay sang bagyong Odette Action Fred. So party mo na ito nakita natin dito sila borda ang evacuees from Barangay 30 nga karon ara dira sa may Barangay Hall sang Barangay 30 syudad sang Bacolod. So Action Fred, amo ning situation report nga padulong sang patrol subong nga Biyernes sang kagahon. Rekta diri sa may Old Bacolod City Hall, action dahil sa Lazar mga ka-aksyon, sabihin ka man sa Pinas, labutan ka sa ngawal balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action. Action Radio Typhoon Update. Action Radio Philippine Standard Time ala 1:54 na. Yan pamangkot lang si Action Dale kay manti siyam kadlaw ni. May mga panaad nimo nga kinahanglan tapuson mo gid ang siyam kadlaw. Ti kon lang atan mo isa kadlaw, hindi naman pwede. Kay masanto gina siya sa ikasyam kadlaw. Ati pwede guro virtual pwede lang, no. Kay amo na yang pila ka mga panaad sa una, pila ka mga kauturan naton, ang ila sinihandom ya nga tapuson gid ang siyam kadlaw, tapos may ara na sila wish bala nga tapuson mo amuning wish mo sa kabuhi mo nga ginagrant ko, no, kung matapos mo gid ang siyam kadlaw. Di basi kon naupangan sang bagyo kabay pa nga ang pagsimba padayunon sa ano nga paagi kung hindi makatambong pwede man subong damo komunikasyon subong nga pwede lang nga makatambong sa misa nga bisan ara ka sa sulod sang inyo sini puluyan. Action Radio Philippine Standard Time ala 1:55 na ang aton mga opisyal sa bilog nga probinsya gabugtaw pa amo na iya ang husto nga mga opisyal nga nagabugtaw para nga kada gutlo-gutlo bala may balaan mo kung kamusta na
ang pumuluyo mo sa imo syudad kag sa imo banwa. Kay mantingin butang kada para nga bantayan gid ka sa tion sa kalamidad kinanglan ara kagid nga makita ka bala sa nga imo sini pumuluyo nga nagaupod ka sa ila, nagaserbisyo ka sa tion sining kalamidad. Alauna 56 ba kadasig sang inuras. Inasigahom naton nga ang report sa Pag-asa base pamalang kaluyan nga hindi na siya mag-arangka pa dire sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Kinangan-nanganta kay mandi alauna alas 2 ang posible magtabok siya halin didto sa Cebu kag magdulhog dire sa aton kag magbalbal sang puwersaya. Hindi lahog-lahog ang puwersaya kay nakita nyo puwersa to. Dublihon niya ina kung magsinto na siya dire sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Pero ang tanan wala imposible sa pangamuyo wala sang imposible. Pwede na siya bisan paano basi kung magpangibabaw siya magbulhog sa pababaw kundi medyo maglapaw-lapaw siya dire sa aton sa probinsya kag syudad sa Bacolod. May mga bulong-bungguan siya nga mga kabukiran nga base palang makapaluyaman sa iya porsa nga hindi kita matamaan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:57 na. Relax kami makadali, balikan ko kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan.
Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Action Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo fire to my part because the year nga nagsulod ko ito kadamo ko dito at that time. No, si Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko. Generator makasupply tubig sa mga konsesyonер diri sa syudad sa Bacolod. Amo na kay nang galibog ulo ko gid. Kabudlay mo nga kun wala kuryente, wala tubig. Ti pila ka barangay ding iguon niya, Barangay Villamonte, duman nakadamo sa barangay di nga nagasalig sa kuryente. Kay kun wala kuryente, wala tubig. Gantos ka na nga daan, kung saan ka lang patuburan, kung kaagahon, gabi o kung ano oras, kag kung wala ya kuryente, nada. Wala gid tubig. Bao daw maantos naman ta sini. Salig naman tani sa ulan, bao, por Dios, por Santo, ho. Amo ginang perti ka masubo nga bahin sa aton kabuhi, kung wala kuryente, wala tubig. Action Radio Philippine Standard Time, last 2:03 na. Agan ang anon tang report balik kapag pangalagad sang aton patrol halin dito sa sur nga bahin sang probinsya, sa norte nga bahin sang probinsya, kag syudad sang Bacolod, upod sa aton sini mga co-anchormen nga padayon naga-serbisyo tubtob kaagahon. Ato dito si Aksyon John Diaz sa SOR, ato dito bago lang padulong dito sa norte si Aksyon Marlon Hinubia, dire sa syudad sa Bacolod si Aksyon Dale Salazar. Amoy na sila mag-aarangkada tubtob sa kagahon sa pagdulong sa aton sa nagapanguna nga mga balita angot sining bagyong si Odette. Maugin tabo yagid ba? Manog tapos gid ang tuig 2021. Pitsa 17 subong, ba pila na lang kadlaw, tabok na kita sa tuig 2022. Sa 2022, isip ka naman, ba wala katapusan eh. Isip ka naman, pakadto sa ika-20 nga bagyo. Ay wala ya unta, tinigaling kiti mo na sa mo. Naturalisa nga tagsa katuig, hindi magnubo sa 20 ka bagyo ang nagasulod sa Philippine Area of Responsibility. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:05 na, balikanta. City Hall ni, dito sa SOR, baari na siya, bumalik ka
si Aksyon John Diaz nakaagi na guro sa mga kahoy nga nagkalatumba sa sur nga bahin sang probinsya. Aksyon John. Action Fred ang kahoy, iti may nagatumbag, yapon to dalanon. Galing kay Kabalukan at tabusin ni Dere, may grupo bla sa mga kalarkinan, ngalin sa may probinsya o konsulad sa Dumaguete sa Negros Oriental. Napauli ni sila Action Fred Dere sa may Murcia. Sila to kay na ng ulang pinangon na nagbalay sila sa may barangay Maya, ginamukaw to sila sa mga residente, nagulang pinangon, gintang tapas ng ilang Fred ang purusot namang sa natumbang mga kahoy para may gamay lang ginalagyan kag makalusot ang patrol. Madumayo. Man, ginaboto naman nila aksyon ninyo Si aksyon ninyo na naog, iboto ang kahoy para lang mapanting kay God, kita gamay nga lulutsan, ginlutsot doon na yun action Fred, no? Amayo to kay na ginuligay na kay na kay ito sigano nga hindi ka mo inyo katabo kano oras ka maguro ay katapusan bisan sa mga dalanon may ano na galing nga poste sementado bla poste sa kuryente along San Enrique tugaplakman tumba sa may dalan dalikuan pala ka do tadamte na hinay lang dapat sa mga kaakson. Along area sang San Enrique pagka Valladolid. Aksyon John. Yes. Hindi mo na malabo kasi minto na yan mo. Yawang kanila po. Alam sa bonggo. Yawang kanila. Hindi ka naman tayo. Gadi ka na lagi naman ikaw. Malakati, ako sa sandala. Hindi nga na ako para makaalabag action na Fred ang mga salakyan. San Enrique to Valladolid, problema man. Kaya ka mo damos ang kahoy, naku, nagko, problema mga kahoy, nga naghahapay balan. Niara na gid siya gamay nga lugar, nga wala abi na sakop, nga pwede ka labayan mga salakyan, dito na gid pangilihid action Fred para makalusot, no? Ang problema, kay tinagabundak ang ulan. Amo na ang diri sa sur kabahin sang probinsya sa Negros Occidental, nagaulan diri, pero ang nami, kay doon naging reaction Fred ang hangin. Basi pati maangin naguyang, ginagmay. Nagkanay-kanay na. Kanay-kanay na siya. Ay, No? salamat. So, nag-level na ang kabaskugon sa ulan, kagabaskugon sa hangin. Kumpara mo kay Inaya sa mga alas 10, alas 11, nga ang hangin, purtigid ang buya, no? At ang hangin, action Fred, pag madlos, and then ang ulan, do ka normal. So, buong gabi, do balanse na sila nga duwa. Pareho na normal ang pag-ano sa ulan at sa hangin mismo action Fred, no? And then, ang hinikaran, Pontevedra, San Enrique, kalmado, plantado na, kaya na sila sa ginakarama, Aldri, ang Isabela na nagidya kay Inay at kagaon, ginaw action Fred, ang ilaw lang ang pag-ano sa sistema nila dito sa evacuation. Ang Pontevedra, Hinigaran, San Enrique, Valladolid nga nalabyan naton, actually tulog na mga tao sa mga evacuation center. Lang nakapulo-paw na yun na sila, why na ginila mga bantay nilang gigawlat, kaso por kaso nga may mga magtawag sa bulig ang Tagalog Disaster Reduction Management Council Action Fred. Ang natabo lang rin sa mga gabi, nagsinulisa sa type ang bago, antes kita kalabot sa bago, di ba may arad action Fred DPWH. So pati sila dira, amo ng regional evacuation center. Samudamo sa mga tao to, sa mga gabi ng gido, nagsaka dito to na dinalagan, kay doon ang porting naghangin, doon kaya ang tubig doon naglapaw, dampis sila doon ang panimalay, kumulapit sila siya o kung sa kilid ng suba. Ang mga residente nagsailot sa may area sa regional evacuation center, no? Munto kinamaal pa man to sila, way na kami kapalapit gid, ilabi na nga nagabundak ang ulan. Ang patrol from southern portions ng Bacolod, babalik na kita sa southern portions sa probinsya, babalik kita doon naman sa siyudad ng Bacolod, mga kaaksyon. Amo ng experience sa pondo, hindi isubong maharaw sa mga adlaw sunod. Action din, action dyan. Yes. Kamusta kundi ang ulan sumubaskog? Oo. Pero hangin na kadekanay. So, balanse na. So, ang bot silingon, kaya na problema tahangin, subong problema taba naman. Baha naman, amo na lang ginabantayan sa iba, no? Kaya tiba, sila may mga dilin, sa pagulan, pero pamatagan ka mamatamat ni huyang naman yung pagulan action Fred, ilabi na sa lakat subong sang panahon o kung nato nagsurbaran, duga hinay na sa no, kumpara mo kay na nakadlagko sang
tulo siyang ulan, subong niya do kagulagagmay na lang gid siya. No? So, hopefully, magbalik sa normal na matamat na aton nga lakat sa panahon, halin dito sa sugabahin sa probinsya, dakato diri sa may syudad sa Bacolod Action Fred. Amo to siling namon, ang among experience Action Fred dito sa Quinto Distrito, do hindi ginamon guro na kalipat na actually niya, no? Kasi nag-planted kami dito sa may barangay Naya, pero namin ito kayo na, kaya makita mo kitang bayanihan spirit, makita mo kitang nga positibo ang taho, kay kagahon pa lang ibang gabog tao na, pero wala man nga ano sila nga itsura, ang among ginabing matuga, kasi ka ba naman sila kalamidad, kaya dapat mga preparado ang tanan. Ang mga po na pinakauling update, gikan rin sa sungabahin sa probinsya sa Negros Occidental, mga kaaksyon, para sa special coverage sa Radyo Bacolod Bantay, Bagyo, Recover Typhoon, Odette, mga kaaksyon, ining taglibot sa Bacolod Action John Diaz, ganagasinig, sa putanan ng mga kaaksyon, din ka ng ipahin sa Pinas, labot pagka sa mga balita at servisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radyo. Todo Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Ay salamat, nagkanay-kanay na suno sa report ni Action dyan ang hangin kag ang ulan. Ang ulan daw nagpadayon, ti problema naman ba? Kainaya, kalapalid sang mga atop, bangod sa kabaskog sang hangin. Pananglita na bino, kuni may ara man niya mo kung kaisa mong gulpi lang may pagbulubaylo mo. Antikang sa panahon, silin sa pag-asa, alauna, alas 2, alas 3, balbal ang bagyong Odette diri sa aton, ti subong kanay-kanay, kabay pa, nga nag-iskirda na siya, o kung kabay pa nga hindi na siya magsulod diri sa aton, kag iriskyo man kita sa mga kalamidad diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Muna siling ko basta tingob ang pagpangamuyo, basi pa malang pamatian. Kay ti Portina, amo pa lang tong umagi, wala pa to ginamo, sumulod si Odette, wala pa. Perte pa lang to ya, ikob pa lang to nagblubalbal sa aton de. Ang siling sa pag-asa, pabuton, alauna, alas 2, alas 3, ang pagbuylos ang pursaya, magputag 400, daw hindi maintindihan ng hangin na. Luparo niya ng tanan mong atop yan, pigaw-pigaw lang Wala lang kayo plastar atop mo, tabano na yan sa mo nakabaskog ng hangin, di magamon ng report sa guwang ng kanay-kanay, so salamat sa Diyos. Action Radio Philippine Standard Time, las 2:13 na. Dire sa Bacolod, ang aton sining mga empleyado sa Bacolod may angot sa rescue aratanan na plastar na. Ang tanan-tanan ready na. Ang tanan alerto na. Wala na problema. Ang pag-responder pananglitan, may pila ka magpangayo bulig sa gwa sang aton syudad sa probinsya. Ang mga evacuation center, okay na plastar naman tanan. Ambot silingon hindi na kamo pa magpatig-atig-ada nga siling nga hindi ka magalin sa puluyan mo kung daw lain ang sitwasyon, iskirda na kay kabudlay. Ang balay na matindog na liwat, ang kabuhi nga madula budlay na, hindi na mabalik ka. So mo na nga, kung may ara sa evacuation center, kagkadelikado sa puluyan mo, amat-amat na. Tikang-tikang na, kag magkadto sa evacuation center. Dito ka lang anay. Pagkaaga nga magkanay na, balik ka lang sa puluyan mo. Di kundi medyo hilway sa aksidente kag insidente. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:14 na. Padayon kita. Naga-monitor kamo sa Action Radio Bacolod, padayon naga-serbisyo, padayon nagadulong sa inyo sa nagapanguna nga balita, Sur Norte kag Central Subuman, Siyudad sa Bacolod. Update naton sa bagyong si Odette. Kinanglan na ang pila naton ka mga panimalay may isagid nga nagabugtaw. Amo nang kinanglanon mo sa una sang chimpo sang akon iloy, amo nang silinya. Sa tion gali sang kalamidad kinanglan may isagid nga nagabugtaw. Maginabutang inang isaya nga nagabugtaw, Manilag bala. Man ang bagyong Abe to, ang amon puluyan, tinaban niya ang atop sos.
Ti kung wala sa gabugtaw, kung wala gabugtaw, iloy ko, ti urot kami. Ti pagtaban sang atop, guyo dayon, sa dalom sang lamisa, amo pag rinagabong sa mga gamit, yato kadalom lamisa, bako ng lamisa. Wala ka maano. Amo nang sili nga sa tion sang porte nga kalamidad, kinanglan may isagid i-assign mo nga nagabugtaw para makapreparar kung ananugin man ang magkalatabo. Budlay niya mo, sunog, bagyo, kag iban pa, mga kalamidad nga porte nga magalit, nga kung hindi ka makapreparar, hindi ka na kabugtaw. Dala ka na sa gadaba-daba nga kalayo, posible dala ka na sang baha, posible mapilpilan ka sang pila ka mga mabugat nga bagay. Amo ina nga may ara kinanglan isa nga nagabugtaw. Pulaw-pulawi lang, isa man lang nakadlaw, pila man lang kauras na para nga madipinsahan mo ang miyembro sang imo pamilya. Action Radio Philippine Standard Time alas 2:16 na. Kamusta na ang aton sini syudad sa Bacolod, ang DRRMO kay na luyag kun tani makigsugilanon kay Dr. Fernan, ang aton sini nga reporter pero masako, no? Ang aton sini pila ka mga opisyal dira sa Old City Hall. Kay na dito sa Manago si Barangay Kapitan Mihares, mayo man kay purti man ka aktibo klase barangay kapitan, pero ang pamangkot ko kung nagkoopera ng iya mga barangay kagawad, hindi lang ko kambal. Ambo sila. No, medyo may jutay nga diferensya. Amo gina. Kay balo ka, tiga sinipak-sipak na sumong mo. May ara na nga ara sa piyak, may kolor sa piyak, may kolor man sa piyak, pero kung tani sa tion sang kalamidad, kwaon tanay ang kolor, bulyogan tanay ang pag-atipan sa pumuluyo. Amo na blakon, mga politiko kontra na ita, pag-abot sa tsimpoy ang kinanglan ang bulig, buylugan tanay, awayon taman liwat pagkatapos ang kalamidad, engkwentuhanay naman kita, pagkatapos ang kalamidad. Amo man na sa proyekto, kon proyekto para sa tao, buylugan ta, kundiin ka man nga partido politikal. Pagkatapos magtindog ang proyekto para sa tao, fire! Waswasanay naman kita, isyo. Action Radio, Philippine Standard Time, las 2:18 na balikanta ang Old City Hall upod kay Action Dale Salazar. Action Dale! Action Fred, ari na kita diri sa may Bacolod City Government Center. Kag unfortunately, wala diri nato nabtan si Bacolod near Bingo Nadia nga naggulo istorya pa sa pila ka mga evacuees na temporary nga nagatener diri sa may labi sang Bacolod City Government Center. Action Fred, may ginpadala ko dira nga litrato o mas pwede dira ma-flash ni Action JM ang sitwasyon diri sa may labi sang BGC, no, kay ining nga mga residente from Purok Malinong, Barangay Takuling, Bacolod City, mga around 10 p.m. sila sang Thursday night sang voluntary distraction Fred nga nag-evacuate nagamat-amat ang lasing mga gamit kag diri nagrekta, no, sa may Bacolod City Government Center. Action Fred do nga wala pang pagbaha dira sa may Purok Malinong, Barangay Takuling, o galing ti ang ginawori nila or ginakakulbaan ang mga kahoy. Action Fred nga posible ba lang magtupa sila sining mga panimalay nga magaresulta, no, sa kahalitan. Action Fred. Di-confirman diri sa ato ni Ma'am Pasitatero ang pamuno sang DSSD Bacolod nga pilagi lamang ka minutos na nakaligad sang naghalin diri si Bacolod Mayor Bingo Nadia. According si Action Fred, wala man sang tinulugan bangod man sining wala to nga mga meeting in preparation man sining bagyong Odette kag masiguro nga all set ang preparation sang syudad sang Bacolod. Action Fred, no. So sa tining mga tinion, bukas diri ang office sang DSSD diri sa may third floor sang Bacolod Government Center. Kay padayon man Action Fred nga nagabot ang mga report diri regarding sa update sa mga evacuees sa kada evacuation center, since ang ining office sila ini ang in charge, no, with regards sa mga evacuation center kag mga pagkaon man sa mga Action Dale, ang mga taga-Takuling arada, taga Purok Malinong, Barangay Takuling, mga 9 families sini sila Action Fred. Hindi sila gimbutanda. Action Fred. Hindi sila gimbutanda. Diri sa may lobby sa Bacolod Government Center, no.
mag-incente na lang nga litrato para makita mo Action Fred ang sitwasyon, no? Kaya pala dili ka mga evacuees, bugtaw pa sila. Kaya mo na bala, hindi mo sila makatulo Action Fred, bangod sining malain nga tiyempo. Pero may bandiri nga nagatulog-tulog niya, no? Bangod ting bandiri, ginapanugdawan. Kaya mo na ang ila sinang ipananaw nga hindi na sila magsaylo sa public school bilang evacuation center. Kaya magkanay-kanay Action Fred ang sitwasyon kung mag-okay na, no? Magkanay-kanay ang lakas ng panahon, pwede lang sila, no, makapamili dira sa may Purok Malinong, Barangay Takuling. So mga 9 families ini sila, mayroon di sa kagrupo nga 4 ka maghimata or magpamilya nga kilalahay. May araman sang grupo Action Fred mga 3 families nga kilalahay man, and then another group naman sang magpamilya nga kilalahay. Kung baga tatlo ina sila ka batches. Kay earlier, may mga pamilya man din Action Fred nga nagpadulong sa NGC, pero ginsaylo sila sa public school Action Fred. Lapit man diri sa bayan sang Bacolod Government Center, pasibi dira sa may Luis Hervias National High School sa may Barangay Villamonte. Pero sa Action Fred nag-decide nga diri na lang sa Bacolod Government Center kay once mag-okay na ang lakas ng panahon, pwede lang sila makabalik dira sa may Purok Malinong, Barangay Takuling. Sa siningang matinion, ari kita sa may sagwa sang Department of Social Services and Development. Kay si Ma'am Tero may gina-accommodate po siya Action Fred nung katapo man sang media. Kay nagapangayo man sang update. So far, ang makita din natin sa ila sining board ang update regarding sa mga na-utilize na nga mga public school, no, bilang evacuation center like Mandalagan Elementary School, may 34 ka mga pamilya or 123 ka mga individual. As of 2 a.m. in Action Fred ang update sa buong Bernes ang kagahon. Sa may Banago 2 Elementary School, may 65 ka mga families. Sa may Bata Gym, wala pa din update ang datos ng SSD. Sa Abes 1, 71. Sa may Abes 2, may 84 ka mga pamilya. Mandalaga National High School, may 14. Sa ETCS 1, may 3. ETCS 2, 41. ETCS 3, may 1. Sa Bacolod City National High School, may 36 ka mga pamilya Action Fred. Madini Elementary School, may 24 ka mga pamilya. Estefania Elementary School, may 8. Sa may Luis Hervias National High School, wala pa din sang data ang DSSD. Ang Puentebella Elementary School, may 1 ka pamilya. Rizal Elementary School, may 11 Action Fred. EJ Garcia Elementary School, may 11 man. Sa may Montalvo Gym, sa may Barangay 40, may 18 ka mga families. Sa may Monte Vista Gym, may 6 man ka mga pamilya nga temporarily nag-stay din Action Fred. Kagsawain sa south portion sa Bacolod City, sa may Middle Elementary School, may 32. Sa may Sumag Elementary School, may 5 ka mga pamilya. Sa may Medallia Integrated School, wala pa din isang update, no, ang DSSD. Sa may Handumanan, meron matugay sa mga evacuation, may 10 dito ka pamilya ang temporarily negative sa may Handumanan National High School. At sa may JR Torres, sa siya ang damo-damo Action Fred sa may Barangay Singgang Airport, nga mayroon sang 104 tanan ka mga pamilya Action Fred. Kung sumasama mo na Action Fred ang number of individuals mo nga nagatiner sa mga evacuation center, sa Bacolod City, labot man libo Action Fred, kung tinggo na to, no, ang total ka mga number of evacuees bangod sining pamakog, no, sang bagyong Odessa. Kay na samtang nag-isolo-solo kami din ni Ma'am Pasisatero pamuno sa DSSD, naka-mention sa Action Fred nga sa bayan sang Barangay 2 may mga nagkalaanod tugaling nga balay sa bayan sang Barangay 2, pero wala pa sila sang exact nga information kung pila ka mga balay kag kung sino ang nagapanag-iya si Action Fred. Kay ang mga residente dito apektado manggali nagatiner dira sa may Andres Bonifacio Elementary School ukon Abes Action Fred. So Action Dale, ang paghulat, yes, Action Fred. ambot sila ang ginanod balay? Yes, allegedly muna siya ang mga initial information. Kay si Ma'am Tero, may-ari di siya staff Action Fred or personnel man sa DSSD nga ang napektuhan tupad kalay niya, no? So may mga nag-feed man sang information, pero as to the confirmation kung pilagid ka mga balay ang napektuhan nga ginadad Action Fred, dati mo pa na ang ila sining hipaloon kag verify buwas ngadlaw
para at least matagan man dira sa nga financial assistance kung ano man dira ang mabulig sang DSSD office Action Fred, no. So subong diri sa bayan sa Bacolod Government Center sa na-mention pa na wala diri nato naptan si Mayor Bing Lunardia, pero earlier ari diri siya kay on top man siya sang sitwasyon sining pagbantay kag pagmonitor sang bagyong Odette Action Fred. Dugay-dugaya ma-recorded interview na nakita kay Madam Pasigatero ang pamunsang DSSD kung ligwa na siya Action Fred since meron pa siya sang may gina-accommodate man kag ginaasikaso sa sinig nga mga tinion. Kapalimang pa siya Action Fred daw 24 oras na siya nga bugtaw kay part man ang DSSD or member man sang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Council kag kung may mga disaster ang preparation aaragit permi ang DSSD office Action Fred. So far amo ni ang pinaka-latest nga report kag information nga madulong sang patrol subong nga Biyernes ang kagawan Action Fred. Reka diri sa may Bacolod City Government Center Action Dale Salazar, mga ka-aksyon sa diing kaban sa Pinas. Laguton ka sang awan balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time alas 2:26. Action Radio Typhoon Update. Areglado, balik kita. Damo mga isang managsalaylo nga mga pumuluyo dire sa siyudad sa Bacolod. Wala mabtan si Mayor Bing, no? Ato sa gina dito sa NGC, wala makontak ang alkalde sang siyudad sa Bacolod. Napaway-way guro teka agahon na ini, no? Kagahon na lingkay sa aga kay nang mitingay para sa preparasyon sining bagyong si Odette. Dugay-dugay tagaan taman igtalupangod ang balik nga pagpanagad sa Norte Gabayen sang probinsya sang Negros Occidental. Ato dito si Aksyon Marlon Hilubia. Kamusta na? Diin nga mga lugar na nakadangat ang aton patrol sa sini nga mga tinion. Langkoy man na nga mahibalan tay kung kamusta ang lakat sang panahon, kamusta ang pagtupa sang ulan, kamusta ang hangin. Kayo malapit na alas 3 daw nagkanay-kanay. Kaya na siling sa pag-asa, mga alas 2, posible, masulod siya. Kung hindi siya magsulod, mas pasalamatan gid sa taga Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, kag bilog nga Western Visayas. Daw ano bla na? Nga nakaluwas kita. Sining puerte gagina bulubanta, puerte kabaskog nga hangin nga tugahon sa paglaslas ni bagyong Odette. Kung maglapaw sa kundi yawat pa man, makapian-pian, makagulo ginhawa kita. Ara si Aksyon Marlon, dito sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Marlon, come again. Action Fred, ari kami nakaabot magulamang diri sa may iringdalan balag nga pasunod sa Campo Istohan, Highland Resort. Kaya gina-twist-twist lang namon Action Fred ang dalan nga pwede makalusot ang ato sa nga patrol. May-ari na rin isa ka evacuation center diri sa nabaybay nga portion sa Talisay City. Ugaling kay hindi man makasunod Action Fred ang patrol kay may nagbalapag man sa tunga dalan, nagluyloy nga kuryente. So, delikado. So, Fred, kay unates, masyado daan kadulom. So nag-atras naman kami, nagbalik naman kami dari sa area sang highway Action na Fred sa Talisay City, na nag-ulo bante kami. Pero before sila, ang mga nalabyan namon nga area, antes sang Nature's Village Resort, may Action Fred sang dalagko ka mga kahoy man nga nagkalatumba na. Amo gini Action Fred ang mga sumalang sa aton nga mga ka-action. Although nga nakita naton, why na gid man Action Fred sang salakyan private o kon public man nga nasugata kita. Nagluwas lamang sa patrol car sa aton sa mga kapulis sa kabulan sa Action Fred, no? Diri sa Talisay City, sa siring ginmuno ko nga bangga nga kadto ana mo ko tani pabaybay sa gasoline station ka standby diri ang isa ka patrol car sang Talisay PNP. Dito sa ginmuno ko nga natumbahan sang dako nga kahoy, pinagitok bilog nga puno, pero tatlo pala to mo.
ka mga dalagko ka puno sang kahoy before sa Nature's Village may nakastandby matawag Action Fred nga isa ka patrol car sang pulis kag naga-blinker bilang patimaan nga kung maglabay ka dali kag nagamanayo ka sa salakyan patimaan na Action Fred nga maginahinay ka bangod may nato mga kahoy kag may naga-laylay na kwan nga ining kuryente sang sari-sari Action Fred nga kuryente nimo mayara cable mayara ka Seneco amo ni gani nga brown out dulom basta kuryente nga nagalaylay Action daw Fred daw delikado gid nga palapitan no ang nasumalang gid namon nga mga damo nga nahalikan sa ring Bagyo Odette pagkatumba gid Action Fred sa mga kahoy mo gid kanabo damo sa mga lugar nga nalabayan namon ari kami diri sa mga area sang magwa tabalanay Distrito 1 paaralang elementarya ng Talisay. At Talisay Elementary School ni siya. May area man diri Action Fred gagin pag-evacuate o galing kay ano ni tuman ni kadulom. Action Marlon. Yes. Antes ka magbadayon mangkot lang ko kamusta ang ulan kagangin? Ari naman nagsufredo matamat balik naman. Gabol baskog naman? Tamat naman balik baskog. Kaina napiyara naman kaina samtang naglabay kami to sa may Porok Tunay bla. Porok Tunay kay dito kami tara sa Fred maagi malusot kami sa circumferential. Sa may Porok Tunay may duha man tawa kahoy nga natumba. Amo to nga tayo sa Fred sa paglabay namon tinong no? Tinong sang tiyempo ang hangin hindi tanto ang iya sa nga pagbagosbos kag waay man sa pagtupa sang ulan. So buong bago ka lang nagamuno, kung kamusta ang tiyempo, ari na matamat naman sa nagapagosbos Action Fredo. Nga mo lumadlos naman? Nga mo lumadlos, saman kag may dala Action Fred. Ang pagmadlos sa iyang hagin, may dalang ining ulan, pagkatupa sang ulan. No? May tricycle pa naglabay diri sa amon bago lang. Ang tricycle yung way suga ba? Grabe man nga gats sang tawo di. No? Way suga ang tricycle yan. Amo nung oras ka biyahe po sa iya? Puli guro niya, but nako din makadto niya. Naglabay din sa Talisay Elementary School Action Fred. Kali kay sa Talisay Action Fred, may mga nalabayan kami nga may nagasiga yang street lights. Siguro kalkulo ko yung street lights ng Action Fred, solar inisa mo, no? Kag ang dalan, kung makita mo ang dalan subong, kundi brown out, ligom dulom. Pero sa tunga sang dalan, mayara Action Fred sang nagasiga. No, ini siguro ano ni sa daw reflectorize. Action Marlon. Yes. Dali gilang balikan ko dugay kay ang alkalde sa Bacolod ari sa linya subong. Standby dali lang Action Marlon. Balikan ko ikaw dugay-dugay. Unahon ko lang ni si Mayor Bing bas. Tuyo na sa bla. Okay, Action Marlon. Okay. Mayor, good morning. Good morning, Action Fred. Abi ko na. Action Art Man kag sa tanan sa kaabiyanan. Upod ko subong sa telepono si Dr. Anfornan sa aton DRRMO. Oho. Abi ko. Base kon ang party sa typhoon mismong pamangkot nyo, gusto ko sa iya yung pamangkot. Pero kung party sa mga pinakabilog evacuate, sabihin niya sila, may alin sa naton. Unahon talang si Dr. Ann. May pamangkot ka ba siya? Sige. Mayor, dali lang. Mamangkot lang ko, Mayor. Isa lang yung pamangkot. Alin sang aga na monitor ko nga siging meeting ninyo hasta maggabi, hasta magkagahon ara kapag yapon. So, ambot silingon, ginasigahom na kon, ginasigahom ko, Mayor, nga ang tanan-tanan sa Bacolod, tanan nga mga insya sa gobyerno, natagaan mo na instruction. Well, that is right, no? Kagapon nga daan may meeting nga ara kaming tanan upod ang aton boss ng DRRMO at ganyan ulan lang ko Dr. Anpon na sa si Gumali Vargas at tumanto kag ano po gid ang aton mga volunteers pala. Kag tapos sa ina ginamonitor mo naman ang karatabo kag mismo nagtin at ako mga alas 8 sa government center
And ang iba niya mga pumuli sa Purok Malinong, sa piyak ng suba ng government center, ito nagkatok. Napit yung tagos sila mga tago, mga tago, ito sa bilang ito yun. Amat-amat. Pero there was a stage na yung encourage namon na mag-preemptive evacuation. Si Kapitan Gingging Banbuanga sa Barangay 2 nagatawag sa amon kay daw iyaguro ang barangay ito sa pinakadamo man nga naging forced evacuation nila kuno. In fact, ang report sa akon dito sa DSHD sa Abis 1, 42 families, 149 katawo. Ang Abis 2, 82 families, 448 katawo. Pero it was as of 11 p.m. na. Now, I don't know kung by this time nga media sa kagahon kung sila kabilog ni sila basi nagdugang-dugang ni. Karon po i-update naman na inang report to the guys. Sige. Mayo kay... Pero si Dr. Nanbonan kay maka-explain ko sa mo kay ang iya hambal sa akong bago lang nga ang ayaw gestor ang ato na sa ilog. Madi. Ang na-monitor ni Manda. Sige, amon monitoring, Mayor. Kaya may mga patrol kami ito eh. So may question ko kay Dr. Anpornan. Sige. Thank you, Mayor. Thank you, Gid. Sige. Hello, Fred. Hoy. Ari ka ganyan po ko. Sige. Hello, Fred. Doctor, good morning. Yes, Mayor. Good morning. Good morning. Doktor, mangayo kita update kasi lang ni Mayor kuno daw ato sa ilog na ma-confirm mo ina sa atong tagpramati. Okay. Good morning. Good morning. Go ahead. As of ang latest bulletin natin from Pag-asa, ang Typhoon Odette, no? Ang location na at 1 o'clock kagina sang aga, na siyang center of the eye sang typhoon sang Odette. Na siya sa vicinity of Ilog, Negros Occidental. Tapos ang iyang maximum wind, no, is 175 kilometers per hour near the center. Ang iyang bulyada is 240 kilometers per hour. Kag ang movement siya westward at 35 kilometers per hour. So, Dok, ang sa ilog sa Subong, ambot yun yung ginasigahom naton nga kung mag-amuning pursaya dito sa ilog, anano nga mga malapit nga banwa kag syudad ang mahimo apektado sa kabaskog sining Odette nga ni nga nag-igo dito sa ilog. So, ang pinakalapit sa ilog is usually Kabangkalan. Pontevedra, City of Mamaylan, Kawayan, Candoni, kag City of Sipanay, kag Kinubaan. Pagkatapos nga nag-igo sa ilog, ginabulubanta mo, Dok, mga ano oras ni siya nga mag-iskirda kung halin dira sa among area. Hindi na siya makadangat sa Bacolod, ang pulisaya? Amo to siya kagina, ang lokuso, gibala, sa mga 1 o'clock. So, ang nabatsaganta, kay ang sento, yara na sa ilog. Pero subong... ang iya... Okay, Dok, go ahead. Yes, since ang iyang ang iyang diameter, barang iya kadakuon is 480 kilometers from the center. So that's why masiara siya sa ilog ng ay magmabatsyagan sa Japon, sa Bacolod, ang iyang presta. Okay, ang Bacolod subong na monitor kag iban malapit nga mga banwa, daw medyo nagkanay-kanay na, Dok. Yes, Go ahead, Dok. Yes, ang aton na expect karon sa mga sumasunod nga mga yurat, na siya, light to moderate rain. Ay, salamat. Sambot silingon na padayon na yung pagkanay-kanay, Yes, wala na tayo ginapaabot ng magabaskog pa siya. Hello? Hindi na siya, light to moderate rain. So, ambot silingon na makasali kita nga daw medyo magan-magan ang buot sa atong mga tagpalamati nga
Nagkanay na siya. Naghinay na siya. Yes. Ano ya ang iyang bilyada, nag 122 kilometers per hour na. Ate, medyo mabulubaskog pa jutay. Pero mas ano na siya sa compare kanino. Kaya na, pwerte gito eh. Gabaskog-baskog gid. Te, okay, salamat gid, Dok, ha? Salamat gid, thank you gid. Mayo na nga balita para sa atong tagpalamati. Thank you gid, thank you gid. Mayor. Okay na kami. Okay, ha? Thank you gid, Mayor. Thank you gid. Thank you, good. Thank you, good. Tatay sang councilor. Okay. Kaya kay Art. Kaya wala ka mga kabate niya kay Art. Okay. Sige. Thank you. Sige. Thank you, good. No. Si Mayor Bing, bugtaw pa, alas 2:41 na, gabugtaw pa ang alkalde sang siyudad sa Bacolod, padayong ginamonitor ang pumuluyo sa Bacolod. Ay, salamat sa report. Nagkanay-kanay na kuno. Daw nagnubo na ang kabaskugon sang bagyong si Odette. Amo na ya ang pinakatahom nga balita karon nga kagahon. Ambot silingon makatulog-tulog na kita manami-nami makahuluhuragok na kamo, medyo nagkanay-kanay na siya, dawala na kita sa ginapaabot pa nga magabaskog pa. Kabay pa nga magpadayon ang pagkanay tub-tubwas para nga happy man ang aton sini Paskwa. Pagkatapos si Odette, posible mangin katapusan ng bagyo, kabay pa nga wala na. Hasta magtakop ang tuig 2021. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:42. Daw ka nami isang balita nga nabatian ko ba? Daw medyo nagmulumag-an gawa ang akon sinilawas bangod sang report bagogid lang ni Dr. Pornan, Laarne Pornan. Balikan ko si Aksyon Marlon Hinubia sa sining nga mga tinion. Aksyon Marlon, come again. Dali lang, tawagan pa si Aksyon Marlon, no? Sa report niya dito sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Ara na. Sige, dali lang si Aksyon Marlon, ara pa. Aksyon Marlon. Wala siya. Nadula siya dire sa news center. Are si Aksyon Dorel nagpulaw man hasta mag-aga. Aksyon Dorel, may update kita? Yes, Aksyon Fred, may nga ganang update nagikan sa news center sa Aksyon Radio Bacolod regarding Dali lang. Diin kayon, no? Diin siya ayon ngayon nga mikropono ini. Sige. Go ahead. Action Fred, may gagaliwat update nagikan sa news center sa Action Radio Bacolod regarding sa nga Typhoon Odette Action Fred kay man korektong bago lang hambal ni Doc Pornan nga kainaha mga launa sang kagahon ang sentro sang Typhoon Odette nakitaan sa bisinidad sang Ilog Negros Occidental. Pero sa pinakalatest nga update, nakagwa na ini siya Action Fred sa isla sang Negros kaga subong naga-usoy na padulong sa Panay Gulf. Ang kabaskugon niya Action Fred subong yara sa gyapon sa 175 kilometers per hour malapit sa sentro kag ang pagmadlos 240 kilometros por hora. Nagahulag ini pakatundan sa 35 kilometros por hora. Pero apisar nga nakagwa na sa isla sang Negros ini nga si Bagyo Odette or Typhoon Odette, mabatsyagan sa gyapon sunod sa pag-asa, mabatsyagan sa gyapon naton ang mabulubaskog nga hangin. Kag signal number 4 sa gihapon sa southern portion sa Negros Occidental, labi na sa La Castellana, Pontevedra, Hinigaran, Moises Padilla, Isabela, Binalbagan, syudad sa Himamaylan, Kabankalan, Ilog, Kawayan, Kanduni, Sipalay, kag Hinobaan. Signal number 4 gyapon? Yes, Action. Ambot sigon baskog gyapon? Yes, Action Fred. Kag
Signal number 3 naman sa central portion sa Negros Occidental nga ginalakipan sa Calatrava, San Carlos City, Salvador Benedicto, Silay City, Talisay City, Bacolod City, Banwasang Murcia, Bago City, Valladolid, Pulupandan, San Enrique, Caga La Carlota City. Kaga signal number 2 naman sa nabilin nga area sa Negros Occidental o kunang sa Tuboso, Escalante, Sagay City, Cadiz City, Manapla, kag Victoria City. So masunod nga update ipagwa sang Pag-asa Action Fred las 5 karon sa aga. Ganay sa ato mga ka-action magpabilin lang nga mabinantayon kag mangina mahinulungon kay sa gihapon mabaskog sa gihapon o kung mabatsyagan sa gihapon naton ang mabaskog nga huyop sang hangin. Update nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Mga ka-aksyon sa diin ka man bakin sang Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Ini naman sa Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Pinsarabla, nagkanay na siya pero signal number 4 gyapon dito sa mga kabanwanan kag kasudaran gidmit lang ni Aksyon Dorel. So ni magatag kumpiyansa. Bisan paano pasalamat kita. Bisan amo na siya basta nagkanay okay na ko diyan. Balikan ta si Aksyon Marlon. Aksyon Marlon. Aksyon Fred, dari kami gapon sa may sudan sang Talisay. Duha dari ka mga evacuation center nga eskwelahan ang amo sa ding iyan padulungan. Pero karkulo ka Aksyon Fred, pulo pa huway na guro mga evacuees di. Kay dulom na kag sadok linong. Kabulema sa Fred nga sudlon tabala. Basi ko nagapa-orok-orok na to sang tulog. Kay kapoy maguro ang mga evacuees. Naglabay man kami dali sa standbayan bala sang mga rescue units kag ambulansya sang Talisay City. Halos kalaban ng mga ambulansya naka-standby diri, pamatuod diri nga nagaganhagan ang man ang sitwasyon ng Fred diri sa may Talisay City. Isa lang sang manukunta kay subong sa nga oras mga quarter o kon mga hingampot kita alas 3 Aksyon Fred sang kagahon. Ari may ginasundan kami diri tatlo ka mga private nga salakyan. Sa likod ng mayara sang matamat ang Aksyon Fred. Wa sila sa nga puluyan. Hinahinay ang inasan nila gano'n may natumbang doon ay aksyon namin. Lubi na siya. Lubi, natumbang lubi. Friska pa saya sa mga bunga aksyon Fred. Ang layas na ko doon dalan gid. Tunga gid dalan. Yes. Ang maglabay ang salakyan, kinamang ilihid kani sa alagyan sa taos kini dalan aksyon Fred. No? Lubi daw pag-ulan to ila to dukay na tumba. Ang isa aksyon Fred diri sa delikado pagid kundi may sa tunga sandalan diri sa Talisay Highway may suga poste ba aksyon Fred isa ka tubo nga dako sa babaw ya may tatlo ka daw imbudong ni tsura bala aksyon Fred sang suga nagasiga na siya damo aksyon Fred ang nagkalatumba nga tubo. Pero gatumba si Aksyon Fred, ang suga kasi gagapon. Ara na natumba sa dalan ng Sofred, niya na gani nga suga. Nga ara suga dalan, gasiga pa. Hindi na yaya sa Corintis ang kooperatiba. Oo. Pero gasiga sa Aksyon Fred. Delikado kay kung malabyan ba lang sang guma, sang salakyan. Kasi kung anong matabo ba lang Sofred, ugaling kayo daw makita man sa unhan na. Kaya mantiya mo na siga pa sa Sofred. Inisuga nga natumba sa saling poste ito nga sang dalan na pahamtang dari sa may Talisay City. Atogin mo no ko nga dalan na Sofred nga daw damo-damo sang doon napunan gid siya sa mga nagkalatumba nga mga sang kahoy. Atubang sa talatapan sa DPWH Aksyon Fred. No? Sa may Talisay. Talisay City. Isa sang dalan diri nga daw pinakadamo sa nga ginlikupan nga naglatumba. Kaya ang ining area Aksyon Fred ang dalan ang tunga sandalan ang sa tuo sa wala damo ba lang Aksyon Fred sa mga nakatanom nga puno sang kahoy. Amo ning damo man sang mga sanga
nga nagkalabanggi. Pero diri sa Talisay City so far, sa nasilin tara ang police patrol car, duha ka mga lugar gin standbyan nila, tawhay man. Ang atong ginmuno ko nga sa Town and Country Club Lada sa Nature's Village sa resort, standby gyapon tag sa Fred lamang nalabayan namon. Standby gyapon to patrol car sa pulis kay ato may isa man to kadako mga kahoy nga natumba, di siguro gid nahulat pa nila di ang ito to kung ano nga hing sa gobyerno ang may papel sa patayaw sang road clearing, DPWH sa kung anong plastada. DPWH na guro Oo. Amo na siyang road clearing karon. Kag subungan ni guro kasugod ng iba na Yes, amo na siguro ginahulat man so Fred asa naka-standby nga mga kapulisan naton. Pero naglabay ko dali sa para sa DPWH sa munuhan ko so Fred magulang. Do ka mo man to sa naka-standby nila nga mga traktor sa sulod. Nula kagwa. Uy kagwa. Bati ang city engineers hindi. Gahulat ara guro ang so Fred sa ibang pang lugar. No, kay siguro ilan ni first come first serve mo nga plastada blako sila to una nga nakatawag nga ngayo sa assistance. Amo to una nila sa Axo Fred. Ara de lapit sila. Respondihan. Hindi ba sa unahan na? Oo. Te wala kagwa sila. Uy, nalabyan namon namuno ko kabay ang dala na tumang sa DPWH. Sanag ang compound sa DPWH. Alos puno sang ila sa diha mga salakyan. Amo tanong plastada siniman. Yaman tulad ang kano. Yaman to bantay Axo Fred da ang patrol car sang pulis sa Talisay City. Oops, dalang kay daw may nagalupad daw. Nagalupad-lupad, may naanuli, may nagloy-loy naman Axo Fred dari sa may area sang Mandalagan Highway, may nagloy-loy naman nga tarpaulin. Kaya sa Talisay City, ang mga billboard billboard nga may nawong sang mga kandidato. Boss na nasa-apply Axo Fred. hilay gitaran kabakod para Axo Fred sila sa naging motakan kay daw sa salon pa lang agin building. Pero way makaluwas hilay bagon man siling tuman kabaskog nga bagos boss sang hangin. Anyway, sige apon check kami, matry gyapon kami kung din ang pwede nga lutsan kahit budlay gid kung mayara sa nagabalabag nga kahoy hindi pwede Axo Fred nga isigida matraka ka ay basta may nagabalabag nga kahoy hindi mo makita Axo Fred nga may dako galing nga wire agin dalahig man ang pagkatumba sa nga kahoy Axo Fred man nga nagahalong-halong man ang mga ka-aksyon nga motorista sa paglabay basta makita nila nga mayara nakatumba nga kahoy. Manami tanin ako naglakat ka mo na kung may balon ka mo talibong hindi gani spading no para mangutod bala. Oo. May tani no ko kuya matalik balon na matumas kahoy mo. Nagari. Pero may ara sa Fred, may ara sang mga lugar nga nalabyan naton nga naga amat-amat na so Fred pang kuwa kag panghawa ni ho. Tikay kagahon na dugay la stress no? Ano Fred? Dugay-dugay la stress na tigabulog taon na sila. Ini mga kahoy bala, ang mga pumuluyo. Ginadag saan na nila kay mantidalon na puli na kahoy niya mo. Awat pa man. Ay ibang yan sa Fred kahoy nga dalagko na ni, mapasulan na niya. Ay dako bilis na. Oo. May sa Talisay ito, may dako ito nga puno sang eucalyptus sa Fred. No? Duha ka bilog puno eucalyptus sa natumba. Mapulupos na to kung may aras ang tuyag na kung may aras ang mag-volunteer so na friend siguro yan akong pasugtan sila. No? Anyway, mo ning report sa patrol sitwasyon diri sa may Northern Negros ang Northern Negros. Saya with action Dani Kirao sa patrol, action Marlon Hirvoya. Mga ka-action sa rin kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:54 na. Diamak nga mga kahoy ti. Kung gabugtaw kaga pa, damo kagid kahoy, no? Mangguyuro mo na kag pang uluot doon kadalon puli, dako na nga kapuslanan sa sulod sang imo sinipuluyan. Kinalan aga pa,
Kay basi maabyan kablas ang clearing operation, kag mapustla ni na yung mga kahoy, pang tapsan nyo na. Yawat pa man na matinluan ng dalan, kag of course, ang mga kahoy mapustlan gininyo ina sa inyo panggatong sa sulod sang puluyan. Action Radio Philippine Standard Time, last 2:55 na baw, kadali na lang alas 3, tiwala na ni Corpio Grosubong, ang iba naton nga mga utod, tugtin na nga magwa, para nga magkaayo sa ila mga puluyan, magpangutod sa mga nagkalasabit na nga nagkalatumba nga mga kahoy. Mahawanan bala? Sos, ginapananaw ko ang dalan subong sa probinsya sa Negros Occidental, hindi gin magkalaamo. Portito kay nakabaskog mo. May lang gani kanaganay-kanay, nagwa na siya, kadibuinas. Ba, wala kita ginigo sa porte kabaskog, man siling sa pag-asa kung magsintro sa igo, dubling kabaskogo niya. Sos daw gin nervyos man kita. Timayong report subong, kay kanay-kanay na siya, pero mabulubaskog yapon. Hindi kita magsalig, kay mabaskog siya 175 mo ang kabaskogon sa sentro, may pagmulumadlo siya 240. Baskog pa niya? Mga muni nga mga pursa sa ngangin, kag-ulan, mabaskog pa ini. Hindi pa nato ini masaligan, pero at least nagkanay-kanay siya. Halin kay nato yung asos. Matiyag ko pati building, di uyog. Porte sa pagkabaskog-baskog. Amo na nga dihamak, nga halit ang gintuga niya sa aton kakahuyan. Nakalapugday lang mo. Isa pati kung sige-sige ang ulan, gahumok kadaan ang duta, huyupon sa ngangin, tumbalay. Amo na nga kadamo sang mga kahoy nga makita naton sa dalanon nga nagkalatumba. Hindi lang dalanon sa pila pa ka mga lugar nga madamo sang kahoy, sigurado madamo kayo ang nagkalapugday. Bangod sa porte kabaskog nga hangin. Aga na. Alas 2:57 na, dugay-dugay, makapulupahuway kita, mabulos aton dire, si Action Art, tayhupon. Wala man sa tulog. Luyag magtulog-tulog, tigaling kunari ka di sa waragwagan, kapamati ka man balita, bisan ano katuyo, hindi magpiyong mata mo, kay gabangon-bangon espiritu mo. Kay may mga obligasyon kita. Amo ning obra ka radyo ya mo. Ang iban gapahuway, basta medlag ko nga balita, ang radyo gabugtaw. Ti ko medlag ko nga kalamidad, ang radyo gapulaw. Para nga maserbisyuhan ang pumuluyo sa malaputan sa aton signal. Ang Action Radio wala untat ni nga magapangalagad, basta may mga panahon nga kinanglanon ang serbisyo ginapulawan ina sang Action Radio. Opde lang kami kay ang tanan-tanan nga balita angot sa bagyo madulong namon ina tagsa ka oras. May pagbulubaylo mo. Lasing ko karon dugay-dugay, may bag-o naman nga bulitin ang Pag-asa. May balaan ta naman kung anano ang pagbulubaylo sang panahon. Kung diin na si bagyong si Odette o kung magwa na siya sa area sang pungsod Pilipinas, makasiling kita medyo mahapi-hapi ang aton sini Paskwa. Kaman pizza 17 subong, lapit na lang pizza 25, lapit na lang bukas aga bulag tuig 31, saylo na kita sa tuig 2022. Baw, salamat gid. Na ulumpawan ang kakulba ta. Action Radio Philippine Standard Time, las 2:59 na. Ang tanan-tanan patrol, relax ka mo dira, makadali, kay dugay-dugay, mapungko, mabulo si Action at tayhopon, padayon ang pagserbisyo sang Action Radio. Padayon wala untat ang aton serbisyo, so hindi magalin hasta maghapon kung padayon pa nga ara pagyapon ng bagyo, padayon ang pagdulong oras-oras sang update naton sang bagyong si Odette. Ariglado relax kita makadali, pero sa aton pagbalik ang magapungko na si Aksyon at tayhopon. Sige, Aksyon Fred Salanga, mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo
Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang Radio Philippine Standard Time, impunto, alas 3. Todo Bagyo. Aksyon Radio Typhoon Update. Aring lado mga ka-aksyon, good morning sa aton sining nga masuki nga matag palamati medyo relax lang anay da aksyon JM. Pero paway man anay jutay kinuperti ginang imo pulaw kanin pa kay nasang aga. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Oy, sa mag-aksyon natin nga nagasunod na diri sa aton sining nga pagpangalaga ng umpisa pa kaina sang tulo temprano halin sa aksyon na firing line. Ang aton sining nga pagdala sa ino sang update kag sitwasyon sa palibot sang Negros Occidental lakip na diri sa syudad sa Bacolod. Pasalamat kita nga at least nakagwa na sa probinsya si Bagyo Odette. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Amo na ang pinagka-importante nga at least wala sang reported pa so far no nga mga insidente nga may kangtanan sa sining nga bagyo mga kabuhi nga nagkaladula no kag ang pinaka-latest kaina nga parayag kag nakuha naton gikan man sa PDMP nga nagwa na sa isla sang Negros Occidental ang bagyo. Pero hindi kita magkumpiyansa kay bisan way gani bagyo, may ara lang pagmulumadlos, magadalas ang pag-ulan, kag posible bagluntad man ang pagbaha. Medyo halong gid kita gihapon ha. Aksyon Radio. Iligin magatag sang kumpiyansa. Now, since nga way gilang madugay or pila pa lang kaoras na nagkaligad kag didto sa area sang Kawayan nagkalabay ining si Bagyong Odette. Now, si Bagyo Odette, i-check naton didto sa kaupod naton ginayo ko gid siya kay actually kay ina pa ni siya nagapulaw-pulaw. Si Mr. Hansel Baluyo no kag isa ini ka kaupod naton sa Kabalikat Civicom makig-check kita sa iya ko na nung sitwasyon didto kay ahay, pobre man, pati itong puluyan ni Akson Alvin Graba, way gika man nalabayan kuno sang hagunos man sang bagyo. Aksyon Radio. Pating ilistaran sang ayam sa balay ito na disgrasya, naging pinalid, naging pero tihapos malang na. Importante, bisan kakas ang atop mo, wala lang sang kabuhi nga nadula. Aksyon Radio. 24/7 kita nga nagpangalagad sa inyo karon iyang aga ang aton continuation sa gihapon bantay bagyo sa Aksyon Radio Bacolod. Nag-umpisa pa kita sa mas temprano kaina si Aksyon Boy Duran na mag-take over man sa aton and the later part sa aton sining nga pagpangalagad at 6 in the morning. Todo Bagyo. Aksyon Radio Typhoon Update. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radio. Nagaupod man karon nga aga sa aton sining nga pagpangalagad si paring Basti Gerhin, siling nga keep safe pare. Naghinay na diri sa amon nagkanay-kanay na ang sitwasyon. Kaina si Mayor Bing Lunadia na interview man ni Aksyon Fred Salanga. Thank you gida kay Aksyon kay Mayor Bing nga nagatag man sa update upod kay Dr. Ponan no sa kay Bro Hansel dira sa may Kawayan call kami sa imo sining cellphone basib la kun nagapiyong na siya
Basi kung napiunggan siya sang karon nga kaagahon, kiti nagkanay-kanay na ang tiyempo dito sa kawayan mo. Kumusta? I-check na lang karon kay si Mayor John Rita Buhara, sang tulo temprano, na-interview man diri siya sa Action Radio Bacolod mo. Tinakatag man to siya sang update. Tunog Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Sa gihapon ginakuptan kita sa katon sining mga kaaksyon karon nga aga on board sa patrol si Action Marlon Hinobia kag Action Dale Salazar. Okay lang no si kuan ganihon ang taga NFA gina-check ko man kay dito nagapabalo si Sir Maverick daw ila pati warehouse sa Ilog daw nakakasan man sang atopo. Action Radio. Amo na no? At least ang klaro dire nga diri sa aton sa Metro Bacolod although ngati ang official sila nga palayagikan sa PDMP kung bala under kita gyapon sa tropical cyclone warning signal i-check ta lang na no. Basi Action Oliver nakatulugan siya napiyungan. Pero mas maiguro kung may ara pa tao dirang taga PDMP, unahontan lang sila para at least makakuha kita sa latest advisory karon nga aga. Action Radio. 6 minutos lang nakaligad sa taknang alas 3 sa gihapon full force ang Action Radio Bacolod nga nagapangalagad sa inyo ari diri gihapon no sa studio si Action Eric Magbanwa, Action Rex Cantong, Action Dorel Cabato sa News Center. Pagabuslan ni siya karon ni Action and Defensor at 5 in the morning. Action Radio. Sabi kay ina mo sa nagapadulong pa lang kami dito sa studio, masugata mo puwerte iya, no ang bagusbos ang hangin, amo ganito ang madalanon ayawan ni kapanglimpyo karon aga pa, no ang taga DRR mo mga barangay kay ti portik damo mo mga nagkalatumba nga mga puno sang kahoy, mga sanga-sanga dira ngara sa dalanon. Action Radio. Hindi mo ginaya, may bitar, no? Kag sa mga biyahero, aga pa magabiyahe, hopefully, medyo kuro kalma. Hindi gin magpadasig sa inyong masalakyan, agod maka-avoid sa ginatawag nga disgrasya. Action Radio. Ay kung hinali, kuan bla, basi kung hindi nyo matalupangdan na nagabalabag dirang sanga, kag amo pa na humampak sa inyong motorsiklo kung motor ang inasakyan nyo, kundi disgrasya. Action Radio. Mga taxi drivers nang gamaniyo man sa ngila sining nga mga motorsiklo, tricycle kaman o kung pribado nga salakyan, hindi gin maghatag sang kumpiyansa. Kantuan ko lang si Action Dale Salazar, ma-check lang ko, kung anong sitwasyon subong ang DSSD. Wala man nagtulog, nagbuylog man, nagaupod, kay tidra mismo sa lobby sang government center, may ara dira sang mga nag-standby as of this broadcast time, nga mga naghalalin na mga residente sa barangay Takuling. Action Radio. May ara dira sa mga pumuluyo nga tigin pa kamaayo nila nga dara na lang magtiner sa area sang lobby sa government center. Di kumusta da? No? At least tulutawhay na subong. Ang pinaka-the best sini, abinunano, ang pasalamatan tagid, bisan nagbaskog ang hangin, man kung may upon nga ulan to, dako ging ang problema. Action Kung nagbubong ulan, kay tisiling nila kuno ang Bagyo Odette ni or Bagyong Odette, may dalang madamol nga ulan. Pero pasalamat kita nga waya nagdamol ang ulan, nagbagusbos lang ang hangin, pero ang ulan medyo manipis. No? Pero tikita niyong halit sinibuas ang mga report nga magasulod di sa PDRRMO, no? Sa PDMP, check yaron tani blang sa Bacolod City, porti ni damages mo. Action Radio. Pero balikan natin this time, ang patrol ara na on standby si Action Dale Salazar. Action Dale, good morning! Action Art naka-pull out ng patrol dira sa bahin sang Bacolod City Government Center, no. Wala kita mang dugay Action Art kay subong nagalipot kita dire no ang isa ka patrol na Action na radyo Bacolod. Subong nga kita dire sa may likod sang SM City Bacolod Action Art damo man diri gali mga nagkala
tumba nga mga puno action art diri sa may kilid sa SM City Bacolod kag mayari diri sa isa ka poste nga nagahilay man sa sining nga area action art. Supposed to be ang patrol magapadulong kami tanay sa barangay 13 no nagkaina na may nakamention no si Ma'am Pasitatero ang pamuno sang DSSD nga may mga initial silang information nga may balay kuno nga ginano action art sa bayan sang barangay 13. So lain magto sa report mo kay nga sa Banago may barangay 13 pagidya? Yes, barangay 2 to earlier action barangay 2. Barangay 2. Barangay 2, barangay 2 to kaina. So subong ari kami diri sa may SM ginapangitan namon ang barangay hall sang barangay 13. Kay check malaton kay punong barangay Tanya Pamilyaran no kun bala. Okay daw dira man lang sa exit sang SM sa kwan mo sa may south wing bala. No do dira na ila barangay hall sa kilid no. Subong ari kami din sa kilid o hindi namon na sa ulo no or familiar sining lugar. Kung magtaklad ka blada sa dalan tadlong sa Old City Hall, ang padulhog dara na sa kilid sa may do may sapa-sapa na barangay hall nila mo. Di lapit ka kami direction art sa sining area. Galing ka tiyambot may tao da. Walang problema. Kaya mas iba nagpahuway man sila action art, no? Pero dali lang, no, samtang ginapangita nyo da, kung may mga personnel, may nakita ka Sunday, nga mga personnel sa Suneco who are trying to work it out, parang at least ama nagahililay, mga posting, galing kadulong pasubong, no? Yes, action art. So far na ako pagit sa mga lugar yang wala sang supply ng kuryente action art diri. Pero may areas ka mo nga nalabayan nga nagasigan ang kuryente? So far diri sa may SMT basi solar ni ang lasing mo suga. Okay. Nga subong nga ti sa nagsanag diri action art diri sa bayan sang SM City Bacolod. And then may pila ka mga establishment dito sa may east like McDo kag Jollibee. May sugaman sila nagapabilin man nga bukas action art galing tiyan mo na wala man sila sang mayo nga customer magluwas sa mga BPO company dira ka mga employees dira sa may Panasyatic other than that action art iban diri nga mga establishment wala gyud sa gihapon na sang suga action art subong wala tawo ang barangay 13 no ang barangay hall. Okay. Bago lang kami din ni Action Nixon. So, ma-pull out kami din, ma-proceed lang kami sa Seneco Action Art kung bala alas buong pinaka-latest nilang sitwasyon. Very good. Okay, gusto na sila ibaloon da. No, kung anong advisory, kaya hindi maninaton sila mapasubol ang tao nila. Although may paingin sila yung mga personnel no, to respond during emergencies, kag call up, pero siling ko hindi ito ang kainaga ni manog hawan ng dalan, di kinikarapal ang DRR mo? Correct. Down board ko sa patrol kay nasa kinsugat ko ni Action Nixon gambal ang operator sang 117 siling niya ba damo ululingon buwas ba? Purti gidi ako nuwag na damo sa mga naghalalapay mong purting baskog sa hangin Action Dale no? Yes, sa barangay 22 tubangan gid mismo sang barangay hall dira ni Kapitan Diosdado Mayo Action Art. May natumba man dito nga puno no. Hindi to siya. Pero ano ni siya dalagko ni nga kahoy inang do pariyo no sa lawas ta kadalagko punuan sang lubi kamo na bing do primera nga punuan sang lubi dalagko na ni sila or hindi? Lain-lain yung size sa action art. So far pinakadako na nakitaan ko diri sa may North Capitol Road, diri sa may Capitol Lagoon. Do mo to kay na ang dako-dako nga puno action art nga nagtumba. So far sa concerning observation nga nakitaan man sa actual action art nga senaryo dira kay na sa may North Capitol Road. Pero may mga puno action art like ang mga sangalang no nagkalatak-tak especially dira sa may Capitol Lagoon. Damo madalas na nagkalakapay dira nga mga puno no dira sa area sang Capitol Laguna kag pila nga bahin sang Bacolod City like kay na sa mention ta sa may barangay 22 tubangan gid mismo sang barangay hall sang barangay 22 action art hindi passable dira sa may dalan Galo Hilado action art so kay na sa mga nagyan no sang patrol sa pagpadulong man natin sa Bacolod City Government Center Action Art. So, ang Carabao sa Lagoon, ara lang niya? Aral. May nag-post ka sa Banago, ni kakilala kung manong upod naton sa nabuhay. Siling ara lang ang Banago, pero maatop, damo gid nagkala kakas.
Yes, sama to kayo ng malimang pasitatero ang pamunas ng DSSD nga kalabanan action art sa mga coastal area bala. Hindi preemptive ang ginkatuman, hindi preemptive evacuation, kundi forced evacuation. Ay, sus. Kumbaga, pilitay na ya, no? Amuna kay na ang hambali ma'am pasitatero sa aton siling pagpadulong kayo sa DSSD. Diba? Kaya iba yung mga lugar, may mga preemptive, pero sabahin sa mga coastal area, like Barangay Banago, Barangay Dos, o forced evacuation, ang ginpatuman sa election art. Galing ka tiway ka choice Kung ikaw isa ka city officials, nabilong ka sa DRR mo, may upod ka dira nga members ng council, halimbawa PNP, hindi pwede na nga patumbayaan nyo, kabalo ka mo nga risgo na ang ila sitwasyon, kinanglan buligan, ginis na nga makuha das lugar. Yes, muna action art kayo galing ibal may mga residente man yang ati nagapatiga ulo nga di gusto biyanan ng ilas nga mga panimalay. Pagod man sa pila ka mga gamit action art, sa pila man ka mga kasapatan no nga hindi nila mabiyaan. Galing kay Konpigado ka Blacksondale, kung kaysa mapinsaran mo na nga ahaw-ahaw na nga imo, kung baga ining mga ginasagod nga kasapatan, daw katulad ng isang mga ginaalkansya mo siling mo gamiton kuni sa tiyempo nga kinanglanon kugid no nga bisan sa akon ekonomiya sa ibabaw sa lamesa may baligya ko may kwartahon ko bla. Tiyan mo ng iban nga bisan pa risgos kabuhi nila iya matiner lang sa lugar. Iya action art. Abo iban nga hindi man nato mabasol no nga gusto nila may alas sang balikan after nga magmayo ang sitwasyon. Pero may ibang action art like kaina sa may Purok Malinong Barangay Takuling, nag-decide sila yung halin sila no or evacuate voluntarily nga naghalin sila sa may Purok Malinong Barangay Takuling kag nag-proceed sa may Bacolod City Government Center Action Art. Subong muok to ang ila sininga tulog kay kaina natin nag-lostorya man sila kay Mayor Bing Lunadia regarding sila sininga sitwasyon dito sa may Purok Malinong at ito wala yatang pagbaha o pagtaas ng level ng tubig pero ang ginakulbahan nila action art ang ila sininga safety ilabi ng mga puno wala mga sangapasi makulugan sila ang ila sininga mga panimalay action art dira sa may Purok Malinong Barangay Takuling. So kung kita diri sa may Seneco action art Ara ka na Seneco? Sir, good morning. Oy, ara na. Bang salamat. May di pwede interview. Sir? Nagtulog ko ng empleyado? Oo. Why hindi pwede ma-interview, sir? Or field sila tanan? Pull out? Oh. Total blackout Japon, sir, no? Tiway pa. Basi nagpalaway pa to. Kanong boss gagahon, mabalik to gros trabaho nila eh. Yes, action art, no? Kay actually, tiyari, diri si Manong Guard, siya diri ang Nelo Estorya diri nato action art. Ito ba actually, wala nagapaway, kundi ara sa field, ang mga team or crew sang Seneco, ilabi na sa mga troubleshoot wala action art, yung mga nga team, amo ni subong ang nagapanguna no kay as much as possible tiluyag mo ni sa Seneco nga ma-restore gila yon ang power or linya sang kuryente kung galing ti bagod man sang epekto sang bagyo mo dat action RT pasi madugayan amo na galing kinulat man nato ng pinakauli diri nga statement sang Central Negros Electric Cooperativa pero kung lataon diri nato ng sitwasyon action RT diri sa may Seneco may sugal dito sila pangod sa generator nagausal sila. Okay. So, party, wala kita diri may makitaan diri ng mga personnel bala nga pwede ma-interview kung bala kamusta ang ila sining pagpadulong sa field action art kag kung ano ang common nga mga rason big kung ano gid ang kapag at isa lang ang kalabanan ng common di hapay ang patian sa kuryente nila ka mga poste eh. Correct. Amo na usually action art no kay ti amo bala ang way lang nagahapay di siya son friend bisa pa pulaon mo esta alas 12 liwat ka ng sunto. Kaya na. Subong bala mo batyagan ko Blacksondale di ba askog hangin sa gwa. Baskog. Grabe no. Magwa ka sa patrol daw palid. Daw palidon nga mo. Wala nga ti dapat ulandam ka man kay basta bala may mga flying object nga mag-igo si action art. Flying object may lagi hindi unidentified flying object.
Hindi man. Hindi man. Hindi man. Hindi man, Amo na. Hindi man. So far, Action Art, diri sa may Seneco. Pa-explicar ba yung action Nixon? Ha? Pa-explicar ba siya? Wala pa sa tinulugan. Gani bawahay. Si Action Oliver Dio, limpin sa agas, tas subong way pa, malabutan na ni 24 hours na ni karon dugay ho. Sana, Grabe. Sige lang, kay total, wala man so Action Art sa mga war yun ba mga insidente, like mga Pilason, like mga... Hindi ta pa na subong mambal, kiti way pa ni Iban gid ma-report, basi lang may mga gindala sa ospital manaw? So far, diri sa may syudad sa Bacolod Action Art, kay ka-according kay nakamampasilotero, so far, wala pa sa may nabaton nga report. Na nga sila nga ginapasalamatan, no? Nautod, alas 3:20 na kita. Tutok Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Action Radio. Good morning lang aragyapon si Bob Poblador, si Gabi Hinulan, gamonitor man si Raquel Borsi Espartero. Action Dale. Yes, Action Art. Sa na-mention ko, kaina, naka-mention si Ma'am Pero nga, nagpasalamat na siya kay wala sa mga Pilason or so far, mga information ba nagdangat sila nga mayroon sa mga residente, nga related sa bagyo. So far, wala. Pero ang mga palayakin Action Art, wala to natin na subong adlaw, within the day, kasi may mga development Action Art, at may mga late reporting lang pala, no, sa bahay sang DSSD Bacolod Action Art. Amo to kay Nat, Ma'am, pero pag-abot namon dito sa office sa may DSSD, nagapangamuyo man sa Action Art, nagamay lang ulo altar kagti pag sa napatian ng update sa pag-asa nga nakalabay na, no, sa Negros Island ang bagyo. Siya among itong dako nga pasalamatan ni Madama Pasitatero Action Art. Why, di nagapangatag man to siya kwan, aros kaldo? May mga soup mobile kitchen sa Action Art nga ginapakamta sa mga evacuation center. Init-init na yung sulok-sulok mo kaya para aga pa. Yes, ang paninginaw nila kay Bati Boss nga daw mag-augment bala ang DSWD Regional Office kasi may mga bulig kada muna luyag man i-account ang DSSD kung tilagid ka mga panimalay ang naapektuhan, no? Kaya sa initial natin nga report, according to iya, may mga feedback siya nga sa may barangay 2, mayara, kasi sa may barangay 13, mayara, kada possibly may mga financial assistance man nga igatugyan ang LGU sa Bacolod City kutob sa mga panimalay nga naapektuhan Action Art bangod sa bagyong Odette. Okay. Pag-check po gani subong ko kabankalan kay may ginpost diri sa operation nila nga may rescue operation pa dito base silong ko epekto pa rin nagdulog lang ang base nagdamol to yung baha sa ilaw kung pag-ulan sa bukid. Correct, no? Kahit na bla, pambatian natin ng update ng pag-asa sa Ilog ito Action Art. Ilog? No? Yes, vicinity sang Ilog, Negros Occidental. Kagati so far diri sa may syudad okay sa mga tulsing situation hopefully malift na, no, ang storm signal number 3 diri sa may syudad sa Bacolod by 5 AM subong kagahon. Uy, lantawa na bi sa marker kuno sang government center kay do nakakas kuno to ang kuno may naguba kuno. Ang ang marker na sa government center bla ba si may ngalan nga Bacolod grabe na gid ka baskog siya. Yes. Pati nga ni mga nawong ko si Action Marlon pa siya ito mga laragway kay ina. Pati nga kundi ginbutang na gina sa pag-on lang nga mga kwan, nga mga metal, kalakakas, kalahilay, kuno mo. Actually, Action Art, sa may, sa may SM, okay. Diba may palatukuron dili nga buluthuan. So, kung may mga construction ganito, ginatabunan ng mga, ang palibot, no, secure dito sa parking area. Pero kay na nalabyan nila nato Action Art ang mga gitamutang diri nga sin natumba man. Ay sus. Why nakaluwas Action Art pero mula, no, may iba nga nagatindog pa pero kalabanan sa mga sin nga ginpahamtang dira is natumba gid Action Art. Kauning mabaskog man nga hangin tugas sang bagyong Odette Action Art. Sige, padulungan nato na sang patrol ang balikan nato ng Bacolod Government Center kay na do ko na kumpleto pa man to. Panaog ko. Ambot i-check ko lang kung di ni dapit na, no, kay na may dano ining doon naghilay. Ang ngalan na blang nga Bacolod nga ginapapicturean, basi may nagsaka nga nagpapicture, galing nga bagyo man, no?
Nagilay, nakita ko diho. Yes, no. Hindi man natin action art, ma-underestimate ang kapasugol sang hangin kay kadamo man sa mga like mga puno, mga sanga, like mga Takas ganing sanga nga century old na. Amo na ang Pero kumbaga, believe ko siya- kay Mayor Bing, bugtaw pa siya. No, kibot mong kani nga nakapanawag siya. Linya, ti, kamusta si Action Fred? Balaan na nga si Action Fred, kapungko. Mong sige kalilibot, Mayor, kay na. Oh, kay Ason luwas sa team ni Mayor Bing, ambot ko may mga nagalibot man nga mga councilors. Duway ko ba, why siya nakatawag sa akon kay ina, ang nagpabalo nga naglibot man ha? si Councilor Councilor? Al Victor Espino. Si Councilor Al. Naglibot man siya? Sa may JR Torres, elementary school sa may Singang Airport. Ngatag siya gatas ay. Dumaya ato siya sang mobile kitchen, doka Okay. art soup kitchen. Kasi ako na kagkon actually nag-post man siya sa social media nga kun mayara sa mga residente nga nagakinahanglan sa bulig, pwede siya matawagan ang iya sining office kag maka-facilitate ng action art kung mayara sa mga dapat bululigan nga mga residente sang Bacolod City Action Art. Hindi magkita bululigan pero kung mainit-init ni sopas ng idulong ni siya kung dinami man. Naman dira. Di alawag lang nga. So, Basi ka party- monitor si Councilor Blakag siya kayo mga bit-bit tao. Kita mo ligan si Councilor John kung may mga activity kita halimbawa may bloodletting siya ginaiga dulong si Aros Caldo kag siling niya kung ginaiga luto iya. Aros Caldo man. Aros Caldo man ang tawag sina. Okay, specialty na. Kumbaga kay kun kay Vice President Lenny Lugaw ni Lenny na reaction art. Alay naman niya kay Councilor Gamo. Kay siya ginagaluto mo. Galing kay kun ga pangatag gali baylo na kun lugaw Aros Caldo man no ang tawag si Imo be. Si sino ganing tawag di sing unay nga ano to Carrot man? Karot mo. Lain to yan no? Asa nasyonal gali to ya? Ang lain gali sila kung nagapanghatag ka sang itlog. Kitig tawag si mo itlog man. Kalay. Di ba? May carrot man, may Aros Caldo man, may ano pa da, lugaw. Kung itlog gali panghatag mong tawag si mo itlog man. Lomi. Ayaw lang na kung itlog man, lain lang tawag si imo sa tao sa simple, siya si itlogan. Di ay kadlaw tani kabalo kabi mo happy gid ko Action Dale mo nga ang ginpamatian ang prayers naton no amo lang na pasalamatan ta before kita magtulog sining kakagahon luhod kita sa aton dira lapit sa tululugan bisan din nga bahin sa aton puloy-an magpangamuyo kita bilang pagpasalamat nga at least ang Negros kag Bacolod ginsalbar kita sa patod nga kalitan. No? Kay tikita mo to, Surigao, lang to blang binaha to, perte. Correct. Kumbaga, ano tayo action art, kumbaga, naglandfall na sa iba nga mga lugar. Okay. Kasi may effect ng action art, nga kada landfall, lang nagahuyang siya. Kag, mas possibly, makakontribute ina. Kung nga, ang diri sa may Negros Island, so far, wala na diri sa mga major report kinabaton nga may sang dako nga makahalitan. Okay. Sa mga casualty nga ginatawag action art. Basing malabayan mo to liwat, hinadlag ko lang ang ngalan sa tubangan in GC nga Bacolod, nga gaugtas kini nga bantay nga taga Puso, kay kisaya may mapusing na sa liter O, kundi may buho na. Dragin niya mapungkong iban mapalitrato mo. Taligan silang sa taga Puso, hindi magsulod sa buho sa liter O. Ay, gaugta sila mo. Uning nakakasaction art, basigin bit-bit ni Odette. Hindi, why ko nung gimit-bit? Doon nagilay lang. I-check lang to, bla. Nagilay lang. Para wala magpasikta, kaya do kay ina, ang kulba ko kay ina, nagsalalamo. Ang kulba, ang kakugmat, daw nagsalalamo, bla. Correct. Kita mo, hindi ko katulog, matupad ko din sa nonsense booth kay Action Fred, kay Minoy Fred, ay daw dugay lang kung may nag-text mga daan sa akon, siningati. Musta na? Kay isa ganing yung kawayan nga nag-chat sa akon, siningati, kumusta ang bagyo?
Siling ko daw, hindi ko na makalabay, di kilain ang chimpo. Siling araw-araw, kay mo yung ari, di ba tiyagan nga ni namon, di, pero pasalamat kita. We are very thankful, ginpamatian gid ang aton pagpangamuyo. Oh, parang action art. Kaya Ayos. lang, ang iba nag-expect yung at 2 a.m. Pero 1:30 pa lang galing nakagawa niya sa Negros Island ng bagyo. Hindi, kay kabalo ka forecast man lang na mo. Hindi mo na siya nga siling i-forecast mo siya. Kita mo ganing forecast. Signal number 1 kita, not necessarily mean nga pag signal number 1, ara dayon ng bagyo. Kay within 12 to 48 hours pa na siya pwede magsulod. Kag kung mag-igo siya, may mga influensya nga pwede na siya nga mapadasig or magbundol ang gihon niya. Di ba? Correct. Ikaw lang gid ang weather forecaster sing una, bro. Kalain. Kaya iba nag-expect pa mo nga nagaulat-ulat ng malakon ano ang possibly mangin impact sa bagyo Action Arta kay gali tapos na. Kumbaga makaginhawa na no ang mga pumulo sa Bacolod City kang Negros Occidental nga kumbaga daw hindi wala yan natamaan no ang isla ng Negros Action Art. Ayos. So far, morning situation report ng madulong sang patrol subong nga Bernes sang kagahon. Aksyon Dale Salazar, maka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang awon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Sa nagapamangkot diri pagi sa aton Facebook Live ang Tropical Cyclone Bulletin number 15 naging pagwa kanina as of 2 a.m. December 17, valid for broadcast until next bulletin. Ang magwa karon nga next bulletin actually is alas 5 sang aga. Now naka-emerge o kun ara na sa Panay Gulf ini siya ang bagyo kaina pa as early as 2 o'clock. No kay alauna kaina sang aga ang sentro sang udet ngani ara dira sa may Ilog Negros Occidental, so meaning nakagwa na siya. Now, ang intensity niya kaina, sang alauna ha, amo na sa mga nagapamangkot dire, 175 km per hour near the center, gustiness or pagmadlos nga nagabot sa 240 km per hora. Now, tiyan mo natin yung movement niya, pero ang tropical cyclone warning signal, I understand karon man ni mabala na alas 5 kung may changes, kaya ang signal number 4 or tropical cyclone warning signal number 4 ara gihapon sa Negros Occidental, La Castillana, Pontevedra, Hinigaran, Moises Padilla, Isabela, Binalbagan, City of Himamaylan, City of Cabancalan, Ilog Kawayan, Candones, City of Sipalay, and Hinubaan, while ang Bacolod City under kita sa tropical cyclone warning signal number 3 that includes sa Calatrava, San Carlos City, Salvador, Benedicto, Silay, Talisay, Borsia, Bago City, Valladolid, Pulo Pandan, San Enrique. Ang tropical cyclone warning signal number 2 ara man sa iban pangabahin sa Negros Occidental nagalakip sa Tuboso, Escalante, Sagay City, Cadiz City, Maraplag, kag Victoria City. Aksyon! Radio! Ayos, pero matsyag kita dira sa Northern Negros, kumusta ang laton kung ano man ang sitwasyon karon nga aga. Bagyo! Aksyon Radio Typhoon Update. Diri kita gihapon sa nagapadayon nga bantay bagyo sa Aksyon Radio Bacolod special coverage sa Let's Have Aksyon Roger Gutim gikan dira sa Northern Negros din sa Subong man Cadiz City ning iya sining home base pero basi naglibot si Aksyon Roger damo man kahoy nagkalatumba to. Aksyon Roger, good morning, pasalamat kita nga at least tuway ginmayo sa nalitan di sa aton sa Negros ho. Yes, Art. No? Good morning, kagagin sa itong mga action art na. Napasalamat sa action art. Actually, kagabi, kang nagabagusbot, kinagulan, nagagintipon, kung kaya ka ang akon, mga kabataan, so isak mata, nakapain. Okay. Naging ko ako dito sa balay, di ko pull out sa baranay, kasi bakit ko na sa mga gamit, di ba? Di ko sigilang gamit na tingom kita na iti. Ko, diri lang sa aton nga trenderia, kasi para nga mahus kay kabudlay ti kabalakab na.
Nagitingop naman sila action art kagabi, kag pagkatapos, nag-devotional kami, nag-pray. Kaya mo na, grabe ka mag-usbo sa hangin mo. Pero, wala lang madugay action art. Mga banda, alas 9 dito. Ang may naglagapok wala, nahulog na action art. Ang ako hindi nga signboard lang ang kalapitan ka lang Jesus! Pagkahulog, action art. Pagkahulog nga, kung plano ganito lang. Kaya tanay sa ilo ko sa siyak dalan. So, kay Bulokan, naaragin siya sa ginabutang na ko na siya kadaag at sa tubang kid. Okay. Kaya nga ako, di sa Rinderia, may action art. Kaya na ako uyog na mo. Kung ka budlayan lang, budlayan mo ko yung pagwa dito. Bakit maglulupan mo lang mga nato na. Hindi ka matagpasos ka, patpatay ng olang yun adyang signboard din sa lapitay ng nanan. Kundi na hulog, ginagin tupa siya nga kristal, yung wasak ka. Ang kristal yung buksi tubang, Ang imo salakyan? Oo, salakyan ko blang Sus. naan mo niya. Pero may masakyan mo tani, blang libot-libot. Kaya kapon, sakyan mo, misis libot-libot, mga saytay, kaya mga litor sa libot, man, nga gabagusbot, man, bulan kaya gabi. Amo lang Fortuner mo? Ay, mahal na. Kaya yung swerte ka mahal na Oo. mahal ko na sa Cebu 3 years ago, 65 milyones. O gani. Kamahal ang klase Fortuner na. Piligo action art, sa mga pagwa ko, pagkiling sa mga tao sa gwa ka, mayroon mga tao sa gwa ka, kayo umakin ng mga atop lang. Pero der, may nahulog di nga, yan laging tupa sa rakyan mo, di ko alam na mo, di pagtanaw ko sa board man na napon. Diyos! Pagka tupa ay action art sa rakyan, kita ko sa rakyan, wasak-wasak ang kristal tubang, di ba? Pertino? Oo, dahil magugulan tayo magkilikili lang naman tabu-taburan plastic at magalakat lang, pero nangarang yung silid, di pwede magabusbusan ko na, kinuha ko na ipastarang signboard kang isulod naman, kilikubaw. Delikado ko tama magwak, bisan gani ang bonde action art nga mga katapusang CDRRM mo, swerte ang ilay nga libot-libot, kaya at sa mga pulis, nga ginakuha nila nga mga tao din magwak sa poste nagkikinain sa sitwasyon na. Sa tiempo, okay. Oo, sa tiempo. So, why man na-reported action, Roger, nga daw nagkalasamaran, nga inang gin-rescue gid sila sa ila lugar, bangod nga na-trap sila sa baha, duway mo na nagdalom tubig sinyo na, no? Magdalom tubig at hangin mo lang, pero sa report nga ato na ba alas 10:50 kayo kasi hindi mo na ito komunikasyon na lang sa amon din nga sinira na mo officer. Okay. So, may 614 na consolidated din action art niya 614 sa mga evacuation center sa kwane o kung 614 I mean sa pamilya nga ara sa 29 ka mga evacuation center sa 16 tanan ka mga barangay affected sa 22 barangay 16 ka barangay ang nag-force evacuation. So ining 614 action art may ara nga 200 o 2,271 o 91 2,271 sa mga individual nga subong ara pa sila sa evacuation center. Okay. May evacuation center sa 16 ka mga barangay nga apektado. Mga 614 gali ka pamilya. Okay. At ara karon sa evacuation center. Aha. So, muna, ang kamay sa sitwasyon kay gintawagan ko si board member na magulang. Walang din lang lugay. Ato siya dito sa Manwa, sa Manapla, sa naglibot sila. May mga kadamo, kahoy nga nagkaratumba nga sa mga matamat na mag-ginakliring isang DRRN. May ara missing action art sa Manwa, sa Manapla. Missing person? Missing person. Okay. Sa Manwa, sa Manapla. So, ari nga sa interview sa kay board member yung Bilmerhan, kaya mo rin siyang tagaan man sang
daw diri interest man ni Mayor banding na parte sa amon nga safety sang operation kita sa DRL Boldo may operation officer. Parte siya libot mo siya rin ato sila nga interview sa iya ang portion sa ato na interview. Tama man ako sa tumba, poste na pala tumba. Sa malay na pala guba. Uy. Damo. So, pero so far na wala man ka-board casualty, no? Sabi ko, so far wala man tayo casualty. Wala sa reported. Wala, no? But some of it was tayo reported the missing. Some people na reported the missing sa Sentosa. Yan, hindi kami nagmali sa malang. Yeah, it's reported missing last year. So, sa subong asyurat, kabalo ka asyurat, kaling kagabi, alas 9, brown out ni Samon mo. Tidri Samon mo man? Brown, until now, brown out, no? Matyagan ko no blackout ni Guro Basigid kay ti siyempre kung may mga utod man ang supply sa kuryente, hindi man pwede na nga ibalik mo lang karon kung nangyali, karon may nagatulunton to sa mga balay to. No, mungkin asyurat, no? Kadelikado. Kaya daw madugay-dugay dyan siguro ang total blackout ni, no? Muna kani kasi daw, dire daw, way mapreparahan ang cellphone to nga ginludan ni Mais daw, total blackout magaling, kapabot-abot ko gabi nga, may matawag na, pan ko pa, tupad ko pa sakon nga na, ligdaan di ka gin pa tulugan pang ring ko, way ginaw, nga ako nga, smart man din check na kung mga lasun siguro to nga nag-onboard to nag-onboard daw si Action Friend na to mo ko mo grabe ang bantay bagyo ko rin sa Action Radio wala niya puway ba gani tingala ko yung ganing nagtulog ka actually paabot ko matawag. Ay, sosa. Amot ko may matawag, di lang tawag ko sa akong cellphone nga smart ko na may nagtawag sa kuwan gali niyo sa akong gali nga Globe. Ay, lubat o napatay gali kaya wala gali na si Patire. Jesus. Amo to, sunart ka nga paabot ko ang ako naman ginahulid, ang ako naman nga smart nga cellphone nga mo na ginikapit sa bong. Anyway, muna, no, kasi dugay-dugay sunod, tapos i-report magwa kita kaya daw naglinong naman. Padon ko na lang nagudagunon ko na lang ang ang CDR mo, pisa mo, di ka. Nalapit si mo da? Lapit lang mga distansya na siguro, mga 2 to 300 meters siguro. Balibad ng imo, basi kwaon mo lang itong imo yung akuan nga nahulog to? Hindi, nahulog, ari siya guwa lang yan. Habi ko gani ko. Makina, okay pa na pero hindi mo makita Christian mo ba mo Joton gini ko kaya actually nagkala naluyon siya pero walang sa makakasgit. I see. Siguro ni Christian ni ko. Okay. Sa lakyan. Mo na ariglaro tani ko kung ano kasi abot sa kulon mapatakuranan na da. Saan? Mo daw ay na di may pagkakristal, may arlea kristal, mga kuwanay, mga sliding window. Gani man. Uy, nautod siya. Alas 3:44 na. Good morning lang kay Roger Williams, si Cherry Ann de la Piña, Michael de la Cruz, Pedro Pinduco, Raymar Jan Gonzalez, Elin Jimenez, Araman Reynan Cabunada, Christian de Guzman, Cassandra C.L. Leon, Michael Palma. Action, Roger? Yes, action art. Kamo na yung aton nga mahataga na yung partial nga okay. Mga sitwasyon dire sa syudad sa Cavite Action Art kaga
ang ato karon ni malawon taman to ang sa sunod sa iskrad sa kag tibugman ang sunod sa sila ako diri gayo kung ano ang mga kagasapan na start hopefully mutong siling mo nga tingin ang sergi tingin ang ato siling nga pangabuyo kamay pa at mo na wala nga casualty sa mga nabi support sa ma-restore na ito ang kabuhi budlay katama kung magtang na sunod no Gani man. so muna ang ato siling nga madulog na pila ka mga institutional remand ay sunod sa nga kalisasyon na padwas mo na meeting ato may follow up ko lalo ang ato sa sini action para sa kabantay Bagyo Special Storage sa nga action yo sa ato sila mga aksyon sa man sa mo sa Pilipinas samputon kamo sa amon balita sa serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa action Roter Good the report sa Bacolod aksyon radio Todos Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Action Radio. Ayos, anyway, sundon na lang nagkaroon at 5 a.m. kundi ng exact location ni Bagyong Odette. No, ang Bagyo Odette actually nakagwa na ni diri sa Negros Occidental hilway na kita. Pasalamat kita pero hindi magkumpiyansa kay hangin gyapon actually sa gwa diri ho. Action Radio. Si Michael Palma gamonitor man karon nga aga, Erna Flores sa Buison, Aiza Toms, Philip Fuentes, ara man si Lia Castellano, ML, si KRR Kainglit, si Viv Maikinen, Lenji Laison, Angel Aguilar, Ryan Olivera Olivo, ara man gamonitor si Maricon Hipilango Failago. Thank you, Gid, for listening. Sol Cuenca Lirazan, John Nicole Gualdrapa, araban si Abraham Henry Alexi, Noelin Mateta, Idini Coach. Amo na pagbasa, grabe ng hangin, amo pagigyapon kakusog, halong gida. Kapin pang mga kuanibla atop naton, no? Kunali maglupad na kang makasakam sa lawas mo, delikado, Gid. Action Radio. Araman si Lionel Gomez, Gamonitor Marlene Alayon, Ronald Cax Carnicer, Rina Tagli, Gamonitor Mandins Lampria, Ray Abalo, kag R. Chris Talandoon Lugarto, L. Rom Haloro Montaño, thank you man kay Miriam Campania Monte pa-action, palihog sa papa ko nga senior sir, kay hindi namon makontak sa likod Robinson at Tubango Hotel. I see. O, basi ka monitor ka na, sir, na pangita ka sa imo anak. Si Janine Di Guzman, gamonitor man, thank you, Gid. Janine Di Guzman Palomero, Jean Anidim, ara man. No? Kag kusog kuno gyapon nangin, wala untat. No? Alas 3:47 na. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise, pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan! Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Action Radio Bacolod 52 katuig na
nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-fire ko to my part because the year na nagsulod ko, ito ko nagkamuli ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon.
sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahig nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nakakatagpak na! Tutuwa, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ingat siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV, ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog mo. Sa anniversary sa ARV, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV.
Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Ibot nila kung kumusta na, may ara ba lang bukas nga magkapihan karon nga morning. Padayon ka mo nga nag-monitor diri sa Aksyon Radio Bacolod sa padayon naton nga pag-cover sining Bagyo Odette nga karon nagagwa na sa probinsya sa Negros Occidental. Hopefully while lang kuntani sa mga sulod nga report karon nga may mga nagkalapilasan, nagkalamising bangod sa sining mabagyuhon nga tempo. Way gid man siya dalang mabaskog nga ulan, pero subong ho pagwa ko hindi lang gali kalmado yang hangin purtig yapon ka madlos. Sakay Louie, good morning dira. Janine Magbanwa Kayaw, Ruel Rolando, Sofia Cartil, may ngagaman kay Paulo Cesar Parides, Ruby Sopitran La Chica. Nabasa ko na ning iban kay ina, no? Thank you, Gida. Adimar Zamora. Thank you, man. Good morning, Aksyon Radio. Kay Raquel Borsi Espartero. Good morning, Remy Zapanta. Novi Valencia Subaldo, good morning. Wala ni tulugay nga monitor ba? Thank you, gid sir, no? Sa mga ka-aksyon naton nga nag-upod gid sa aton Pulaw, sa nila ba amo ginagkabuhi sa radyo kung may mga kalamidad, may mga kinanglanon nga magpulaw kita nga magserbisyo sa inyo, bisan pa man may kabudlayan man sa amon, bayaan namon pamilya sa amon panimalay si Akson Oliver, halin pa ni kaina, sang aga, sang Webes pa, ti subong Biyernes na kita ho, Biyernes na kita, pero ara gihapon siya nga nagapadayon nga nagapangalagad. Malabutan pa ni siya karon na aga ni 24 oras na nga pagserbisyo 24/7 nga pagserbisyo, no? Perte tiamo na ang commitment namon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagserbisyo gid sa inyo tanan-tanan, no? Thank you gid ra sa inyo, ha. Monitor man paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Hoy, base mayroon ka mo mga nakuha dira nga mga litrato, mga pictures bala, no, sining ginatutukan naton gihapon nga bagyo, bisan pa ban nga nagwa na siya sa probinsya sa Negros Occidental, kaina pa mga takna alauna. Ang importante, no, mga alas 2 gid more or less, ha, kay ting gina-expect naton nga pagwa niya, way na dayon kanay-kanay na pero pertik baskog ang hangin, no, magwa ka dito, halos kung ang imo sining buhok abiwig, ay abaw, matyagan ko palid. Aksyon! Radio! Among ginang pinakasubo, no? Inang ginabulobog ko, saan mo lamla? Gakuno abi long hair, tapos pagpalid sang
mabasulan gid si Odette. Sila nga nga kuha mo gito ginatabon ko sa kalbo ko man. Aksyon! Radio! Araman si Binamin Senior Barcelona, good morning Marilyn, Grace, Bosayong, Montesino Frenzy, Maricel Labrador, Star Mayo, good afternoon to sa ilay, hapon pero abot ko nung bugtaw pa si Ma'am Star Mayo, si Shiba Pasiti Yusieno, Mikay Morelio, Lynn Yukam, morning, grabe, batyagan ko pa di sulod yapon ang linagumbas ang atop namon di sa kilid lang sa station. Aksyon! Radio! Alexander Aloyza, good morning, thank you for watching. Roger Williams, nabasa ko na nagaling iba, no? Nag-pop up lang liwat. Thank you, Gida. Araman si Christine Arancilio Jomin Choli, Daisy Trias, Tio Kai Singh, Jayanin Palma, monitor man Casey Carinis Caluna Panesa kag Christine Oldimo, Daisy Trias, Rose White, siling ni Ma'am Judy Sunido Alcampado, watching from Saudi, sir. Keep safe gid kamutanan taga Negros, especially akong pamilya sa Bacolod. Okay lang kami ni Ma'am, no? Pero karon i-consolidate namon kung ano gid ang damage sini. Pero antes kita magpadayon sa aton sining 24/7. Actually, tiwai ni untat, pero bangon sa emergency lang niya. Nga nagsigi kami, coverage karon nga aga, i-check tanay, sining nga morning kung kumusta na, di na bala si Bagyo para gid sa informasyon sang tanan, no? Mga nagapamangkot, ari na ay. Ang weather update karon nga aga, upod kita sa kay Aksyon Gani Republika. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Tutok Bagyo kita gihapon, Aksyon Gan. Good morning, kapangapi ka na? Aksyon Gan? Ay? Daw nagkwan siya? Way nakasulod dayon. Nya, Aksyon Art hapon diri kag may tornado man kami diri. Grabe man ang hangin. Ay gali. Dito sa kwano, sa Amerika. O si Maninoy Fred, tani malakat sa Burgos, kaya ang kapito ko nung init-init, pati kung mag-amuni ang tasa mo. Hindi na lang May galabay, way isang galabay jeep Maninoy, kakadulom. Na kabaskog sila. Hindi na lang ko diyan, kaya kulandi siya ko. Kasi may lang gani ka may si GM nga daan. Kwan naman O ari na! Sa Aksyon Gani Republika sa pinakalatest nga weather advisory karon nga aga para sa mga nagamonitor. Raquel Borsi Espartero, good morning. Thank you for listening. Cecilia Bautista kag Derek RV. Salamat sa kwanto galiho sa may Amerika baskog man to hangin tornado to sila Grabe pag ining tornado kon mga lagko maninoy. Singuna madumduman kuning tornado pero diri sa aton kung kaisa galugagmay lang niya, no? Buhawi ni sa aton, di siya lulo. Kung siya pakita mo kaning buhawi, kung di doon nagka-cone shape na siya, doon siya nagka-paidalom, kung layo pa siya ganit niya, ang kamot mo, inamustrahan niya pa kung ang skarayabla niya, guntingon mo lang sa tudlo mo. Ay, kaluyan, kapila ko nakikita nga daw gamay nga buhawi, daw ay mautod. Daw sige man. Jomin Choli, Christina Arancilio, nabasa ko na nigali kaina, no? Gapap lang liwat to, kadamo gali ng gamonitor, halin pa kaina ni Maninoy Fred, kaysa imo pa ning iba, no? Aksyon Fred pa ning iban gali, wala, ari di sa akon sa cellphone, kuya makita ko di sila, sige lang, no? Ang way matamyawan kay inasan timprano pa nagasunod sa labat gid ba ang iban way managtulog-tulog nagupod man sa aton pulaw. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nauto ng linya ng Aksyon Gana Republika, sige lang sa kay LG C. Araban Crisilda Balindez Iman, Ma'am Star Mayo, Ma'am Van, regards nanda, no? Sa kay Doc Matt Mayo. Morning dra, siling niya, maayon na lang may mga basement kami diri sa Minnesota. Basement Nami na kay dra kada yung mga kwan mo. Diri sa aton ya kon sa mga kwan na sanggap go barracks na tawag sina. Ano ganin nam nino yung nasudlan nila kung maglunok panay?
Dan may mga buho na sila yata yung basement yala ini siya namin ito makatulog gato namin. Faxhole na yakon sa kapgo. Kadlaw-kadlaw ng talipay man ta kay nagadula na siya. Kay na kita mo Action Fred, kay na sa naga-coverage kasi sa imo gito chimpo ginabantayan kay na pagsulod sa bagyo mo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Siling ko gani ba pag tangko ni ko na alas 2 ni siyang kagahon, ginapanilagan, taka mo, siling ko paano siya Action Fred ko nali mahulab ding piyak nga panapakaw ni. Amakon mo na ng forecast, purti ka basko nga klase bagyo. Aksyon Radyo. Ay gina-check pa ko kay may-ari nag-post diri ho. Nga ang warehouse kuno sa dangkalan tuno nakakaskid ang isa ni Fabla nakakasman kuno ang atop. Kuay niya salbar baskog man ang imo atop na kunano kun na hinali mataymingan sang hangin niya sus nano man lang niya man. Aksyon Radio. Si Kurt Nathaniel de la Torre, good morning. Grabe hangin sa Sinda Pangulayan Central Mao. Kita mo? Damo kahoy nagkalatumba, mga atop nagkalakakas. Silinga good morning Action Art, grabe hangin. Okay. Mga atop ginsulit niya kay nagkalalakaw ang sapyak diyo. Malang diferensya. Mapayo na iya. Payo gani ang negosyante. Imo lang nga may jutay diferensya. Mabasahan ta lang na Dennis Tyron Ison niya may nga Boss Art. Ano pa yung update sa bagyong Odette? Nakagwa na diri siya sara. Ato na to siya. I understand kay gina-check namon si Gani kay ina naara na sa tani na utod ang niya lang. Kay as of 5 PM karon may ara naman na sang bag-o nga weather forecast gikan sa Pag-asa. Now take note ang aton diri ginahalungan kinahanglan nami kon ang Weather State Bureau mismo nga information nga dara nagalin dira kita magkuha information. Aksyon Radio. Bayara man niya gani ginamot sino niyang Mayor Cutter sinigagin post nila ya kay inaya nga hamakon mo na nga nagulpihan ang mga konsumidor kasi kung din kakita imo may nagpost sa social media siling nila ho ya puwerti damo ginagatumba poste 5 kadlaw ko nga hindi makasiga igod-igod sinay kung nagpost hindi ka mo magbati kay kuan ina patalang ina nga balita muna ni may kalamidad nga may bagyo ni damo ba mo yung dumduman nga magpanginto sa parihon yung tinano nagkadlang buli nyo kay minaintuan ka mo Aksyon Radio. Si Action Marlon basi ko nagakapi-kapi na siya kumusta mong kalain lang tawon gali nga ang Bacolod City why gid pilang nahot lang gasiga nga suga ang may mga kuan lamla ang may mga generator set ay do na doban wa sa kanduni sa kanduni may lakalaka lang to mo mag burn out pagid kapin pa why genset ti ara si Action Gani ho Action Gan good morning. Action Art good morning. Musta ka na? Alas 4 na. Alas 4 na. Tropical Cyclone Bulletin number 15, si Bagyong Odette. Siya nagtuhaw sa Panay Gulf, no? Pagkatapos ni siyang gintahak kini ang isla sang Negros, no? Okay. Diri siya sa ilog na yon. Are siya karon ang sentro sang iyang mata sa vicinity na sang ilog Negros Occidental, no? 10.0 degrees north, 122.7 degrees east. Ang iyang kabaskugon nga hangin 175 km per hora. Baskog yapon? Baskog, dason ang iyang madlot masobra sa 240. Bow. Ang iyang barometric pressure medyo nagnubo 935 na lang. Hectopascal kag ang westward ng iyang liho sininga direksyon. Ang extent o kon tropical cyclone range ang mahalit kani amo ni mataas o kon malabot pa ang 480. Nga 480 kilometro sa sentro. Okay. I-blow by blow ta na lang ni kay isang gapalayo sa aton, no? Ini ang 12-hour forecast sugod sang alas 11 karon sa aga.
Okay. Maara siya sa position 75 km southwest, southwest ng Cuyo, Palawan. Palawan. For the next 24-hour forecast, alas 11 karon sa gabi naman, ara siya 150 northwest of Puerto Princesa, City sa Palawan, no? The next 36-hour forecast, alas 11 naman itong hapon. Okay. Sa 18. Kapado na ni siya, no? 100 kilometers east northeast of Bagasa Island. So, gapalayo na siya, gapalayo. Okay. Nunid tagin man siguro, kay ang aton na yung kunsang diri sa aton nga area mo. Okay. Ari na lang. Sa signal number 4, diri sa aton sa Visayas, ang Negros Occidental, southern portion sa mga lugar sang La Castellana, Pontevedra, Hinigaran, Moises Padilla, Isabela, Binalbagan, Himamaylan, Kagabangkalan Cities, ang Kawayan, Kanini, Sibalay, kag Hinbaan. Sa number 3 may ara pa kita, no? Ang Calatrava, San Carlos City, Salvador Benedicto, Silay kag Talisay, Subungman Bacolod City, Sumorosya, Bago City, Valladolid. Okay. Ulapandan, San Enrique, kag La Carlota. Okay. Sa number 2, ang wala ko ma-mentionar sa number 4 kag sa number 3 nga signal. Ara sa number 2. Kita sa number 2, no? Okay. The rest of Negros Occidental. Okay. Sa number 1 wala kita, no? So, 4 dito nga itong nga signal. Okay. Okay. Kaya ara kita nga nalakip sa number 1, number 2, number 3, kag number 4. Okay. Update naton sa mga sumari report nagkalatabo sugod sang paglaslasyan. Salamat. Yes, sir. Please proceed. Sa damage report sa Sarabia, okay, in Magalona, guba ang siwol sini sa Protondo, Barangay Mantangan. Okay? Barangay Mantangan. Barangay Mantangan, okay. Okay. Dason ang may ara balay nga damage man dira sa barangay captain, no? Barangay captain Hacienda Barcelona. Tungod sa Matlos o kon kabasugon nga hangin. Okay. Ang service na dagdagan o tumbahan sang kahoy, you know, electrical post kag electrical post tumbaman sa Sinda Santa Ana, no, kag sa San Isidro, cover sa mga sindada, no. So Sibалay City. Sipalay. Isa ka partially damaged sa Nabulaw. Nabulaw. La Carlota. May landslide pero wala kaswalte. Okay. Mayo. Sa Pulupandan, isa ka tricycle damage. Kay na timingan gid siya, na tumbahan gid lang kahoy. Boka di malas. Di sigurado na ko ng kahoy, kaya kung gamay-gamay kahoy, hindi man na makapag-uba sa tricycle? Hindi. Dre sa La Castellana, ang status of lifeline sa La Castellana, ang Barangay Robles, no, nga karsada kag National Road, hindi maagyan kay damo nga nagkalatumba nga mga kahoy, no. Barangay Kamandlag, hindi man maagyan. From Udyong to Manghanoy, kay damo man mga kawayan. Kawayan? Uprooted, no? Kawayan, na. Okay. Dason, Kabakungan. La Castellana. Diyan kay damo man nagkalatumba ng mga kahoy. Kadto sa San Carlos City, ang ilang mga karsada, halos hindi man magyan kay damo man nagkalatumba ng mga kahoy. Grabe, San Carlos City na, no? Victorias. Kalamay ay. Gabot ang isa ka kahoy, hindi mabutang.
kung century old ni siya o decade old nga kahoy. Basta kahoy. Okay. Aha. Next. Kadtuan ta silay. Okay, Silay. Jing balaon may landslide, no? Alas 5:53 sini nga hapon dira sa sitio San Juan, Lantawan. Dason duha ka pamilya reported daw gin-evacuate ni. Isa pagid sa Gimbalaon landslide alas 8:46 sini nga gabi. Gabi? Ba, ko delikado kung lapit sa balay. Liway, Cafe, Lantawan. Okay. Under assessment, siguro damage man kay tungod nga araman ng madlos ang hangin. Okay. Mga power supply interruption ta, no? Power interruption ta ari sa San Enrique, Sagay, Don Salvador Benedicto, Tuboso, Escalante, Moises Padilla, Binigaran, Murcia, Sipalay City, Isabela, Pontevedra, Canduni, Cadiz City, Ilog La Castellana, Kabangkalan City proper. Okay. Niya ang suspension of work niya, given na niya daw kagapon pa ni, no? Oo, tapos naman na iya. Silay ka Cadiz City, wala ubra. Ang provincial government sa Negros Occidental, wala man ubra. Ikaw lang yung may ubra? Oo. Kaya mo na siya. Ang tagtuan sa mga affected population kag mga lugar, mga LGU naton 25 kabilog, no? Dason 82 ka barangay, 1,650 ka pamilya. Apektado na siya? Halos ari ni sa evacuation center. Madamo ba? Dason ang hinubaan, mga LGU ta daw ari daw siyam ka barangay. Isa-isaon ta siguro maayo, no? Oh, namigid, okay. Sa Escalante. Escalante. 5 ka barangay, 86 ka pamilya hara sa evacuation center. Sa Sagay, siyam ka barangay, 410 ka pamilya hara man sa evacuation center. Okay. Ang Silay, pulo ka barangay, 126 ka pamilya, 1,189 ka individual araman sa evacuation center. Hinigaran isa, 50 ka pamilya araman sa evacuation center. Isa ka barangay to? Isa ka barangay. Oh, isa lang ka barangay Sinigaran. 187 ka individual. Ang Kawayan, isa ka barangay, 66 sa pamilya. Talisay, 3 ka barangay, may 200 man sa pamilya. Sa Victorias, 3 ka barangay, 842 ka pamilya, 3,000, 3,800 ka individual. Ang Isabela naton, 7 ka barangay ang nahalitan, 140 ka pamilya, 503 ka individual ara sa evacuation center. Okay. Sa Salvador, Benedicto, YD Mabutang, ang barangay, 69 ka pamilya, 319 ka persona haraman sa evacuation center. Ang Pulupandan, 14 ka barangay, 354 ka panimalay, 1,246 ka individual hara sa evacuation center. Okay. Palay, 549 ka pamilya, 1,632 ka persona sa evacuation center. San Carlos, 184 ka pamilya. Wayo din mabutang kung pila ka individual araman sa evacuation center. Ang hinubaan, 339 ka pamilya, 899 ka individual araman sa evacuation center. Siyam ni kabarangay. Ang Moises Padilla ay mabutang di ang barangay 037 ka pamilya. Okay. 110 ka individual ara man sa evacuation center. La Carlota, okay, 5 ka barangay. 93 ka pamilya, 305 ka individual ara man sa evacuation center. Okay. Ang Ilog, damo gawangal sa Ilog, no? Mga kaparyentihan dito sa Ilog, damo man gawangal. O, dabora na to. 116 Okay. pamilya, 456
Uy, notod, bakunugon to. Alas 4:24 na. Ang ginalawag na aksyon gani, amo na siya ang inisyal karon nga tali ka nagsulod sa database ang Provincial Disaster Management Program. Nagdulog siya sa Banwas ng Ilog. Namo-namo man ito naapektuhan galing nga pamilya nga nag-evacuate. So ginapaabot na ton nga kung mag-uluadlaw karon, magsanag ng adlaw makabalik sila sa Ilapuluyan. Ilog ang katapusan taksunggan. Ilog, sa Ilog, way ta mabutang di ang barangay kung pila. 116 ka pamilya. 456 ka individual sa evacuation center. Ang kadeskwito ka barangay 284 ka pamilya, 1,197 ka personara sa evacuation center. Ang Manapla, 4 ka barangay, 169 ka pamilya, 626 ka personara sa evacuation center. Balyadol, dabutang di 180 lang ka pamilya. Way maisip ang individual o kung personal. La Castellana, 3 ka barangay, 47 ka pamilya, 290 ka personara sa evacuation center. Lasto, ang Pontevedra, way di mabutang kung pila ka barangay, 127 ka pamilya, 238 ka personara sa evacuation center. Kag sa Tubuso, wala di magbutang barangay pero 250 ka pamilya ara sa evacuation center. So himo sila tanan sa evacuation center, no? Pamilya kag persona way pa matutal kon pila all in all ang pamilya kag persona nga pasulod sa aton evacuation center. Sa 25 ka local government unit sa aton action art. Okay. So, gina-expect na ton nga karon mag-uluadlaw basi may mga additional data pa na nga latest nga maghalin. Uy, may dugang yun eh. Initial ba lang yung report mo? Gani? Sige pa ang buylada sang hangin, di o? Bation mo, kapanihol. Gani, grabe. Kapanihol. Oo. Di mga twigs ka branches sa mga kahoy, di kalabali na. May mga rooftops din nga ginlulupad na. Gani, Ang plaza-plaza, tadi ang atop wasak man. Sus! Di kung magwa ka sa amon ka man center, mabasihan mo ang nifol sang hangin. Grabe. Sang hangin. Oo. So, nadumduman ko blas ang gamay pa ko. Ang Prince of Darkness nga pelikula. Nagapanihol ang hangin sa sementeryo, naga-inugmata ni Dracula kag magbangon siya. Ara ka naman kita mo ako lang di isa, obra mo kuya kapahog man. Tuon man. Hindi iya ako sininakasiling halos sa amon di kaupod. Ay tuon? Hindi nga nagapanihol. Basko katama. Basko katama. Why ka man ginakulbaan na? Ate, siyempre ginakulbaan eh. Hindi sa istorya mo nga pelikula bla? Ang amon mga relatives salin sa Dublin, Ireland, sige tawag di kay iti ang ilang mga pamilya tumanto mo. Okay. Sige to sa Dublin. Kaaway nag-evacuate nga daan. Kaya mo sige na, lang ilog nga daan prone sa flash floods mo. Gani man. Kaya mo na, ang may istorya, tadugangan tala na karon eh, no? Sige, pangkapiyan na idabla kay karon dugay tawgan na naman kaliwat maguluad lawo no kay alas 5. Okay, problema. Ari kami hindi kami 24/7. Ara kami 90 hasta sa 127. Grabe naman sobra. Kay kwadi mo. Di ano na rumulod lat mata mo na kalimutan mo yan sang kape da. Mata gid tulog biso gani. Sige lang bawi lang aksyon gana. Sige lang, way kaso Ikaw pa. Way kaso. Gani Republika pa. Salamat ginaksyon gan. Salamat, good morning. Tawag ni Neil Martin ala ko ngayon di siya kasulod. Sige testingan man namon, tawag man kami da, why man dial tone. So ang amon nga lifeline status di sa amon communication kwan man apektado. Paralyzed man. So direct na lang ta sa mobile na kami tinaorganize ni. Ate sige. May number ka man din namon Oo. Ikaw pa. Ko lang na kay daw lubat na ko. Ay, i-charge na. Sige, action gun. Salamat, Gid.
Sige, Action Ads. Okay. Salamat, Kid. Salamat. Aksyon Radio. Ang gilawag ni Aksyon Gani Republika mo ng inisyal karon nagsunulod dira sa database sa nga ginreport man sa local DRRMO sa mga banwa kag syudad. So barantayan nini magulo adlaw karon ipa-recap lang nato na kag base may additional nga mga update and information. Uy, si Ma'am Beth Catalbas sang Fibacda siling nga halin pa kaina sa coverage ni Aksyon Eric Magbanwa pagkadto kay Aksyon Fred Salanga hasta sa imo sining kagahon gamonitor ko ginhulid ko gid ang akon radyo dala panilag nga basi mag linupad ang mga atop sa kabaskog sa hangin damo ginaglupad Ma'am Beth damo gid ya no mga atop nga naglulupad. Aksyon Radio. Ang iba mga mensahe karon dugay paring sindoran si good morning man Lemuel Briones Galvez Caldal Galio Helvo Ligaya. Good morning and thank you for listening. Bagyo. Aksyon Radio Typhoon Update. Number 1. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamo gid nga salamat. The most superior antioxidant, your daily partner sa kalusugan. Meganox ang #1 for beautiful and strong na pangangatawan. Meganox. Isyo sa maayong panglawas. Daghan sa ato mga kaigsunan karon nag-antos sa daghang mga sakit sama sa cancer, diabetes, high blood, kidney problem, ulcer, constipation kung dili makalimang, di makatulog ug daghan pang uban. Inom sa Meganox o sa kaoras sa dili pa mukaon o makit-an ang kayuhan, muhamis usab ang imong pamanit. Isyo sa maayong panglawas. Natay bisita dire. Kisay ngalan to? Valentin Butkon. Ang imong edad? 86. Nakaka-eksperyensya sa paggamit sa Meganox. Nagyod daw kay na doktor man ko dito silang doktor pahilan. O sa may sakit mo ato? Tungod ang akong tiyan bang gahi. Di gahi? Di ko kaihi maglisod ko ihi. Pila ka adlaw nimong giantos na? Nga upat. Upat ka adlaw, maglisod ka pag ihi. O niya imong tiyan ga tibuok. Gahi kayo. Gahi kayo. Ngano makatudok nga kadi iyang tiyan ga? Basta dili makaihi kuya. Ayo, simple naman tuod no, kadi kaihi. Mapunin. Oh. So, kung sa may sa doktor na dito nimo, Mr. Pero dito Butkon. ko sa murag maabot mo tog 5,000 ang kantidad sa tambal nga iyang resita sa ako. Bukat alang kanimo. Siyempre. O sa may imong gibuhat ato? So nakadungog man ko nga sige no ni advertise si Meganox. Oh. May patilag Meganox sa akong paliton libratura. Oh. Libratura ganina ingon mahal. Odia. Amo na tong wala na gid ko mapalit og lain tambal nga ko. Maintain na karon, maintain na. Pila imong imnon sa iskadlaw? Ay kaysa na lang kay Kaisa. Dahil na kong katulog, sa di pa ko manihapon inom ni ko isa. Tay mangutana ko nimo. 86 na ka karon. Usa pa may imong mabuhat karon? Kusog pa kay kudok. Kusog pa. Kusog pa. Kusog. Sayaw man gani ko sa tubangan ni doktora datog diha pa. Oh, hindi sayaw ka unya karon makasayaw gyapon ka na. Sayaw gyapon ko. Mangutana ko nimo tay napagyod. Ha? Kining 86. Balo ka minyo binian. Balo din taon. Balo. Onya, kumusta man kanang 86? Masugo pa si Manoy? Kanang walay tikal, walay habugay ba? Masugo ba sa si Manoy? Klaro to ko kay kayo. Not wish my time and effort if I could not do anymore. Wow! Palakpak ko niya! Sa ato pa! Tama lang ta silang hilam, tama lang ta kusugako sa lok-lok. Kunyawa na gitay ikabuga. Ayaw na lang, mapilpilan ka hinos babae, anak. Maulaw ko pa. Sa una, suwa pa ka nag-take sa Meganox, doon ay kalainan. Ado na yun. Karon, ato putlo na, kay gwapo imong eksperyensya. Dok, katubang kining iyang gihimo, kung sa imong explanation na to, Dok? Posible nga ang iyahang gasugod siya og dako iyahang prostate kuya. Na siya problem sa prostate nga nung nabara ang iyahang pagpangihi. Oo.
So, nasugdan lang sa tambal nga hatag gurong doktora sa hospital or na siya infection ato. So, na-address. Pero ang iyang follow-up is Meganox, nindot kay para sa dako nga prostate. Receptive ka iyang body system, no? Yes. Paspas ka ayo Oo. iyang kuan. Kay tingali, dili kay kabisuso sa una ko ya. Oh, pero paspas ang Paspas, iyahang pag-uptake. Kaya Ang 3 times adoption. a day man Ang siya adoption for niya, no? 10 days. Mayong So, adoption 10 niya. days, unya karon nag-maintain na siya. So, Once a day? yes. Unya katong iyahang kaning kuan guided missile niya kuno musukol pa mo Musukol guided kay- missile. Healthy Ngano man siya. mo na dak kaning kanang idara 86 murag maay na lang na siya sa istorya unta. Pero ngano ang mga musukol pa man gyud kuno ingon niya wala man na siya nagbinuang wala man na siya namakak. Kay ang magkuan gyud anang magpasukol ni Manoy sa ubos is gwapo siya circulation. Basta gwapog circulation paingon na anak nga muscle musukol gyud kuya. Musukol. So kang kuya gwapo kay siya sukol. Motoy hakaw Unya, ba? ang iyang Oh. ang iyang prostate na address po diyang problems. I see. Kaya alam sa mga bata, kutob sa makatulon sa ato ang kapsula, pwede. Kung dili makatulon, pwede tanggalon ang kapsula, ihatag sa iya through water or sa juice ngayang ginom. Si Dr. Winnie Layos ang ato ang medical consultant sa FNC o sa Donfi Trading. Hinumdumi ang Meganox Gila nga pinakataas og orak value kung oxygen radical absorbance capacity. Contact number 0917-816-4136. Telephone numbers 088-326-0467. Kini si Gordon Medina Torres ang inyong kuya sa maayong panglawas magaingon. Ampingi ang imong panglawas aron ikaw magmalipayon. Isyo sa maayong panglawas. The most superior antioxidant, your daily partner sa kalusugan. Meganox ang #1 for beautiful and strong na pangangatawan. Meganox, Meganox. D3 Bio! Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagit ka malipaton, gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may PCO. Ang PCO yung may D3. Mga butika. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga Pamaswa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpadala lang sa inyong entry sa 0970-495-1202. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Meganox Capsule ang pinakagamhanan. Kisa man ni Palim. Sick, daling pitsil. Kanang Meganox, naulian ako sa akong magulang na hospital og dinggi. Kaluoy sa Ginoo, sir, imbis ang iyang apo, iadto na sa Cagayan. Pagkaugma, ni gawas ang iyang apo. Nalimbawt akong balhibo ani kay dinggi ko virus man kun ni unya ayo pa gyud sa Meganox. Mapalit na sa mga leading drugstores. Call or text sa 0917-816-4136. Meganox, mao na ni ang pinakagamhanan. Ang Meganox Capsule inyo nang mapalit sa Frame Pharmacy, Galam Pharmacy, Gino Pharmacy, GYF Pharmacy, Save More Pharmacy o Rose Pharmacy. Blue Turn Plus Herbal Capsule. Ako si Stephen Amores ang barangay Minibili, Roa City. Vermi lang ako gina-allergic. Sa magtilaw ako, inom sang Blue Turn Plus capsule. Bisan magkakaon ako sang kontra, wala na ako gina-allergy. Blue Turn Plus Herbal Capsule. Mabakal online sa kalusuganyan.ph. Siyag sa mga butika malapit sa inyo lugar. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Yari na the original Koi Herbal Capsule.
Capsule. Epektibong na pamatud-an na. Babakuron ang aton resistensya sa pagtumar adlaw-adlaw sang Koy Herbal Capsule. The original. May 5 ka powerful medicinal plants. Magabato kontra virus kaangay sa COVID-19. Koy Herbal Capsule. May vitamin C and zinc. Ginapabaskog ang immune system. Malayo kita sa balatian. Koy Herbal Capsule. 12.50 lang. Mabakal sa mga butika. Main outlet. Metro Inn Hotel. 6th Street. Magtawag sa 0968-650-2166, 0915-738-3272. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This news sponsorship is brought to you by Somioxpedia Syrup. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radio. O hindi ka mo magkalipat sa mga late tuners naton ang padayon nga coverage sa Aksyon Radio Bacolod pagdulong sa inyo sa mga update na resulta sa pag-igo sa Bagyo Odette. No, diri sa aton sa Negros and Bacolod ang inisyal kaina ginlawag ni Aksyon Gani Republika moto siya no ang mga affected barangays in every municipalities and cities, affected families nga gindala sa mga evacuation centers. May mga area or may aragid sa pilang ka mga residente nga puwersa palin sila balay, forced evacuation kung tawgon kay tido hindi maghalin. Pasalamat kita no bisan hasta subungo perti ka madlos ang hangin nga mabatyagan ta diri sa 4th floor sang Wilros building diri sa amon sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Di ka mo magkalipat sa aton mga ka-aksyon may ara nagid lamang sang nabilin 8 kadlaw antes ang Christmas Day kag 15 kadlaw man ang nabilin antes naton sugalawon ang pagsunod sang 2022. Radio. Good morning lang sa kay Joy Punes, Sheila Raynon, Joe Kai Singh, may aga. Nagpamati kami diri sa New Zealand. Kumusta ang New Zealand, sir? May mga pamilya ka diri, why man problema. At least kung may mga porsyon man sa mga puluyan o panimalay nga nagkalaguba, at least ang nami gidya sini. We are very, very happy to report sa inyo nga at least wala gid magdulot sang tuman kaglala nga epekto si Bagyo Odette. No, katuan ko si Aksyon Dale Salazar, inlagaw ito kay inay. Sino nga ba, taon ko to ang Bacolod nga inabaladran sa tubangan no sa government center. Kano naghilay ko nitong letter O? Ano to natabo? Kag sitwasyon, may mga kapihan na nga bukas karon nga aga, aber, ibaloon tayo na, with Aksyon Dale Salazar, nga nagalibot na karon nga aga. Patrol Reports! Inisagyapon sa padayon natin nga coverage, special coverage sa Aksyon Radio Bacolod. Bagyo. Aksyon Radio Typhoon Update. Ayun ang pagpakalagad natin special coverage. Umpisa pa kayo na timplano tubtub karon nga kaagahon. Way tulugay. Salamat kid sa inyo pa nang napagsakdag. Marlon Rigalado, good morning man. May nga pagmonitor. Aksyon Dale, kumusta ang kapihan? Yes, Action Art. Good morning, energy. Good morning and thank you, Lord. No, salamat. Hallelujah. Amen. Salamat kid. Yes. Pero daw perti ka basko gangin yapon subong. Yes, Action Art. Tabagid, same sa gihapon na, wala na yan. Ang hangin na bay mo, Action Dale, ang hangin. Kung magsulod sa tiyan mo, do okay lang na iya kay makautot ka lang na mo. Budlag yun ang hangin, sumunod sa ulo mo, bla? Kala, ang gawa mo siya na hindi iya kay kunano, kundi hanginon. Yes. Pero, Action Art dito sa may Bacolod Government Center, di ba may mga puno, di nga daw lubi, bala? Binakulbaan ko kay makuha lang ko picture sa nga nakakas. Do matumba. Inang kwan, anong tawag siya? Hindi na lubi, Do ano siya, lubi type ba lang? Ano tawag siya? Pamprina siya? Ano tawagan siya? Nasa, do makita mo na ba sa mga beach bulaw? Do lubi-lubi ang iyang style, no? Gani, kaya do hindi siya solid nga pa-classing nga production art. Kaya mo itong
Kinakul ba ako makuha ka lang litrato, kasi bala matumbahan ka. Hindi na lang. Hindi na lang. Pero nakaluwas mo na. Pero nakita mo to naghilay gid man? Kakasgid. Hindi lang yung galingan naghilay, kakasgid. Ang letter O gid man? Ang letter O action art. Kita mo gid lang. Namo gid lang. Sa diin na sa letter O sa ko or sa LO? Sa first O. Sa first O. Amo ginada perming gina sa Y sang taga puso ng pa-picture kamo hindi ka magsulod sa letter O. Nagtukal guro na sang obra pungko na dai. Yes. Kuyang na magit siguro action art ang ining letter O, no? Ang first O sa word nga Bacolod, nga tiko makitaan nimo bala made of steel man, ang ining marker action art o galing ti wala siya nakaluwas kay Bagyong Odette. Bagyong Odette starts with letter O. Ang nakakasda, letter O. Yeah. Grabe man si Odette. Tinigyan daw ako ngalan niya. Guro ginimutaran sa hangin niya bala. Siya daw ngalan man ni Amata, ni Odette. Ang ato Elma lang wala siya natumba, pero nagsilay. Ang di, wayagin dalahig? Ang di wala. Sila nga, hindi na yan kay Ian na ni Dale. Gapili man siya. Steady lang ang diya pag pila ka mga letra dira sa may welcome markers ang Bacolod dira sa may Bacolod Government Center Action Art. Ang kapihan daw wala pag ito man nakita Action Art yung mga kapihan nga bukas. Why pag manino hindi lang magpaburgos. Kita ni si Action Friends sila nga mga pulupang api sa tani Action Dale. Action Dale sila ni Action Friends nga makadto ko tani Doblas Burgos mapulupang api. Why gali bukas to? Wala pagid. Karon na lang Hindi ay na lang to kape si Ninoy Fred Action Jo Mario. Aranda na ya, damo da kape Grabe no? Yes. Sa Black Action Art, subong problema diyang kuryente sa gihapon mo. Asa subong, wala sa gihapon nag-resume ang power no diri sa may syudad sa Bacolod Action Art. Suspitso ko action din pa kuanon pasidlak ko nagid lang ning adlaw ng kuan na black kitaon nagid nga magtrabaho ang mga personnel sang Seneco. Correct. As well as ang DPWH kita mo ni Action Art ka mga clearing operation ila sining nga patigayon nun. Ilabi na sa mga natumba sining mga puno Action Art ka mo subong ila sining nga tutukan nga after effect sang Bagyong Odette. Para at least mangin possible man ang pila ka mga dalanon diri mga major roads like diri sa may North Capitol kag South Capitol Road Action Art. Kaya suppose to be magapadulong kami ni Action Nixon diri sa may command center bala sang probinsya. Galing may Action Art sang barrier, may barrier nang ginpahamtang diri sa may direksyon no padulong sa may command center diri ba sa may kilid sang Capitol Lagoon. Dumere diri sang separate building Action Art nga dira ang monitoring sa aton sining water system sang probinsya. Dito naman naslaya sa Kwan Subong, ang command center nila doto naman ato sa may ano ni dito bala sa Panaad. Ay dito na. Dito na duway na si Gani nag-report siya dito na siya kadto. Ay dito tingala ko man nga ato na tuya way na da inbi asa to bakan inbi ay namin mo. Why na last time daw din ako nakakanto mo. Sa 1992 patuguro. Hindi po ato tong state of the art. Abi mo ang ngilad nga monitoring center, mangkutabla si Action Gani kay state of the art na nami lapad ang mga monitoring nila katahom. Kita mo mag-report si Action Gani ka Ulumol. Rekta-rekta. Ha? Mag-report siya rekta-rekta. Oo, si Action Gani pa. Kita mo, kita kung 24/7, iya, kung yan rin 27. Sila ko na paso na ng imo, iya. Si Action Dale, 24/7, sila nga ako, iya, kung ako magpulaw, iya, kung magpangalagad, iya, 24/127. No, piyaw.
The blood pressure ako. Ay, perte. Sobra naman. Si J. Lolo, ka-monitor si imo, ho? Good morning. Good morning. Kagamo man si Kagawad Sigfred o Jofred Zapanta. No, dira sa may Barangay Robles. No, siling niya Gudiya Maxonart diri la Castilla nagasigi pa di bala waswas sang hangin tudo pa kuno tong hangin niya sa Robleso. Kita mo? Dari man sa may syudad sa Bacolod, no? Bulubas ko pa ang hangin. Diri sa may syudad Axonarta mo lang ati ulo ligmat, no? At sa mga drivers naton ma-notice mo Axonart may mga pipila na mga pribado nga mga salakyan ang nagamata-mata man ginuha sa mga kagahon. Ang ilan sini andaman, ang ilan sini nga lagyan, no? Kay tiya mo na may mga you mean ang private ini Axondale o kung mga dipasahe na? Limited tagit action art. Limited. Natin nga mga dipasahe. Okay. Isa, duwa, hindi pa siya tanto, tuman kadamo. Laban diri mga privado, no? Nga mga salakyan, Kasi masibla mga nagatrabaho, nila sa mga BPO or sa mga hospital action art, Kasi sige-sige niyang inasing operation, mga frontliners na to na subong kagahon ang ila sining shift action art. Abot na kalabay ka sa simbahan, simbang gabi na tani mo? Kay 3:30 supposed to be action art, ang ila sining misa, no? First mass. Pero wala pa kami ito napaalabay action art ni Papang, kaya kami dito sa area sang Dalan Lacson. Okay. Nag-observe no, sa lakat sang mga salakyan, nga nagapakato pa kare. Ara naman siya sa Lagon? Dili okay, hindi ang north kag south hindi gini siya magyan subong amo ning paningulaton subong adto nga matapos bala ang clearing operation. Or at least makalabay dira ang mga salakyan action art dira sa may north kag south Capitol Road. Kay bisa lang mga barrier ni bala kabitaw action art daw naghalok man sa duta. Nagkalatumba. Nagkalatumba man, no? Grabe, may pila mga barriers sa Dalan Lacson. Pag dito sa may east nga portion, damo-damo man tong mga barriers ang bitaw ang nagkalatumba action art. Okay. Mabalaan mo action art nga hindi ungod nga natumba kay disorganized bala, no? Hining pagtumba sining mga barrier sa pila ka area sang syudad sang Bacolod action art. So far ang sa record diri sang DSSD kay every 2 hours kay action art nag-update ang ilang sining report regarding sa mga evacuees action art diri sa may syudad sang Bacolod. So isabiton ta lang ining nakuha naton diri nga report sa DSSD office. Sa may South Cluster Middle Elementary School, 32 ka mga families, 140 ka mga individuals sa Arabia nag-tiner. Sa may Sumag Elementary School, 5 families, may 24 ka mga individuals. Sa may Medalya Elementary School or Handumanan National High School, may 10 families or 42 individual action art. And then sa may JR Torres, may 351 ka mga individuals nagsaka-saka ini siya kay last time or after pinaka mga oras, rin sa mga 300 plus, pero subong 351 na sa mga individual sa latest report sa DSSD. Sa central nga mga evacuation center like Rizal Elementary School, may 39 dira ka mga individual. Sa may EJ Garcia Elementary School sa Lihis, 20 individuals. Sa may Monte Vista Gym, 40 dira ka mga tao nagapuyo or temporarily Nautod ang linya, alas 4:53 na. Dari sa aton sining pagpangalagad sa gihapon portion ni sa Action sa kay Action Fred sa langgang nga program, no? Pero galing sa special coverage tamo ning sige-sige kita. Action Dale. Yes, nasiling din sa Stephanie Elementary School, may 33 ka mga individual. Sa may Mabini nga evacuation center, Mabini Elementary School, may 79 individuals. Sa may City High, 178 individuals, 178. Sa may ETCS 3, may 23. ETCS 2, may 211. Ang magawing damo-damo action artist may ETCS 2, no? 211 individuals.
And then ETCS-1, may 16 individuals action ARTA. Sa Banagwa Elementary School, 277 individuals. And then sa Mandalangan National High School, may 68. Sa may ABES, 448. ABES Tuto, ABES 1, 275. And then sa may Manalagan Elementary School, may 123 individuals sa action ARTA. So far, muling mga report daw nga nabaton sa DSSD, gikan man sila sila mga team or mga social worker kag personnel na ginpahamtang man no, sa mga evacuation center para mag-monitor kag magbulig action ARTA. Sining mga evacuees nga temporarily nagastay sa mga evacuation center sa mga pampubliko nga eskwelahan diri sa may siyudad sa Bacolod. Aha. Ayos. Action ARTA mo ni ang pinapalitest no, nga report ng madulong sang patrol subong nga Bernes sang gagafon. Pero nanong advice mo sa mga nagabiyahe, subong hindi ka magpadasig anay? Hindi. Action ARTA dapat alerto sila no, pag ang ila sila dapat nga mga suga sa ila sila nga mga salakyan, kung pwede palang madoble nila action ARTA para at least kung may warning na kung makalabay sila sa mga dalan na mayara sa mga sangasang kahoy, may mga tumba, mga barrier o kung may mga bato nila action ARTA para at least smooth kumbaga ang ila sila nga pagtabok kag safe ang ila sila nga pagbiyahe padulong sila nga mga destination. Report talin sa patrol, action din sa Lazar. Mga ka-action talin naman sa Pinas. Labutong ka sa aming balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Patrol Report! Salamat Ginason Dale Salazar. Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Action Radio Number 1. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Garantisado, epektibo, Sen Marketing. PAN. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na
tulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang kami sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos sa EDSA Revolution. So, nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ang ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners
nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa ato sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa ato sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB number 1. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini preparar dira ang may mga cellphone program. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB number 1. Magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko kasi nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang gawi mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-indas ng mga nagkakatabo nga binayluwanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga tagwaragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga baragwagan, tanan nga mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Aksyon Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaron, ang inasaulog sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ay kasi-52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan.
Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matudtuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sa kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati nga kamo ang sentro sa amon nga serbisyo. Kag kami sa Action Radio Bacolod ang bahala sa pagdara sa mga balita kag kalingawan. Subong kag sa masunod pa nga 52 ka tuig. DYEZ Aksyon Radio Ini ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod, ang nagapanindugan sa kamatuoran para sa sanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. DYEZ Aksyon Radio 684. Kay Action Eric Magbanwa, nag-continue kita, ginbuslan ni Action Fred, and then kita naman ang nag-take over. Now, later, si Action Boy Duran, amo naman ang magabulos diri sa akon ho. Aksyon Radio. Good morning lang kay Vivencia Pastidio Amitaf Sanchez, Araman Sinugnog, Arziel Puza, Valenta Ino, Araman si Kim Jason Lo Gonzalez, Easy Alon, Lito Robles, oy, kay Bro Ronnie Gordon, good morning. Joyce Mar, salamat gida. Ann Christy Lansangan, Izel Lois, Ronnie Basa, Riza Mendoza, Gina Correa Solidio, morning. I-check ko si Action Marlon, bikaron kung kumusta siya. No, ariway man, pariyo kita ning walang tulog. Pero sa ngalan sa serbisyo, ari kami gihapon para gid sa inyo tanan. Aksyon Radio. Kintuan ginamon nga magapabilin nga nagamata sa sulod sang 24 oras. Bantayan lamang ining si Bagyo Udet, although nakagwa na siya diri sa aton pungsod, diri sa aton sa Negros. Gapasalamat gi kita. Amo na gani siling ko dako gid ning pasalamatan, pangamuyuan tagid no nga at least ginatagan na kita tiyempo karon nga aga no nga pagmata naton makakuan kita liwat no, makahambal kita ay salamat bisan pa nga sa pagtilaw ngagin hatag sa bagyo sa aton. At least nakatibawas kita no, kun abi mo ang delikado sadto. Kundi grabe ang waswasang hangin. Kung hinali bala nga may upon nga ulan, mo ito ginakulbaan ko mo. Siling ko dako gini nga problema. Pero pasalamat kita nga at least why gid man nagdala sa mga pagbaha. Amo na mabudlay para sa mga first responder nga magkadto sa lugar, magabulig sa mga bululigan nga ikaw man mismong talabangan sa ulihi, bala kabalo kay hindi man na pwedeng ang mga first responder ibutang mo sa alang-alang kabuhi kapin pagid amo na gani nga masami ginambal tagida sa tanan nga mga star sa kilid bala sa baybayon, ara sa mga flood prone area nga kinanglan gani basta may advisory force evacuation, dapat kuan gid tuman gigita no. Pasalamat kita at least kabalukan nami ni mas mayo niya ang bagyo kapin pagid kay ang forecast layo pa siya ara pa sa Gua Sampar, bakita na sang Weather State Bureau nato na mo ni siyang pag-asa nga pwede na siya makahatag balas abiso sa tawo nga amuniho amuning agyan niya man may ara na sa mga equipments nga magka-monitor sa iya mo, satellite na siya. May satellite imagery nga makita niya kung diin dapit ano kalapad ang cover sa isang kabagyo. Amo na bintaha subong. Pero ang isa gid ka ginakabalakan kuya kung linog. Ang linog yan, hindi mo yan mabalaan, di way siya maka-forecast, way pa siyang equipment yung nga makadetect sina kung saan o siya mag-igo sa imo. Na amo gina ang pinaka
masubo sa isa ka realidad nga way pa sang technology na siya, no, nga makahatag sang isa ka panugyan. Si try tabi si Doc Kailian, basi nakabugmata naman si Doc Kailian. Kaya rin may latest nga tropical cyclone bulletin number 16 no? Alas 5 sini nga aga, December 2021, December 17, valid ini naman for broadcast until next bulletin nga ipagwa alas 8 sang aga. Now, sa Panay Gulf na subong si Odette. Ang location niya as of 4 a.m. Now, kaina, mga 1 hour ago, ang sentro sa mata sang Typhoon Odette, ara siya located sa 75 km per hour, or 75 kilometers southwest of Iloilo City. May ara siya coordinate nga 10.2 degrees north, 122.1 degrees east. No, amo na siya. No, ang advisory nga gin pagwa lang gidugay ini siya na bato naton. May intensity maximum sustained winds of 155 km per hour malapit sa sentro. May pagbugso o panalagsa nga bugso nga 235 km per hour kag sa may central pressure of 930. Now, ang present movement niya westward ini kay nahigyapon now 35 km per hour do way siya gana magwa no. Ang extent of tropical cyclone winds, strong winds to higher extend outwards to 480 km from the center. Ariho ang mga pagbago. Tropical cyclone warning signal number 3 nag-epekto sa central and southern portions ng Negros Occidental, Bago City, Bacolod, Castillana, La Carlota, Pulupandan, San Enrique, Valladolid, Pontevedra, Hinigaran, Moises, Padilla, Isabela, Binalbagan, Himamaylan, Kabankalan, Kawayan, Ilog, Kandoni, Hinubaan, Kisipalay. Ang signal number 2, ara gyapon sa iban nga bahin sang Negros, no? Nabilin, San Carlos, Calatrava, Tubo sa Escalante, Manapla, Victoria, Sibi, Magalona, Kagsilay, Talisay. Ayos, amo na, no? Sa mga late tuners na ton nga naga pamangkot. Kay Bonnie Kim, Justine Mostri, Christian Kabalan Kasipong, monitor siya kuno hasta subong, halin kagabi hasta subong, ya kaya nga atop kabalay namon guba ahay. Huwag kita kapangayo sina Sir Venice, Pauline Bolonia, Richard Robles, kag Elaine Mirano Paulan. Magbalik ta karon i-check ta ang Seneco. Basi meron sila advisory, kabalo ka damo ning nagapamangkot. Sano mabalik ang kuryente? Sano ba mabalik ang supply para magtubod man ang amon tubig? Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung ano man ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugin nga salamat. The original Koi Herbal Capsule Program. FYI for your information. The original Koi Herbal Capsule Program. FYI for your information. Madamo salamat sa Koi. The original Koi Herbal Capsule Program tiun sa paghatag sang informasyon para sa aton ikaayong lawas. Pamati ang mga mapuslanon nga informasyon nga inyo matun-an sa palatuntunan nga ini. The original Koi Herbal Capsule epektibo pangontra sa mga balatian pagi sa pagpabaskog sa imong immune system. Ginapahibalo sa mga call center agents, sa mga naga-opisina, sa mga nagatrabaho sa construction. Mag-inom sang The Original Koi Herbal Capsule, isa ka food supplement sa karong nga panahon nga nagahatag sang resistensya. 100% kag natural ang The Original Koi Herbal Capsule. Himo sa puro nga herbal ukon utanon nga makabulig sa pagtapna sa mga nagakalain-lain nga balatian pareho sa mga masunod: skin problems, diabetes, diarrhea, arthritis, allergies, kag cancer, hemorrhoids, Alzheimer disease, sa mga nagaminopause, stomach problems, nagapabaskog sang immune system,
kag nagabato ka nagaaway sa mga higko kag hilo gikan sa aton ginakaon nga kulang sa mga bitamina. The original Koy Herbal Capsule may mga sangkap nga mga bitamina kag minerals pareho sang vitamin C, magnesium, zinc, calcium, iron, potassium kag thiamine. 550 mg tag 12.50 lang. Ang The Original Koy Herbal Capsule may mga ingrediente nga mga utanon pareho sang amarguso, turmeric, ahos, balunggay kag ginseng. Makabulig kag epektibo nga pangontra sa nanrisari nga balatian tungod may bitamina ini nga makapabakod sang aton immune system. May natural nga antimicrobial o kung nagabato sa mga mikrobyo kag antioxidant o kung nagabato ka nagaaway sa mga toxic o kung higko nga nagasulod sa aton lawas. May curcumin nga makabulig agud mauntat ang paglapta sang ginasugid nga virus. Ginasulit may curcumin nga magabulig tapnaon ang paglapta sang mga virus kag bakterya. Yaring isa ka pamatuod sa kaepektibo sang The Original Koy Herbal Capsule. Aton siya pamatian. Ma'am, ano atong pangalan? Pugli si Diana Bulios, taga Bacolod. Bilang edad, ma'am? 13 ako. Bali, sang wala ka pa nakainom sang koy, ma'am. Ano ay mga ginabatsyag? Nang gantos ko sa akon nga sa kisang puson kay ginadismineriya ko. Bali, sang nakainom ka na sang koy, ma'am. Kamusta na yung mga pamatsyag? Mayo na kay mag-abot akong charge. Wala na kuya ginadismineriya. Ano ang mga hambal mo, ma'am, sa koy? Kaya nakabuligid sa imo? Dako gid nga pasalamat ko sa koy kay mayo na ako matsyag. Mag-abot ako nga charge. Wala na ako ginadismineriya. Pwede mo, ma'am, maimbitar ang mga wala pa nakagamit sang koy ang magamit, ma'am? Ginaano ko lang sa inyo nga magamit gid sang koy kay manami gid. Mayo gid siya ang koy. Amuya tong isa naton kapamatuod bahin sa kaepektibo sang The Original Koy Herbal Capsule. Gani pasulabiya ang pagtumar sang The Original Koy Herbal Capsule. The Original Koy Herbal Capsule Food Supplement. Isa ka kapsula nga kompleto sa vitamina kag minerals. The Original Koy Herbal Capsule Food Supplement 550 mg tag 12.50 lang mabakal sa mga butika, pharmacy, drugstore malapit sa inyong lugar. Pareho sang DLC Pharmacy, Farmacia Francisca, AMD Pharmacy. Sa Hinubaan, Smart Cure Pharmacy, Israela Pharmacy, Mexica Pharmacy, Planet Health Pharmacy, Kabangkalan City, MedPlus Pharmacy, Rizari Med Pharmacy, Glenn's Pharmacy, Collins Pharmacy. Sa Himamaylan, Leonor Pharmacy, Pontevedra, 3J5 Pharmacy, AGT Pharmacy, San Enrique Area, After Pharmacy, Alfer Pharmacy, Abenes Pharmacy, Agapasumbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapad
padayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa
sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
bukod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong
palamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Maayong aga liwat sa aton nga mga kaaksyon. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabayan sa Western Visayas. Kumusta na kamo dira? Kumusta sitwasyon sa aton nga mga kaaksyon? Pagkatapos nga nag-agi diri sa aton ha. Take note ha, nag-agi ang Bagyo Odette. Pasalamat kita nga daw dasig lang no. Subong ni daw kita naton daw gasulo sa naaw ganing aton sining kalangitan na no. Pasalamat kita because in spite nga ini ginakabig nga super typhoon pero ang pag-agi niya diri sa aton I'm talking about the city of Bacolod kag sa pila ka bahin sa probinsya sang Negros Occidental. May mga kalitan gid man, may mga tabo pero do hindi masiling naton bala nga hindi gid amo sina ka dako. No, but we are yet trying to check, no? Gina-check pa naton mga kaaksyon ang sitwasyon sa naglain-lain naton sini nga mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental, no? Di na si aksyonan aliw ko bikang kwan ang aton nga mga kwan bala, ang aton nga mga correspondence, no? Kay ang aton mga correspondence from outside of Bacolod, we presume nga may mga report man sila nga natipon, sila tagsa-tagsa ka mga lugar. Ako kay ina sa nga pakadto ko di kinahalong gali mga kaaksyon ha. Halong gid sa dalan, no? Bisan mayo ng chimpo subong, pero kung tanawon nimo pero sa akon kay na pakadto ako diri sa station, kapilag kong mag-isol-isol man sa dalan nga maagyan ko highway. Kakakibot ko may mga tumbag nga puno, ti kon layo pa bla hindi mo pa makita, ti kon gadali ka, basi malang-alang kamo bla, ha? Hinay-hinay lang sa pagdalagan. Kinanglan ibutangin naton permis sa mga kuan nga daan subong mo daw ang salakyan subong do kadjutay lang sa sini nga mga oras base ibla kung dali ka badasig imo pagpadalagan base ibla igo mo makit-an ang puno nga ara gid katumba sa tunga sandalan base malang-alang ka no kay ako gina alilang ko Hispano ko hasta dire pero daw tatlo gid ka puno kailangan akon nga nasugata
Ang isa daw naalang-alang pa ko kay tiga dali man ko lang makalambot diri sa station. Ang isa daw maalang-alang pa ko, no? Pero so halong gid mga ka-aksyon ha kay kadamo subong sa mga puno naton sang kahoy nga nagkalatumba bangod sang mabaskog nga paglaslas gabi sang bagyo udet ang hangin perti ka baskog, no? Gahuni mo, no? Ato ko to sa dito sa amon sa perting huni. Malang kay ang pagbubo sa ulan daw hindi gid tanto pero ang hangin perti ka baskog, no? Ang bubo sa ulan bubo man ang ulan pero hindi kita mo nakabugat, no? Ang pagbubo sa ulan, no? So lang taon naton ini mga ka-aksyon niya kung sa liwat na suliton ta lang sa aton nga mga ka-aksyon medyo halong way sa may makontak pa sila. Sige pa kung nalanda ko sinong makuha naton sa report dito sa Guayas ang siyudad sa Bacolod, gina-check nato, no? Ang isa sang damo man kuno kayo nga mga evacuees ang banwa sang Kawayan, no? Base makapagigangot na dira karon sa DRRMO sang banwa sang Kawayan. O hindi gani sa kay Mayor mismo John Ray Tabuharan anong sitwasyon dira sa banwa sang Kawayan. Sa La Castellana be i-check na bi si Kwan at check naman bi ang banwa sa La Castellana. Man isa man isang una gid nga ginadeklarar kahapon nga may mata ako na ginbatak ang mga mataas na nga level mo sa bagyo, no? I-check lang naton sa aton sining pila ka mga contacts dira, no? Sa may banwa sa La Castellana. Sige. Ma-check na kita mga ka-aksyon sa aton sining mga reports gikan sa sa aton sining siyudad sa Bacolod. Dito kita anay sa Northern Negros, no? I-check naton anong sitwasyon dito sa Northern Negros, halin sa Cadiz City. Check naton si Aksyon Roger Gutib sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger, mayngaga. Yes, Action Boy sa atong Action Boy mga aksyon. Good morning, gid kilaw torte subong daw ang pagkatapos ang torte nga haguno sang hangin kagabi kag torte nga pagka-damage daw kung ang mga kakawiyan sila kanamo sila katumbang. Damo gid tumba, no? Damo kala tumba. Din ka subong din ka subong area mo gid ara kas Cadiz. Ari mo Cadiz. Okay. Actually, kwanato nga para malibot, malakay ang makantuan ang tagsaksa ka mga area na ito directly sa gay kag Isilante. Kaya gina-check naton sa maatol sila sa Isilante sa kapulisan, kita nagkakontak, kita kontak sila di RRMO. Pero ate libot, pamagro check join sila sang ila sila nga DRRM sa pag-check man ang sa sagay mo man, no? Kontak kita kasi wali apwang ato dari nga City Disaster Reduction Management Officer gina check man nila pero ang report nga may mga damo sila boy nga mga gini-evacuate kita o gidala sa may evacuation center. Sa Sagay? Damo evacuate man? Okay. Dahil daw, pagka damo sa evacuation nila, ang nag-evacuate kaga sa sunod ganit sa Cadiz, sobrang 2,000 mo. Ang nag-evacuate? Sa sunod sa Cadiz. Jer, ang nag-evacuate sa Cadiz, di inahalin sila ng mga area? Ang sa sunod sa Cadiz, sa siyempre kalabanan sila kami bayaran ito mga eskwelahan. Sa barangay ang affected, sa barangay affected. At ang mga evacuation center subong nga puno sa mga ukon may mga tao, mga 20 YD initalan ka evacuation center. Kag ang suro sa report, ari ayon sa may Central School diri sa may Don o kon sa may Dr. Vicente Cusilo Memorial National High School. Arada kami boy. Anyway, kinakonsolidate nato man ang report kung ano nga mga barangay kag kung ano kami boy nga
ang mga sitwasyon. May mga pagbaha dira Jer sa mga area dira sa Cadiz? Actually, iningaga na istorya naton si board member yung Bilmerhan kag si Mr. Panuchua. Pasalamat lang, wala sa mga pagtaas tubig. Aha, okay. Wala sa mga pagbaha, no? Kay gin-check kapon man gali listahan na to kagabi ang mga taytay bladre, especially sa may Martisan, sa may Sicaba River, kaga Crusoe Bridge diri sa may Asino Hortensia. Masami na laya mo lang mo na taas ito may tubig. Teka gabi medyo hindi pa ito tamaan ginagulan kag hangin. Nataw na ito normal yapon ang galul-galulo lang siya, lubog na tubig pero hindi siya mataas Kapi Boy. Okay. So muna ang mga kwandra Jer, ang mga baybayon dira kay ang Cadiz daan fishing industry tada damo mo no, di ba? Kumusta ang mga sa baybayon naton? Oo, may-ari sa coastal area, Kapi Boy, ng mga kabaranggayan, ng mga walo, ginisaran. Out of 32 barangay, ang barangay 1 to barangay 6, and then barangay Bagkiruhan, ang barangay Daga, isa na dabing may-ara sa barangay Tigwiligan. So, mga walo tanan ka mga ukon, mga walo o siyam tanan ka mga kabaranggayan. So far, tungod sang information dissemination man bala kag paghatag ba na yon sang mando sa gobernador kag pagpaidalom sa red alert status taton ang mga pampot na pasaka sa mga mangingisda na plastar nila maayo, and ang mga balay naman nga ara sa mga ikasibaybayon kabalo naman tagati kanamo alas mayo na housing na parte na para sa ila kay prone sila na sa mga pagigo sa dalagko ng mga balon kung mayaragin man nga bagyo para sa itong kagabi daw mulumangkod sa Yolanda nga bagyo ato. So far diretso na sa Cadiz wala kang affected yun masyado sa mga bayon. Ang sa Manapla may report nga may ara nga missing. I don't know kung ano ang status subong pero gina-check pa man naton. So siguro ma-consider Kapi Boy no sa ato maday ma-check naton tanan ka mga parubalik naton ang mga update Kapi Boy. I-check lang Action Roger ang aton nga mga evacuees bala kung bala pwede na sila makapauli di ba no kay do kanawon mo subong daw ko naman do kanay na daw mayo na no. Di abot dira gakwan ka sanag na dira sa inyo? Sanag na Kapi Boy, linong na. Oo. Kaya nagagawa ko, kaya pwede ka na mo sa sagbot, wala? Ang lulibyo, ano yung mga sagat sa kahoy. Sa ako sa kapanig, kasi na nakakaas. Ang sin mo, nakakasman? Nakakaas sa may kilid, so yun sa may, sa may pathway sa mula sa piyak kalagyan. Munang iban bala Action Roger, ang iban nga ang mga atop nila, ginangalanan nila, privacy mo, butang mo da atop ni Roger, para kung para kung paliron sa bala, ako mingalan na yaw, ako na. Di ba? Kasi sa may sinamo, no? Di ba? Balang gali kay Waisang mag-amo na, pero kung mag-amo nga na sitwasyon, suggestion ko sa imo, butangan mo gingalan ang imo nga mga atop mo. Para kung paliron, makuha mo yakin ng ngalan siya mo. Na ba? Ang iba sila, ma-identify man sa pinta sa atop pa. Ang iba ma-identify man sa tok-tok bala. Kaya na mo tok-tok maya, mura bala. Anyway, ako namin ang ako namin siya, ang ako sideboard na hulog. Itakas ang hangin nito pa sa ako salakyan. Ay, Diyos. Wasak ang windshield gini. Nagbo. Wasak din siya. Kasi may 2x2 nga frame bala ang tarp. Pinahigo gina sa salakyan. Away mga daan gin siguro sa salakyan mo mabutang mo sa area. Hindi magina sige na park. Why naman anticipate nga ang sideboard mahulog gali. Okay. Dapo mapunigin pang takod-takod na paglulansangan. Huwag kasarang sangin. Galing kasi mo na. Kasi kumawa.
kung ako madamage, di ba? No, hidami. Hindi pa rin magamit kasi may tanong makilid lang siyang kristal, okay lang na, masabot-sabon plastic, hindi kaya tubang maginabi. Oo. Like, mag-mutyo na nung remedyo sila, no? Anyway, kaya mga kapiboy, no? Ato lagi ni consolidate na yung mga report, yung mga data dire, especially ang mga evacuation center kasi makanto na actual, maka-interview, makita to sa mga tao, nga to dito, agad nga at least lantaw talong ko na rin actual ang sila nga sitwasyon na rin po. Sige. Manulong Tipon-tipon na lang ta dyan, tipon-tipon na lang ta aton nga mga informasyon, ano? Especially sa mga kaiping da nga mga kamanuhanan sa siyudad sa Cadiz. Yes, kami po yan. So, area of responsibility to contact kung ano ginangin hatag kalitan kaya kaway pa wala lang kita casualty, zero casualty lang. Yes, so. Yan, so, kamo kang aton nga pangamuyo kami po. Direkta din sa paramtangan sa aton sila pag-tutok sa yapon sila bagyong si Udet. Katon sila mga ka-aksyon sa diin man kamo sa Pinas, kalabuton kamo sa pagwalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Gutibig report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Salamat gid kay Aksyon Roger Gutib dira sa may siyudad sang Cadiz. Ahay ka luluoy man si Aksyon Roger, no? Yes, lakyan gili natupan sang signboard niya, iyaman signboard man. Natupan wasak gid. Bag-o pa na nga daan sa lakyan ni Aksyon Roger. Daw ka duwap lang na balang yang down payment nga na bayad mo. Sila dyan may insurance man na, no? May insurance man na guro, So, amo na, tsakto na ang kay Aksyon Roger, bala, aton lang ginapangamuyo, ginasigaw naton, nga wala lang sang may mga casualties, no, sa sining bagyo. We are still trying to gather reports sa sa nagkalain ng mga banwa. Kabay pa nga wala lang sang casualties, wala sang kabuhi nga nadula sa sining bagyo Udet nga nag-agi diri sa aton, no? Okay lang na yan, mga gamit, mga pagkabutang kung malitan siya, pero kabuhi lain na ang istorya ya, no? Sige. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26. Mabalik kita ha sa dugang naton nga informasyon pagkatapos ang anay dugang naton diri nga mga paibalo. Live C Vitamin C. Gamit ang vegetable capsule. Dali matunaw, non-acidic, guarantee. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton.
Ang Action Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na amat-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag tapos mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamugin ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment, mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Action Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ang ato ginagkaming responsibility
as a broadcaster, no? Kaya ang ating responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Lakas ang respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Naman na! Tuto, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sa aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige sir, relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa atong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya na siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arap na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sa Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Ang mga lugar ng panglawag naton, ari ini sa cyclone tropical storm signal number 3, no? Dumduman ninyo kagabi 4 pa ini, no? Subong nag 3 na. Ang sa Visayas, ang Aklan, Capiz, ang iban nga bahin sa Antique, ang iban nga bahin sa Iloilo, kag Negros Oriental, iban nga bahin sa Negros Occidental, Cebu, Siquijor, kag western portion sa Bohol, ari na iniya sa storm signal number 2, no? Ang sa ibang mga bayan sa Luzon, no? Atong ginpangaway na itong malawag, ara sa storm signal number 2. Ang sa storm signal number 1, ara iya ang Catanduanes, ang Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, ibang nga bayan sa Masbate, lakip ng Tikaw, kag Burias Islands, Marinduque, ang southern portion sa Quezon, ang lakip ini sa San Antonio, Tiaong, Candelaria, Sariaya, Dolores, Lucena, Pagbilao, Padre Burgos, Atimunan, Agdangan, Yunisan, Gumaca, Plaridel, Pitogo, Lopez, Ginayangan, Buenavista, Katanawan, General Luna, Macalilon, Mulanay, San Narciso, San Andres, San Francisco, Tagkawayan. Sa Calawag, Quezon, Alabat, City of Tayabas, Perez, ang iban nga bahin sa Occidental Mindoro, lakip ng Lubang Islands, iban nga bahin sa Oriental Mindoro, kay iban nga bahin sa Palawan, kag Batangas. Sa Visayas, ang yara sa storm signal number 1, ang Eastern Samar, Northern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, kag iban nga bahin sang Bohol. Sa Mindanao, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Misamis Oriental, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental, Northern portion sa Zamboanga del Norte, Baliguan, Gutalak, Kalawit, Labason, Liloy, Tampilisan, Salug, Gudod, Bakungan, Sindangan, Sian, Manukan, Jose Dalman, President Manuel Rojas, Sergio Osmeña Sr., Katipunan, Dipolog City, Polanco, Dapitan City, Pinian, Mutya, La Libertad, Sibutad, Rizal, kang northern portion sa Zamboanga del Sur, nga nagkuhan isang Midsalit, Dumingag, Suminot, Ramon Magsaysay, Mahayag, Molabe, Tambuli, Josefina, Aurora. Signal number 1 ini sila, no? Sige. I-check natin mga kaaksyon naman, amon yung aton nga mga sitwasyon subong sa aton sini nga mga probinsya, no? Nga na paidalom. Ara na kita, ang pinakataas naton subong nga storm warning signal number, ang yara pala ara na sa number 3. Why na sang number 4, ha? Why na sang storm signal warning number 4 nga gindeklarar ang Pag-asa, no? Meanwhile, i-check ko lang ano sitwasyon subong sa palibot sa siyudad sa Bacolod. In another sa iban pa aton nga mga balita pa ya, i-check na lang anay ang aton patrol, Base Action Eden subong, no? Nagakuan sa aton nga patrol Action Eden, check ta Base Action Eden sa sitwasyon subong sa Bacolod. Kaya sa lina naton ako kay na sa obserbasyon ko kay na damo gid sang mga nagkalatumba nga mga kakahuyan sa mga kuana. Ang kalatumba ra iya sa highway, ara sa dalan bala nagkakatumba. Muna ang inapahalong nato ng aton nga mga aksyon kay basig na dasig pa talaga nyo kay makita ninyo, ulihin nyo na makita bala ang nagkakalatumba kahoy dira sa tuwa gid sa dalan, ha? Sa tuwa gid sa dalan, ika delikado, no? Sige, check ko lang aton ani sino nga patrol, no? Sa sitwasyon naman sa siyudad sang Bacolod with Action Eden Aboso. Action Eden, good morning.
Good morning, Action Boy. Kag sa tanan naton nga mga ka-action na hoping mayo lang ang tanan. Kag nagapamati ang iban samtang nagapamanday kag nagapanglagari sa sininga aga. Kay kadamo na kita sang nalabayan nga siyempre hindi man ni makuha dayon ng Action Boy mo sa aton sininga mga rescuers ang mga nagkalatumbang nga puno sa dalan. Ti ari lang sa gyapon no. Ang aton siniiban nga mga ka-action nagapanglagari isang sanga kuha ni guro nila ay ano na gani ipangdabok ka ate kay ikuan mo kahoy mo na oo kahoy kung naglatumba di do pertege di do may buhawi nagagi sila din ni Action Miles so abaw na lukat gid ara bala mga puno bala nga dalag ko Action Boy nga grabe na gid ang pangugap. Ako pang nagkalatumba, may balay nga mga nagkalatumbahan, may ara sang mga salakyan nga nagkalatumbahan, ang iba nagkalagupi. Subong ang diri sa may nag-alabay kita sa may Santo Niño stop. Ang mga tao to do nagabayanihan, pero do ang ano bala ang karakter sang Pinoy. Na bisan nag-agi na balang mabasok nga hangin nagapamanday sila sa ila balay imbis mag-consumption nagakadlaw na lang nagakinadlawanay na lang sila nga hala sige pamanday duga pa mamangkutanay pato sila kay gina nga ano dang guba da sa balay mo ya ang imo ato kompleto pa da sige padayon na lang na bululigan na lang na amo nang namin nga karakter man sang Pinoy Action Boy kay buligay kag despite sa mo na nga nagakatabo do positive thinking yapon na nga malampuasan tani kag amo na lang ng pasalamatan nga atop lang abi naglupad balay lang nagguba wala lang sang kabuhi Action Boy nga na ulamid naman tungod sa sininga Bagyo Odette kagabi grabing waswas Action Boy mo halin actually mga lasutso hasta na magkagahon do werteng waswas ang hangin nagaidog-idog kami gani sa sulod patrol from one lane to the other ginatulod kami sang hangin namo ng kulolbaan nagmasibot ka na lang may ginagakasugata ka dira nga mga atop sugata nga mga tarpaulin amo nang grabe gid ka delikado ang pagbiyahe man sang patrol kagabi tatlo tayo daan ka patrol Action Boy mo na ara sa field na deploy para mag-check man sang sitwasyon damo gambal ay nano sila sige sila ka may hindi man damo may iban wala gambal nga sige lang biyong ha nga sige agano ko no gapainto ko no ang ano hamba hindi sila painto gambal nga upod-upod man kuno libot nga wala man ta may mabuli kay hindi man ta mga rescuer pero paagi sa aton kagabi kadamo ya sa mga rescuers nga nakabalo kung diin sila sunod makadto kay damo naga-communicate sa aton bay na lang nang wala na kay chindi sang trabaho yes balo kadamo man dadalhin para sa una damo mga maalam blati anong tanda kay maalam sila ya sila na kabalo mo do kabalo sila kabalo bla Hoy man ta daga pag-rescue kun nga at least pagi check to number mo. Nga pagi sa aton sa mga reports nato nga inadala ang mga kuan mga rescue teams kabalo sila kun diin ang may mga kinahanglan ni rescue di ba? Yes, kaya hindi pa na Action Boy kabalo sa mga contact number sa mga rescue teams. That's why gaagi sila sa aton Facebook account. Katawag sila sa station, sa aton personal mismo nga Facebook account sa mga reporters. Mas mahapos walang communication. Kag mapalambot dayon. Kaya ang iban to Action Boy, although nga wala man gid sang pagbaha-baha gid kagabi. Pero ang mga kauturan naton nga ara sa mga coastal area among kinanlan nga or gin-prioritize gid bala nga ma-evacuate kay ang pugada sang hangin kag medyo kuan pa nagtao pa kagabi malambot gito ila balay kung nagsigi-sigi to damo lang ulan thankful na lang nya do tulo talithi lang pero galing kay feeling mo damo lang ulan kay tungod sa hangin bala pero tigid Action Boy ang hangin do sa 25 years of existence ko do lang to na experience. Bago ka lang experience sa mga mutugli nga mga hangin to. Anong pinakabasko nga bagyo nagyan mo? Ambot ah. Alin sa una? Siyempre may mga basko
ko gabagyo, pero ti syempre aralan ko sulod balay, Aha. kaya ko pamati man sang balita. Subong ya ako nang nagabalita, di ba? Okay. Perfect. Di ba? Experience mo gali iya nga ang bagyo samtang bagyo ara kaya sa kwan sa dalanon. Oo, pero kung sa Bagyohan, ay lang yung sa una, grabe man Action Boy, ang mga pagbaha-baha, mga muna kay sa una, to dito sa gabinaha man. Ari kita sa buong Action Boy sa may North Terminal, mayara naman yapo, naka-standby ng mga series, kaya wala man niya sang declaration nga suspended ang biyahe sa mga series. Galing kay ang mga pasahero naman lang ginahulat nga subong sigurado nagpala huway-huway pa ni kay sino man to yung makatulog kagabi man nga wala labot sang brown out daan, nagabantay man kay nagabagusbos ang hangin masing kapyutanay atop. Kay misan ano pa kabakod nagalinupar ang mga puno diyan nga nagkalatumba diri na sa unhan sang North Terminal bala. 4, 5, 6, 7, 8 ka poste nga may mga dalag ko nga mga internet ni Action Boy kag kuryente kaya mismo sigurado sa bata ni daw medyo madugay-dugay niliwat ang kwan din nila. Balik sa kuryente. Balik sa kuryente. Nga ano natabo? Mga main poste gini Action Boy. Katumba? Oo, nagkalatumba kag nag-spark. Oo. Pero I don't know ang subong sining oras balo ka nga may siling ora blakay na may nakita ko actually din damo nga mga puno kakatumbas nga dalan. I don't know kung nga aton nga mga ining mga clearing o teams bala nato nang gagawan sa clearing operations bala kung nagagiyo kuan na subunga ra na. Sa subong may ara, Action Boy, laka lang. Pero ayawan, hindi sila yalagas. Kay halin niya kagabi, isang pag-duty, taman Action Boy, isip-isip, ta mga lambot, 15, siguro kapuno. Mo in a matter of hours lang. Ang reported, kiniga-monitor man kita, si subong guro do nagpahuway-huway, or may shifting ang mga rescue teams sa mga nagpanghawan sa dalan. May gani kaya ako gani alin lang ko sa hindi bla ko sa panukoy lang to tatlo gidya ka puno ang ginlikawan ko mo nga aras nga dalan. Pote along amula na Action Boy ang imo sini nga nakita. Tatlo na. Oo, paglibot-libot kagabi may ara sa Granada may mga nagkalatumba ang kwan balay pagitya mo nang budlay kung may mga balay nagkalatumbahan okay lang kani ko pareho sini nga nagbalabag lang bala sa dalan. Delikado man. Oo, mas delikado pagid kay may mga rings balati wala ka balo kasi may mga live wire. Correct. Ti maglabay da ang salakyan mo ti sigurado tapos gid pati ikaw sa sulod makirig-kirig gid parehas diri halong gid sa Ate kay subong na I think ang siya hindi lang ko balo no pero guro syudad bilong nga syudad sa Bacolod guro kuan man way mga sa kuryente. Wala pa sige hapon kuryente siguro Action Boy kay ti nagpagawa man to advisory ang taga Sineco nga ti syempre SOP na nila basta may mga amo nga mga bagyo-bagyo. Automatic na dayon ginapatay man na nila. Siyempre delikado. Delikado. Ang ilagro pagbalik sinisang kuryente matamat na lang ni tanong lang mga area bala nga daw clear na ibalik lang kuryente damo amo nga grong himuon sa Sineco. Pero may circulate man kagabi. Amo pagigiling ginpa-clear man sang Sineco. Fake news man gambal. May galapta naman sa social media. Nga 5 kuno kadlaw after sini. Starting subong Bailey makaadlaw nga wala sang kuryente ang bilog nga sudad sa Bacolod. Klaro to mga fake news ako ha. Fake news sa mga action. Aton lang mga action ni bila mo na nga sitwasyon nga ara kita sa calamity bila may mga fake news pag pagwa ambot na ning ilang nga tuyo ug siniyaman. Kadasigan maglapta kay social media ng Sunboy mo tanan nagahulat na lang sa update sa Facebook. Tanan may ara na sa Facebook, tanan may ara na sa cellphone, halati ko sa pasta text brigade dira kung nagpangamuyo guro instead nga ginpalapta ang mga fake news. Dako pa ang mabulig Action Boy no. Pero kita mo gid hapay gid ang pila ka mga dira man sa may Action Boy sa may Singkang Airport may pila man da ka mga puno nagkalatumba. Kung
nadumduman mo do issue pa to di baligad ang pagpangutod to sa mga puno to. Kung wala siguro na pangutod na action boy o na pangkuhaan sa nga most probably isa man to sa Mas grabe pagid. Oo. Kay daw dito idaan going south mo ang si Odette bala central kag South Negros actually ang iya sininya igo gid kay nagsignal number 4 to gani. Sige. Actually then, kuha na be, kay daw mo pamangkot bala, parte sa kuryente. Basi kung masugata, kada karoon nga taga Sineco, bala, mabalaan ta kung nano ang ilang estimate, nano ang ilang sistema. Sini, anong pagbasan, mabalik ang kuryente. Muna bala, kaya mo ning concern sa kalabanan, man mo, ang pagbalik sa kuryente, no? Meanwhile, i-check ta ka dugay-dugay action ni Den, standby ka lang dira anay, kay mahatal ako di importante, anay nga mga pahibalo, may mga obligasyon pa ko di Standby lang action ni Den, dira sa aton nga patrol. Sa patrol, action Eden about Nagkuha na, sige, action Oliver, go! Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat-Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fat-Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat-Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pasko ang panahon sang pagpalanggaanay kag paghinirupay. Yari ang mensahe. Ay, kamusta at inyo tanan? Si L. Carl Lopez ang inyong akonsihan. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo,
kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na nag-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ito my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment.
to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka walang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga, ang baka! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-tuot pwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. Balik kita mga ka-aksyon sa ating ding special coverage sa sining Bagyo Odette. Halimbawa ini sang kagabi ha, nag 24-hour operation ang Aksyon Radio para nga makabuli kita dulong informasyon sa aton nga mga ka-aksyon angot sa sitwasyon sa nga aton nga mga kauturan nga naapektuhan sining Bagyo Odette, no? I-check one dira sa may syudad sang Himamaylan bla. Kumusta ang syudad sang Himaylan sa sining Bagyo Odette? Sa aton linya sumong, we are with us. Aga pa, nagbugtaw na, basi way paningani guro katulog. Ang mayor sang syudad sa Himaylan, Mayor Raymondo Tongson. Mayor, good morning dira sa imo sa syudad sa Himaylan. Good morning, aga. May aga? May aga sa tanan nga tagpalamati. Kumusta, Mayor, ang Himaylan? Ano ang mga reports naton dira nga sa matabo na kontra sitwasyon? May aga. Nang gasigi kami sa clearing operation sa mo, no? Since mga 4:30 to 4:45 kinasa aga kay katusukit sa hangin earlier, no? So wala kami memo, no? Na tapos namon ang amon boy nga kwan nga monitoring lakad support sa mga evacuation centers namon last night at around 11:30 pero sa nagpuso na ginahangin na naog na kami kaya may bukid pa kami mga around 160 to 170 families ang ara sa mga various evacuation centers yung set up namon but we are expecting no nga magdugang ini
in a few hours pagkatapos naman sa clearing operations namon yung passable na bla Aha. mga dalan Okay. kaya namo sa mga naigo man nga mga panimalay no. Mhm. So subong i-activate na namon ang tanan nga mga elementary schools nga para himo lang anay nga do temporary shelters anay no para sa naigo sang mga naton mga auto this Mainland City. Ini mayroong na madugang nga mga evacuees natin, na madugang evacuees natin, nga madugang mayroon kayo ang bagyo, dugwa naman, nga madugang pa ang mga evacuees natin. Sige, may mga guba nga mga balay. Okay. Oo. Ang wala nagilisang... So, hindi naman yan, hindi naman threat of flood or threat naman niya of sa mga typhoon nga mga collaterals yung ginatawag, but because naman nga naguba, nagiging ilang balay. So, in short, sabi nga di tagaan sa anay, temporary shelter anay ko. Temporary shelter anay. Ang mga check na Mayor, no? Muna nga madugang kita sa madugang galing evacuate. Hello, Mayor? Yes? Hello? Boy, galibot kami, boy, kachapi sa signal mo, boy, Oo. galibot kami mong kachapi signal mo. Boy. Sige, Mayor, you are coming in very clear diri sa aton yan, no? Clear ang imo dala diri. May mga area kita dira ang baha sa Himamaylan? May ano, boy? May mga area ginbaha, ginbaha? So, pag boy, ang baha namon, hindi nag-major na problema sa Subong, no? Duway kami na bataan sa extreme lang ang senaryo. Dito lang kami nagkusog sa hangin, nag-ulan pa, so hindi anticipate ang baha, no? So, unlike before, abing ito may mga massive flood dito sa mga areas namon, Subong wala. So, grabe ito na sulusultihan sa diuta, every sa panamon, ang Japon na iko, itong sa kusog sa hangin, damong kalatumbay. Subong nga namon, clearing gani sa main road, gani, pag Japon natapos, we started around 4:45. Pwede kami Japon natapos. So, about to end naman kami sa Kabangkalan area, pero we're going to check pa dito naman sa Binalbagan side naman. Sige, Mayor, salamat yun, no? Kita sako-sako kagidira. Maraming nga salamat. Thank you very much, no? Kaya ko lang, sige, padayon lang sa atong serbisyo. Yes. Sige, Mayor, okay lang. Oo. Sige lang, okay lang naton liog da sa kay Mayor, okay na. At istorya na lang si Mayor, oo. Okay na nato na. Si Mayor Raymond Tungson, medyo sako-sako. May mga area subong hindi guro mayong sulod sa signal naton dito, cellphone na lang siya. But nagagihon, aga pa limparin kina sa kagahon na. So ang syudad sa Himamaylan iya ginaabot nila nga madugang pa ang ilang mga evacuees. Tungod nga may mga lugar especially sa mga nabukid guro nga bahin nga ang mga pumuluyo dito nagkalaguba ang ilang mga balay, no? Nagkalaguba ang ilang mga balay. Why pa sila maka-evacuate kay tungod ang mga pila ka mga dalan dito ang hindi magyan. Amo na nga may mga clearing operations kita nga ginapatigaan dira sa syudad sa Himamaylan. Once nga maagyan ang mga dalan, ang mga pumuluyo na nga nagkalawasak ang mga balay, amo na ning pagpadulong nila sa mga evacuation centers, no? So inapaabot pag nga mga damo pa ang mga mag-evacuate sa may siyudad sang Himamaylan, no? Dira sa thank you ganda sa kay Mayor Raymond. Ano istorya mo saan? Okay na siya? Mayor Raymond Tungson. Now gina check natin subong i-check ta basic one nga basi ko mga contact natin la si Malu Paroko sang Sineco, no? Kay gusto natin may baluan ang sitwasyon sa aton nga kuryente diri sa siyudad sa Bacolod, no? Ilabi na nga may mga fake news nga nagaguluwa nga nagasiling at may 5 pa kuno kadlaw kang wala sang kuryente ina kuno pahayag nga fake news wala ina sa kamaturan, no? So i-try natin check ang aton sininga Sineco kung kumusta nanong sitwasyon sang kuryente diri sa siyudad sang Bacolod kag sa mga service area, of course, no, sa mga areas sa idalom sang pagserbisyo sang Central Negros Electric Cooperative. Dira man siguro sa mga electric cooperatives bala sang Northern Negros, ining Northern Negros man Nuneco, no? Sa Nuneco dira, sa diri naman sa Southern Negros sa Noseco. Basi makatag mo update bala, pangabay kita, kung makatag mo update sang kuryente, no? Kung saan mabalik ang kuryente, kaya kabalo bang kita nga kadamo sa mga lugar nga wala na subong sang halos bilong nga Negros na ni. Wala na sang kuryente.
Ang iban dira tungod nga may mga nagkatumba nga poste or may mga kuryente nga nagkalautod, ang iba naman niya kuan ginaya gin protocol na ginaya sa mga electric cooperatives nga basta mo ng chimpo ginautod ana ang kuryente para nga hindi delikado sa aton nga mga kauturan samtang nagalaslas ang bagyo, no? Sige. Sa mga kuan baladra, kabudlaw ni ko isa sa mga kuan mo, sa mga aton nga mga utility services bala. Dapat alert kita sinimo amo ning panahon nga ang aton pumuluyo na kinahanglan sa impormasyon, let's say example, no? Ang aton pumuluyo diri abi sa area nga ginaserbisyuhan sa Sineco, ang pumuluyo na kinahanglan na impormasyon mo. Alang-alang na sa mamangko sa tupad nga balay lang dahil saan mo balik ang kuryente taman nga mare saan balik kuryente taman nga ambot mare hambal ni mare to sa piya kuno lima panikadlaw ti sila iyang nag-inistoryanay. So better nga sa sinila panahon tani ang mga taga Sineco kamuya initiative nga magpabalo sa pumuluyo, hindi na kamo magulat pa nga kamo ang pangitaon kag tawgan. Kamuya may initiative kamo nga nagpabalo sa pumuluyo na ng sitwasyon. Kay karon ang dalagan karon sa sitwasyon sa ato nga kuryente ang mga marites na yan mo yung nag-istoryanay kag nagpalaktas ang balita. Gusto nyo na? Hindi ba lang ako, tungod nga wala sa informasyon pahalin sa Sineco, kung anong sitwasyon sa kuryente diri sa Bacolod kag sa mga lugar nga sakop sa Sineco. Sigurado ko ining tawhay ng chimpo no pagwa na sa balay sang mga puyo dira pagwa na sa piyak balay na to kuha na to siya nga mare ang kuryente na saan ko nung balik man sila na mo pamangkutanay di makatag na sa sabat na sa piyak do nga ambot mare mati ko to lima pa rin kadlaw na mati ko wala ka mo sa impormasyon sa Sineco mo no. So mga taga Sineco, dabi kung sino manila, tika, we are also trying to contact you. Unfortunately, hindi ka mo makontak. Kamu na lang abi kontak sa amon, abe. Kamu na lang kontak sa media, abe, para mapabalo natin sa aton pumuluyo. Ano ang sitwasyon sa kuryente? Importante na sa mga kuryente man no? Kamu na lang abi pabalo, abe. Pangabay lang sa inyo. Para nga may informasyon na aton pumuluyo, hindi ba mo gusto guro nga may mga fake information, mga fake news nga magwa. So kamo na lang abi on your own initiative nga magpabalo sa aton pumuluyo na anong sitwasyon kay wala ni access mo nito sigurado kung pumuluyo manawag sa inyo dahil hindi ka mo makontak. I'm sure of that. Ang inyong mga hotline numbers na ginapanghatag, inyong mga contact numbers na ginapanghatag, I'm sure ang ating pumuluyo manawag daw ay hindi na makontak. Kung makontak man, wala na sa may masabat. Sigurado, gid ko na. Diba, mga ka-aksyon? Abe, kamo, dabi kung nakakontak kamo dira sa Sineco, abe, kung nakakontak kamo sa ilang mga number na ginatag da. Sigurado kung hindi na makontak. Hira nyo pa nga pila nakatuig na. Minano nyo explicar the fact remains na pagtawag sa inyo nga hotline numbers, hindi ka muna makontak. Hindi na manigar nga kamaturan. Bisa na pa natin explicar nga, ay, kay kadamo-damo, bisin ka panawag, tingatong trangkline natin, namulan ni kadako, namulan ni ano. Hindi na. The fact remains na kung magtawag ang pumuluyo, dira sa Sineco, waay, hindi makakontak. Kami nagid, di pa kami kakontak. Ang much more inyong mga ordinaryo natin nga pumuluyo. Kami nagid gani nga damo kami gani sa malusot-lusutan da kung di kami kontak kabudlay kontak. So mo ni gani nga panahon mo ni nga mga sitwasyon. Initiative na lang on your part no sa aton mga power utilities bala Noseco, Sineco, Noneco. Initiative nyo na lang na pabalaan nyo ang pumuluyo pagi sa media kung ano ang sitwasyon sa kuryente. Ari na kita sumong sa stage mo kaya nagwa ng bagyo, ari na kita nga ma-recover na kita. Isa na dasang faktor na sa aton pag-recover ang kuryente.
kadamo sa aton nga mga buluhaton nga hindi kita kahimo bangod nga wala sang kuryente. So concerned ina ang aton pumuluyo sa sitwasyon sang aton sini nga supply sang kuryente. Now, kung tanawon natin mga ka-aksyon, despite sang sining bagyo Odette nga ginakabig isa ka super typhoon, wala pa kita sa reported pertigid ba lang halit bala nga man, ha? Especially wala kita sa reported ba mga casualties, why pagid sang gin-report nga casualties. Nga man, puwerte ang preparasyon sa aton sining probinsya. Puwerte ang preparasyon sa siyudad sa Bacolod. Hindi parehas ang una, bala nga pagtupas ang bagyo mo pakiran-karanta, di ba? Subong niya, ginapaabot pa lang, gina-expectar pa lang ang bagyo nga masunod ang munyo. May mga informasyon na ginapagawa dayon mo nga muni oras, si Odette maigo sa amuning baskog niya, amuning nga lugar ang iguon. May mga information na because of the information, nakahimo sa mga preemptive measures ang aton nga mga opisyal. Ano mga preemptive measures na tawag naton? Silingon bala nakahimo na kita sang mga bagay ipatuman na natin like ginatawag natin preemptive evacuation. So unaya, pagtupa sang ulan, pagtupa sang malayo nga panahon, pagtupa sang bagyo, nga nagabinaha na mo pag-evacuate mo. Muna sa unaya, subong niya, wala pa siya katupa. Bayo pang chimpo, pero ginapaabot na matupa, nag-evacuate na niya sa aton mga pumuluyo. Ang mga ginatawag natin nga preemptive evacuation. Kaya muna saya ang rason nga mapahagan-hagan naton ang mga kahalitan nga matugas ang bagyo, especially sa kabuhi sa tao. Ang amuni nga may-ara kita sa ginatawag nga disaster preparedness. Balo ko mga aksyon sa aton sining nga kwan, nga sa aton sining balang budget. May-ara kita nga budget nga kwan mo, dako nga budget nga gina-preparar para sa disaster mo, di ba? Nga ina nga budget na sa kada local government units kasi mga barangay, may budget na nga gina-preparar mo para sa disaster response. Now, ang dako na dangabahin sa silang budget ginitigana para sa disaster, hindi iya ginagamit para sa timpo sang kalamidad. Wala ginagamit sa time sang kalamidad. Wala ginagamit para ginakuhaan na sa pamakal sa mga relief goods, sang kung anong kinanglanon da sa tion sang bagyo. Pero dako ka porsyon silang budget, ariya sa kwan, sa preparation. Sa preparation na sa ginabutang, dako nga parte sinaara sa preparation, hindi dako nga parte nga ara sa response kundi ari sa preparation nga hindi malitan, hindi makatugad dako bala nga halit tungod nga preparado ang aton nga mga ka-aksyon. Muna ang bintaha sumong kay mas ara kita sa mga preemptive measures sang sa ginatawag naton nga reactive measures bala. Yung react lang bala kun ara na. Pero niya gina-preempt naton, ginahimo na nga daan ang madapat limuon para nga mapaganaga naton ang halit matuga sang kalamidad. Aksyon mga iber, may obligasyon kita. O sige, mabalik kita liwat sa aton nga pagpangalagad. Still, we are trying to contact dira sa inyo sineko, ha? Para mabalaan sa atong pumuluyo nga kadamo sa nga pamangkot diri kung na parte sa kuryente. Mabalik kita pagkatapos ang dugang naton nga mga pahibalo. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga ka-aksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laputon ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tugtog 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko kasi nga tawag ako nga icon player, na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sa ihimplo sa kabukusan sa mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang ini ang nanging kahigayunan
nga mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio, Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaron, ang inasaulog sa DYEZ Action Radio Bacolod ay kasi 52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matudtuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sa kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati, nga kamo ang sentro sa namon nga serbisyo. Kag kami sa Action Radio Bacolod ang bahala sa pagdara sa mga balita kag kalingawan, subong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ Aksyon Radio sa Ini ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Ang nagapanindugan sa kamatuoran para sa sanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. DYEZ Aksyon Radio sa 684. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager,
Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-fire pa to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo din po dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamot dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner
kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahig nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Nakakatagpak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong sige sir relevant gakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack balaan virador arat na sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po dahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog na mo. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sa Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Action Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Action Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Action Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Action Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Action Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Action Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapungga ng pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon of the year na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan na ang dawit mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buong silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sa ihimplo sa kabukusan sa mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary. Our correspondent. May isa pag kundi parahan ini mga kaaksyon ang hatag balasang mga pakaon, mga relief goods. Ako ya ginadayaw ko giniya. Ginadayaw ko ining mga ining mga nagapapreparar para nga madulong sa mga relief goods sa aton nga mga especially ang ara sa evacuation center. Ako ya saludo ko da. Kung mas namian ko kung way na ginapalayo, way na ginakuan mo, daway bala. Okay man na, daway mo problema kung ipalayag nila. Kung mas nami nga daw kamulan, no, daw way na bala kinanglan nga buyagyag mo sa bilog ng kalibutan nga naghatag ka sa amuni, nagpamamahaw ka sa amuni, nagpakaon ka sa amuni. Although wala ko sa nakita nga diferensya. No? So mas nami, no? Kaya siling bala sa Biblia, bla. Nga ang ginahimo, kuno sa imo nga tuo nga kamot, hindi mo dapat pagbangalon ang wala mo nga kamot.
Mas nami nga makita nimo bala ang kuan gid ba ang kasinsiro sa pagbulig kun wala siya wala siya bala nagapalabalo sa bilong kalibutan nga nagbulig siya bala. Di ba? May mga kauturan kita mo nga damo ko nakilala yang may bulig sa be. Nya hindi lang pagyambal nga halin sa akon na, nya hindi lang pagpabalo sa ila nga halin sa akon. Nya buligi lang to, hindi na pagpabalo sa ila nga halin sa akon. Muna yang mga siling bla naton sincero sa pagbulig bla. Pero wala na ginakuha sa mga specialist sa mga nagadalagan subong sa eleksyon bla. Hindi inyo man na right. Kaya nagabuligin man kamo mo no. Pero okay lang na siya. Pero hindi ta pagpatamaan no. Bawang inapaabot ko pag ini, maabot ng chimpo, bla. Hindi nga panahon para ini sa pagbulig. Hindi tayo paggamiton nga okasyon, kagayunan, para nga gamiton naton sa pag-atake sa priyo naton. Ha? Kasi maginuwa na nadablang mga niya, ho? Tanaw bala, ho? Oh, sa dito, sa ibang lugar, amo ni Dria, mo to. Ah, ano ko ikumpara? Kita nga mga ka-aksyon dra, tanda man kita sinada. Man gamiton ni sang ibanda mo para sa pamulitika, man political season na kita. Di gamiton na sa mga kuan bala nga nang tanaw di bla, tanawan nyo, mo opisyal nyo, muni mo to. Ya kami yan, di pa kami opisyal, mo kani muni mo to. Basta ako niya bulig lang. May bulig ka, bulig ah. Hindi na pagpakalain ng iba na. Munang nami nga bulig. Bulig nga hugot sa kabubuton. Nga wala sa ginapaabot nga bultada. Babaw na lang na iyang bala nga maghatag sang balos imo. Ay siling nilabla kung anong ginahimo mo kuno sa labing kubos. Ginahimo nguman sa iya. Muna nga nami gid nga gahimo kita sang mga maayo sa aton pareho, hindi na naton pa i-broadcast pa. Anyway, hindi mo na sila ako ni-broadcast naton ano gid bi. Ati galing kay ti, way ta na ginakuha nga kay ginan sa aton nga mga kauturan. Taking this opportunity para nga makita man abi nga mabuniligon sila eh. Galing nami pagidya ko ng gabulig, way nagapalayag. Ay kadamo ko na mga amigo, amo na. Gabulig, way niya hindi gusto nga mabalaan nga sila. So, sa aton dira nga mga kaksyon nga yara sa sa iban nga lugar, hindi na kamo magkabalaka gid diri sa Negros. Ano kay nagwa na si Bagyo Odette. Hopefully hindi na siya magbalik. Tinagwa na siya. Ato na to siya sa Panay. Pagwa na, ang aton gani nga maka-action dira sa Gimaras, sa Luhalong, mga kamudira. Kaya iti daw dira naman ang direksyon. Puto dasig lang siya, no? Dasig lang siya maglabay. Kagina, guro daw mga kagahon sa nag-agi. Alin pa kagabi, abi daw may ulan-ulan, kagahon. Sa mga luadlaw daw nagtawhay. Nagtawhay na siya. Wala gid sang may mga report diraan anang aton nga sa sagwa ta. Anong nataan? Ay. Kaya ginapabot naton diri taning sitwasyon naton sa iban nga areas naton no. Ang aton nga CDRMO at aton nga sa province bala naton, if we can get in touch with them. So tanong ta kay ang aton nga ipila ka mga LGUs do hindi ta ma-contact. Diri kita sa province, sabi kaya may mga report na daw may mga consolidation daw sang report sa province mo, no? Sa mga sitwasyon sa naglain-lain ng mga banwa kag syudad diri sa probinsya. Sige, mabalik kita mga ka-aksyon pagkatapos lang sang dugang naton diri anay nga mga pahibalo. Mari!
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa maya sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1! Sa sining Baguio Odette, no? Kung tinagwa naman gani mo sa atong diri sa Isla San Negros, i-check na lang ang La Castellana. We have with us on the line si Mayor Ramayla Nicor Mangalimutan nga hasta subong way pa katulog. Mayor, may nga Mayor? May mga action boy, kag sa tanan nga tagpalamati sa Action Radio. Oo, kumusta ang La Castellana, da Mayor? Sa totoo lang, wala bang may tinulugan. Kaya sa munisipyo ko nag-tiner, nag-monitor sa sitwasyon, especially sa atong mga evacuees. Kag ang mga rescuers naton man diri sa
sulod siyang covered court. Sige gyapon ang Pagagi- kuan, sige gyapon ang operation sa imo dira nga CDRMO, ang imo DRMO. Aga pa kami naglibot kay kadamo sang kahoy nga nagkalatumba. Kay kadamo sang reported nga mga atop na naglulupad. So far ang tubig sa kagabi hindi man gid mo nakadako. Pero most did siyang mga damages ari sa mga kuan sa munisipyo kay may kita nga mga salakyan nga natumbahan kahoy dito na sa motorpol isa ka utility vehicle ang ato ni LGU nga na wasak. Tapos ang mga atop diri sa ato nga covered court. Ang Liga building, ang ako nga opisina, ang mga kristal nagkalahulog. Ang signages sa babaw sa munisipyo kung ang tanan-tanan namon nga design. Tapos naglilibot mo ko sa simbahan at di pa yung dakong akaw na tumbang sa katolikong nga sira, naguba. Tapos may mga dagkong akahoy nga nagkaratumba, especially dito pa kadto sa fast track sa motorpol namon. Pati nga mo nga daan nga market diri sa likod na wala pa na clear, nagkara wasak. Why man mayor sang reported fatalities dira sa Actually, kagabi, sa nga monitor kita, nagkuhan nga may mga balay nga nagkalatumbahan, may gamay lang nga mga process po na hindi muna. So far, wala pa reported nga casualty, death, or critical nga condition. Almost nga reported is ang mga damage nga houses. Ining dira sa Lakasiliana mayon nagpatuman ka man sa natawan nato mga preemptive measures naton da, mga preemptive evacuation. Yes, nagkagapon prior din magtupa bilugan daw nagpa-kuan kita sang rekorida na ang mga pamilya sa Suba nga sa flood prone na sa landslide prone area nga magkadto na sa itong mga evacuation centers para hindi na magulat nga may matabo pa sa ila. Tinasunod man mayor? Our rescue, our police, kagang ato nga DSWD, bilog kami nga gabi nga nag-operate ng monitor sang Bagyo Odette, which is na-witness kinamon ang kakusok. So may mga ka nag-cooperate ang tao, no? Kaya mo importante nga may mga preemptive measures kita bala para nga malikawan nato ng mga amo na guro nga way man kita sang mga damo gid nga kuan mga fatalities dira or mga kahalitan sa tao, so especially far, ang mga tao mismo alerto naman sila nga mag-cooperate tapos ang amon nga mga emergency hotline sa police, CRM, kasi sa akong opisina, even ang ako nga personal nga number, kinhatag ko sila. Pero kagina sang kagahon, mga pagpupukit, dali na alas 12 sa alas 3 ng kagahon, ang ato nga mga rescue team pa standby ko anay kay ang mga dalan kay mga poste kadamo sa nagkalatumba. So pagkanay-kanay naman nagawat naman kami pang rescue for those na passable, accessible sa aton na rescue vehicle. Tinguan tagin nga makuha ang aton nga mga evacuees. So mayroong tanan nga na-evacuate gid? Yes, almost. And then nag-advise ko siyang mga kagahon na kuhan ko sa radyo, ginambal ko mga rescue, ang tanan nga panawag sa ila, kung nagkalaguba man nila balay, pangita lang sila sa pinaka-safest nga tupad nila. Kaya para pagkanay-kanay, kagpasabol man lang para sa rescue, kuhaon din sila tanan. Mayroong kabakungan, kumusta mayroong kabakungan? Ang kabakungan, damo man to sa mga balay, pero ato itong ako executive assistant sa Iluwi, nga ito mga kapulisan ni Palerto kuman kagabi. Nga ito may mga rescue vehicle man kita dito, nga again, pa-standby. May mga balay din mga na-damage, kag nagkalahula ba nga ito, but wala isang mga tao nga napilasan or napatay. Okay. Pero kadamo sang mga panimalay nga nagkalaguba. So as of now, ari pa kita sa ginatawag natin daw mga clearing operations pa kita? Yes, so far, nagkadto ko sa mga lumber owner sang lumber yard. Okay. Na kung pwede nga sila na ma-clear, tapos ating amo na ang mga kahoy nga makuha nila ila na lang. Okay. Or mayroon man diga volunteer, kami man kita mga chinso sa opisina. Tigin advice ko nga aton nga DRM officer nga kung pwede,
mangita sang tao nga mauyat sang amon nga chinso Mm. para maklear ang mga dalan nga importante. Mm. But as of now, ginatawgan nato ng Seco kay ginangyo nato niyang tanan nga mga poste nga nagkalatumba kung pwede nila na makat off para hindi Why ba, kita Mayor? maapisuhan if in case Why tingnan ba? niya magkuhan magsigang suga. Ang kuryente na mayor, way payaw ka, siga pa da sa inyo, ha? Patay na. Wala na, okay na. Wala na, oo. Kaya kadelikado Tapos sila. ang ako niya motor pole ko medyo devastated. So far sa paglibot-libot ko, may pamantas ulit as of 3 o'clock in the morning. We have 48 families na recorded, 400 plus individuals na rescue naton. And ang aton rural health unit ready man niya nag-upod sa aton niya nag-monitor kag lantaw sa sitwasyon para sa aton mga emergency nga respondihan. Okay, sige. So, Mayor, thank you kita, kag hopefully, wala lang sang mga amutang ting natuway, mga casualties, bala, kag fatalities, bala. Kag inatungod sang, sang ginatawag naton nga mga preparasyon naton, mga preemptive measures, ginapatuman, bala naton, amo na nga maganaga naton ang mga halit nga matuga. So far, mga kahoy man lang balay at mga mo na ang nakuan. Kag tiya mo na tumagugan ni kagabi nga ako nga munisipyo isaylo na nila sa dagat. Cracking hangin so far. This is the strongest I think an experience ko nga bagyo. Pero pasalamat ko sa Dios nga daw nakalampuwas kami kagina sang kagahon. Saling ko if Lord, hindi lagi kami pagpatami kay Manog year and at the same time Christmas pa. Siling ko tinga ako niya patindog. I think the our faith dako gid nga kwan. Nag-post ko sa ako niya Facebook kadamo gibutang ko nga akon nga numbers, damo man sa naga-text. Ati daw kwan man tam nang kumbaga ang moral tabala na lipay man tang ang atong pumuluyo willing man mag-cooperate. Kasi kung mayara man kalabanan sa nagapanawag sa kuno sa abroad bala. So gina-explain ko gid sila nga kabudlay sa sitwasyon given ako aragi ko. Hands-on ko na sa munisipyo nga magbulig sa atong mga evacuees kag tanan pero daw hindi kaya ang hangin kagabi. Basta may mo niya, kibalo ka kadamo sang naga-message bala nga mga taga sa iban nga sa abroad bala. Ti ang concern nilang ilang nga mga lugar mo. So as far as La Castellana is concerned, anong imo nga mga mensahe sa mga taga Castellana nga tuto sa abroad? Ang ako nga mensahe lang sa mga abyan naton tuturan sa abroad bala, hindi lang sila magakahangawa kag medyo pulo pasensyahan kay ang maning naton kabalo naman na sila nga for this difficult time. Tanan gid kami nag-alerto. Even ako nag-upo to just to know the real situation. So ang ako naging sila nga kooperar, koordinar kag kabay pa nga suportahan man nila kay nga aton mga rescuers. Hindi man gid muna kabakod nga sa tanan-tanan nga oras masabat ang ilang nga mga hinanaing kag ang kinanglanon. But ako niya ginambal ko sila nga personally di ka na directly message me or call me kay nga ako nga number naman sa ako nga Facebook. Pero as far as pumuluyo sa La Castellana, wala problema, safe o say okay na. Kaya mo na pang ila concern pamilya. Sila na yati pangamuyo kada kooperar lang Japon para sa protection, kumbaga prevention is better than cure. Correct. That is why kagapon pa lang anda ng atong mga kapitan alerto na although nga hindi mag-100% gid ma-perfect ang aton nga rescue team, but they did their best para matagaan siyang mayo nga pag-responding atong pumuluyo diri sa Banosang La Castellana. So ang pabiling ko lang sila pangamuyo, kooperar kada padayon sa pag-arangka. Even nagyan ni Odette. Correct. Sige, Mayor, salamat. Good morning kag padayon nanda, no? Tulog-tulog man ka bisan ginagmay. Piyong lang gamay. Sige, Mayor, salamat gid. Salamat. Mga kaaksyon, si Mayor Ramayla Nicor Mangilimutan, no? Sa mga kaaksyon, atong dira ka pamangkot sa itag sa Tagasagulan. We will try our best, no? Sa kay ining sa UK, bala nga listener naton, ang singkang hindi ako na makontak pamilyaya. Dire sa Bacolod, as far as we are concerned, ang mga areas na sumong wala man gid sang kuana, wala sa mga fatalities, wala man sang may mga nagkalaguba nga balay, pero ang bagyo wala na ha. I would like to inform you sa mga taga-Gwa dira, why nang bagyo diri sa Isla Sang Negros including Bacolod. Ang katabo sumong clearing operations na lang niyang ginahimo. As far as casualties, fatalities,
is concerned, wala sang gin-report pa hasta subong, no? So, ang aton pa mga, relax na kamo dira, no? Sa abroad. Kay ang pamilya ninyo, bisan, nagyan man dito ng bagyo mo, no? May mga, kuan lang, may mga lupad nga, may mga tumba nga kahoy, may mga sin nga nag-atop, nagkalawa-guba. Pero daw, wala gid sang dako nga halit. I-check natin na karon, no? With CDRMO sa Bacolod City kung anong sitwasyon sa siyudad sa Bacolod. Mabalik kita pagkarapos ini. Mag-champion, super power na oras siya! Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung delay na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagtamog ko dito at that time. No, Chief Poli Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagkatapos isa nagtamog dito. No? So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station.
Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagino, no? Ang baka! Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ang relevance sang story, pangmasa,
and down to earth. Kag makita mo subong mas yung Sir Ray Rovan gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag na siya magsinika nga Jack Balaan Virador, aran sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginapot-tuot po gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to
kutob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon of the year na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan ang dawit mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala utos sa tanginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng Butsilingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaron, ang inasaulog sa DYEZ Action Radio Bacolod ay kasi-52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matudtuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sa kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati, nga kamo ang sentro sa namon nga serbisyo. Kag kami sa Action Radio Bacolod ang bahala sa pagdara sa mga balita kag kalingawan, subong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ Aksyon Radio sa Ini ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod, ang nagapanindugan sa kamatuoran para sa sanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. DYEZ Aksyon Radio sa 684. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga kumitido sa panindugan nga mag-alagad. Ginakwat, gidya, sa ngangin?
bilog gid nga balay action boy mo intact ang balay pero aras to nga dalan. Wala pa kabalo kung diin tong tag-iya sa to kaluluoy lang action boy kay very light materials lang ito ang mga ano bala mga haligi. Wala labos ang plywood, may ginpang tapik-tapik na tarpaulin. Amo lang ng kuwanti, buo ito yung takilid ang balay. Dawgin ligaw galing balay, ha? Oo, pag kuwan mo sunboy, kung pindugon mo to, makasulod kayo do balay, gidya mo, kay, as in, literal, gidya nga bilog na balay. Ang ginhakwat, ginbutang ko sang dalan, ang boss, di na tong tag-iya, to kag kung anong natabo, kag kagina, sang galibot-libot ha, kung maano mo ding palibot sa syudad sa Bacolod at Sunboy Damo, na di sa igad sang dalan, mga haligayo-bahayo bala, may mga nagapara sa aton kagina, nagapangayo sang bulig, na matagaan sila, bisan mga kwan ng kuno ha, mga bayo bala, kay ang ila, sila nga mga bayo, mga pilang lahot na gidlang man kuno, yung panglupad pa sang hangin, ara to sila sa igad, kung makalabay ka sa may tubang doctor's hospital bala boy. Okay. May ara sa Changi kag may hayom na nangagamay na sila to nagpara kaina sa aton. Sige lupad to mga atop nila. Dala ko nung pila nila ka mga bayo. Made of light materials na sigurado lupad git ang mga puno ni gani dalagpo no nakalatumba ang mga billboards nagkalabali ang iban ng mga stainless steel sa action boy, how much more ang mga balay na made of light materials. Kaga may ara ta kagina actually gina-follow up naman sinara kita sa information nga dito sa may barangay Tangubya dito sa coastal man to. Actually sa may Purok San Roque Tangub gali. 16 ka balay ang totally damaged bangod sa hangin nga dala ni Bagyo Odette. Kung makita mo, wala nang senang picture, kasi wala pang sunboy sa buong network, nahapay man niya nila sa mga balay, do mga haligi na lang din nabilin. Wala kalabanan, wala na sang mga atop, kag wala na sang mga dingding. Gintry taman tawgan, kaina, si Cabria Rosa, tani, galing kay do wala pa sa kasabat, basi sako pa man. Sa coordinate man to sa iban nga mga officials ng barangay para mabuligan ang ining mga residente nga apektado sang sining Bagyo Odette. Kaya hindi lang diri sa syudad sa Bacolod, kadamo man kita nakita nga mga post man bala sa Facebook page sa mga katupad nga banwa sang syudad nga damo gid sa gyapon sang apektado action boy. Karon pero actually din salamat kita balaki daw until this very moment daw ay pasang report ng mga fatalities no sa kung casualties no sa sining bagyo. Actually may nabaton kita na report action boy sa may La Carlota daw na allegedly napatay yung nagamotor kay natumbahan sa sang puno samtang nagabiyahe. Inahulat-hulat pa naton ganing spot report halin man sa La Carlota, PNP, kay do si Sir Guadalupe, do na stranded man to sa Iloilo mo. Ka-coordinate lang man di sa mga kapulisan niya man diri sa La Carlota. Kagina, nagkanto man kita sa bago PNP, from time to time, nag-accounting of personnel sila, kay may ginapadala sila nga tag-anom ka mga kapulisan sa 17 kay evacuation center sang bago. Kagina, masubra na to action boy, sila to ka pamilya ang apektado kay mga coastal din sang bago, bala mga coastal areas, residente dito, ginkuan sila tanan, gin-evacuate, kag nagapasalamat na lang sila nga wala iya sang mga residente, bala nga nagpatiga-tiga pa bala action boy, nagpapilit-pilit pa nga magpa-evacuate, unlike diri sa may barangay Singkang Airport, nagkanto man to kagina, medyo do naga-worry ang aton sa pila ka barangay officials kay may ara sa mga residente nga hindi luyag bayaan ang ilabalay kay basi kuno madula ako na nung sitwasyon. Madula ang balay. Oo, tiba si pares man to bala sa isa nga kwaton. Ang ginapaathag sa aton nga opisyal ang kabuhi ang mas importante. Correct. Although nga importante man ang balay kay service shelter pero hindi na iya kabaya dira kun anong matabo sa mga persona nga mahimo nga
dira sa mga nagalilupad kaya daan nga same sa may di gali Action Boy sa may Lupit Church di bala ayon ang going di ba may may residential na da napaglabay sa kagina ang iya dingding niya sa kilid na buka Ang sa diyan da? sa may going na bala ang right side pagliko mo gida sa corner sa may Lisares bala Lisares Mansion na abiyang iyang wall Action Boy. Balay da, balay? Oo, dira gid bala sa may corner. Correct. Lisares Mansion mo na? Tupad. Ang tupad sa Lisares Mansion. Oo. The half natunga na lang tong iyang ang wall yato nga ligid tong sementado pa na. Hangin tungod sa hangin Tungod sa hangin lang na Action Boy, grabe, hindi ka baskog niya mo, pila to, nagalambot to, ang pagmadlos to, nagalambot to kagabi, mga 240 mo, grabe ka, tiyabak mo. Mag 240, pero tira nakabaskog, mag 240, pero tira nakabaskog? Ang sa 8 p.m. pa lang to ba lang ang weather bulletin mo, wala na ko kakita sa updated, dyan, okay ka concentrate ako kagabi sa kwan, pag gid bala paglabay gid bala sang bagyo dire mga alas 12 tugto ba alas 2 Action Boy dira to naglabay mas nagkusog pag siguro kay ang aton nagani sa babaw ara to sa babaw fourth floor do ginauyog-uyog taday Ginahuyog-huyog ang building. Naguligda ko nagani pagpaway-way ko makunano mga monserado na kami sige ka ko yung kapanukpok man ito maguba ang bintana kagang bertahan sang tungod lang na sang hangin Action Boy. Ang wala gid problema ya tani ang pagulan-ulan mo kay tulo talit lang dali kay abi mo damol kay tungod man sa hangin nga dalang sini Action Boy. Okay. But anyway, be that as it may, nakita man naton nga ang Bacolod Subong kung tanawon nimo wala sang reported gid nga problema dako no kay tungod nga may tungod ini sang preemptive measures bala nga inapatuman preparasyon no importante tanan nga preparado bala ang mga local government units amo na nga daw hindi gid ang hahalit bala sang bagyo nga si Odette considered as a super typhoon hindi gid amo na kadako no sa parehas ang una nga mga panahon pa nga mag-amo ni sus ang halit sina pertigid. Correct Action Boy kada gida dapat salamat kita sa tanan nga mga kumbaga all troops deployed kay handa gidya pila pa lang ka days handa na unlike tiyo nagdumduman mo tong pagbaha ti Action Boy naginigad nga tuig naging kakibot pa sang tanan kaya mo to medyo nagsala-sala kay wala to na nahandaan kinakibot man ta tanan mo pero ang ari ang bagyo Odette days before pa lang na forecast siya kag nakita kung ano siya kabaskog that's why nga nakahimo sang mga tikang kag preparasyon ang aton sini natungdan nga ahensya para hindi na tumaliwat kag kita mo man nga positive man ang bunga resulta sang ila sini mga advance nga mga himo Action Boy kay so far wala gid diri sa syudad sa Bacolod sang may na record abi nga mga casualties or fatalities amo nang pasalamatan naton. Sige. Okay, actually din salamat no kay check ko anay blang weather ta para iban ga kwan iban daw nagakulbahan pagyapon para malaan nato nalakat gid sa atong panahon as of this time na actually din. Observation report halin sa patrol Action Ida na sa mga ka-action din ka man sa Pinas nabutan ka sa ngamon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kay Action Ida na boso. I-check ko na yung atong sining PDMP. Latest update sa atong lakat sa panahon no? Sa atong linya subong si Gani Republika. Gan, maing aga, liwat sa imo dira. Action Bike. Oo. Anong latest naton sa weather bulletin naton? Asa ba no inadan? Gan? Are. Okay. Bagyo Odette sa Arasok sa may Janay ka dahil lang kita Action Deliver daw hindi ko daw hindi sa clear. Oo. Sige. Okay. Okay, Gan, go ahead. Dali lang. Gan, matawag ko liwat balik ha. Tawagan ka namon bilang balik kay daw ang linya ta daw hindi mayo. Sige, standby anay Gan ha. Kay mayo na mabalaan tang atong latest update no? Wala sang pakaulbaan ang aton nga pumuluyo no. Sige.
dira kay Middle Mist Camilla sa Barangay Handumanan. Basta mo nang napapalo ko sa inyo sa Tagagwa nga diri sa Bacolod, hindi gid ka mo magkakabalaka sa inyo diri nga mga pamilya. Kung may aragid man diutay nga mga kalitan, di masarangan kayang-kaya, no? Hindi ka mo magka-problema diri sa pamilya ninyo sa Bacolod, no? Check ta liwat si Gani Republika. Good morning, liwat. Sir Milo, agas at sa aton mga listener sa ari at aton tropical cyclone bulletin number 3 das ukso siningagan na isyo sang Pag-asa. Si Odette, ini ang classification niya as category 4, bahay na niya sa Sulusi, no? Sulusi, arang sa? Sulusi, no? Sa tunga-tunga sa Puyo, Silyo, no? Ang iyang 155 kilometro kalayon sa nakatunggan sa west-southwest ng Iloilo City, no? Okay. O kung 90 kilometro south-southwest ang Cuyo, Palawan. 10.1 degrees north, 121. 23 degrees east. Ang iyang pwersa na naog sa sintros. Basta siya. Pero ang iyang posin nag-lubot man niya barometric pressure, no? 955 hectopascals. Nagagiyon siya action boy sa direksyon nakatungdan sa sulod sang 20 per ora. Okay. At ang extent ng tropical cyclone wind siya makalapot 24 kilometers. Gan? Iya ka nga. Gan? Atagon ta lang ang bagyo subong malayo na diri sa Isla Sang Negros. Malayo na. Malayo na siya, no? Way man sa Patimaan nga mabalik. Wala man sa Patimaan, way sa Patimaan nga mabalik. Way man, no? Ang kuan kung benta na mga ginang no? Boy. Dali lang gid balaki daw ang aton nga signal. Anong ginagamit ni Gani ng sa cellphone? Cellphone ko. Dito sa landline ka daw paralisado ng aton PLDT. Paralisado ang PLDT. Why? Okay. Sige. PLDT gina siya. Mga kwalanta kay daw tudod ta kung gisagan kay tungod biro sa tudod siya. Pero amo ning pamangkot ko, why naman tsansa nga magbalik kay init naman dis Macolod. Why na tsansa. Salamat gid kay amo ng sitwasyon. Why na tsansa nga magbalik ang bagyo diri sa aton sa Isla Sang Negros. Ti ko naranan siya sa Sulusi, ano pagwa ni siya sa par? Pakadto lang siya sa Palawan, no? Pakadto pala sa Palawan. Mapit pa sana sa Palawan. Tunga siyang Puyo sa Cagayan Silyo, no? Okay. So, ari lang ta sa signal number subong ang Negros Occidental andin nga signal signal warning. Signal number 2 lang sa, no? Number 2 na. Okay. Good. As of 8 AM ina, no? Why na? Very good. Dugat basi karon dugay mawan na lang tani ka basi dugay wala na ta storm warning signal dire. Ate mo na signal number 1 ni. Pwede ho. Nakaroon dugay. Okay. Nagapalayo naman siya mo, no? So bisan ang pag-ulan gani guro do hindi nagid sa tanto ang pag-ulan-ulan sa atin. May na lang siguro, may mga on and off na lang ulan. Pero hindi ang kinmandamol katama. Sumayo, kaya at least gandan ko dasig sa pagkuha niya din, no? Pag-agi niya sa Isla Sang Negros, no? Antes alas 11 dan tungod may high pressure sa babaw, may low pressure di sa galong. Dason pagka nagulog at ina mga dumulagan tin nagdasig siya. Basta sang alas 2 ang agahon nagrantay 5. No? So kadasig kay computer siya sa ulan. Salamat.
Muna salamat kita gani kay daw dasig lang iya nga pag tinerdi sa isla daw siya nagtinerdi do naglabay lang siya. Baskog siya pero naglabay lang siya. Daw naglabay lang siya. Kaya ang problema tani kung nagtiner siya eh. So sa ilog daw nagwalangal dito kabangkalan nga area dito gid sila nagwalangal. Oho. Ay daw gid na Mo gani gina-check ta gani subong kay daw guro sa probinsya guro ang dako nga halit guro kabangkalan kag ilog ti gina-check naton subong ang kabangkalan kag ilog nanong sitwasyon no. Kabangkalan kag ilog. Anyway, gan salamat gid gan kag timayon ang balita nga ti malayo na siya diri sa Isla San Negros. Sige, action boy. Salamat gid no sa kaymigo naton Gani Republika sang PDMP no aton Provincial Disaster Management Program Division Head team no. Thank you gid Gani kag dira sa may nagapamangkot bala kung kumusta sa handumanan. Ate ang kandumanan da subong way sang mga sang kuryente sineko dira nutod nilang linya. May report kita dira sa isa naton kaka-aksyon balalin kay Veronica Santillan Manukan nga sa phase 5 kuno dira utod ang Sineco lines no. Kag dira kay Middle Mist Camellia sa handumanan hindi niya makontak iya pamilya pero okay lang daw wala ang dito kuryente budlayan ka mo mag-contact mo sa pamilya hindi kay way kuryente. Iban sinaga-contact lang nga daan through messenger mo, iban through Viber. Ti budlay kay wala sang wifi. Way kuryente mo no. Sige. Anyway, amo na ang latest naton nga update. Si Bagyo Odette malayo na sa Isla San Negros. Ato mahapit patos Palawan pero the fact is diri sa Negros malayo na siya kag wala sa chance nga magbalik. So medyo relax nang aton sini nga pamatsyag no with this latest weather update halin sa PDMP. Okay? Mabalik kita mga ka-aksyon pagkatapos lang ang sundugang naton diri nga mga pahibalo. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title.
produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod nga pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kagang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang maring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental.
Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga para mag-traffic to or nag-traffic dito sunod ang continuous rain ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa Subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awa nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! This time check is Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Balik sa atong nga pagpangalagad mga kaaksyon. I-check ko lang si Aksyon Alvin Grava. Kaya ang Kabankalan isa sa mga lugar nga ginatanaw naton dako man ang epekto mo sang Bagyo Odette. Check na lang si Aksyon Alvin ano sitwasyon dira sa may syudad sang Kabankalan. Base madala mo ang banwa sang ilog. Aksyon Alvin, please come in. Aksyon boy, ang sitwasyon karon diri sa area sa syudad sa Kabankalan kay if you are facing through diri sa Resa Terminal no sa may area sang Barangay Talubangi, naglapaw na aksyon na boy ang tubig o rather ang ining tubig nagikan sa ilog Hilabangan River. First time ini aksyon na boy. Nagbaha gali Aksyon Alvin dira. Yes, aksyon na boy. Nagbaha may sa karon may pila na ka mga kauturan ta gikan sa Barangay Talubangi ang nagaamat-amat panglakaton pa going sa area sang sa Resa Terminal kaga Barangay 2. Nagita sila aksyon na boy sa medyo mataas-taas nga lugar because this time aksyon na boy na kung diri sa highway mismo sang Talubangi sa syudad sa Kabankalan, kung ara ka sa pinaka main highway bala taga-tuhod na aksyon boy. Kung kung ma-rekta ka pa o kung ma-abansi ka pakadto sa ila sininga City Hall, aksyon na boy, hindi na makalabay ang mga salakyan, especially ining mga ang dalagko bala nga mga salakyan, serious kani hindi magpabinturar sa karon aksyon na boy. To especially gagmay hindi kage. Yes sir, hindi na ining mga pick up hindi na makalabay aksyon na boy. May napamangkot kita kagina
only ang makalabay ang iyasang may mataas ba lang makina mo medyo taas ka ngay sining mga 12 ining mga dump truck o kung rescue trucks action na boy amo pa lang ni ang makalabay no May ara na actional hindi bala na may ara na nga daw shortcut nga malusot ka to sa may City Hall. Yes, action na. Pwede to yan, Hindi na malabayan Hindi action man. na boy. Okay. Kay naglapaw na ang Ilog Hilabangan River. Ang kakina sa pagpangusisa man naton sa pila ka mga konduktor iban mga ang gwardiya man gani diri action na boy no. Pero nga ta maka istorya man sa pila naton ka mga Actional Ben, request lang may may signal ka sang may ano kawa ng ano ganun na data, may data ka? Action na boy, ang aton nga kuat ang globe boy signal. Wala gid signal. So hindi ka maka-send picture ka nakita ko din nga picture subong nga ginabutang diri sa aton nga Facebook. Yes. Daw nubo pa ni sang tubig diya daw kita ko may galakat dito at kam lang ni sa dapa-dapa. Hindi na medyo na action na boy. Taga-tuhod na. Taga-tuhod na. Oo, tuhod na ni action na boy. Kung ari na arak sa tubang sang Ceres Terminal. Way na ko nagpuro abanse. Hindi na. Going pakadto sa area sang sa may uruunhan ayon. Hindi ka na magpasimpalad kay ang ibang taga-tuhod basi taga-dughan mo na ya. Hindi ang pila naton ka mga kauturan kay even yung mga motorcycle riders pila ba lang kuan bisan gani ang personnel ni Mr. Sa building ta bala dala sa ni Mr. C una pa gani isa sa akon way naman siya nagpabinturar padayon action boy kay anong oras pa rin nag-abot mga alas 6 Oo. Action boy, ang ginapamangkota, ini personnel ni Mr. C sa aton building bala. Okay. Oo. Amo ning iyang personal driver man, alas 6 hasta diin ang tubig. Sa ginapagabot mo tagahawak pa lang at sumunod taas nga taga-dughan na. Yan dito ka na dito. City Hall na dam. Dito na so bulo to gina sa City Hall nagbalik ko kay pilit mo tibanod ka. Taga-dughan na gid gali Actional Ben. Oo, taga-dughan na action boy kung ara ka na pakato sa may City Hall amo nini kadalom. Ining sitwasyon na day sa area sa syudad sang Kabankalan. So kung amo ni action na boy ang apektado sa karon sa sining paglapaw sang tubig baha gikan sa Ilog Hilabangan River area na sang Talubangi. Therefore, diriya sa likod abi sang Ceres Terminal nga mabaskog man ang flow sang current sang tubig action boy ang Barangay 2 apektado na sa sininga tinuon kay kubo hindi man magpabinturar ang pila ka mga driver man sang Valia Car Transit. That is why direlay sila for damintan sa terminal. Actional Ben. Malibot action boy. Actional Ben, atagon tani sa aton mga action block kay basi sila nga tawhay naglang chimpo nagbaha pa kay baloka ining tubig halin isa sa bukid. Usually dito nito sa bukid dalin nga pag ulan dito ang tubig manaog amo ni oras siya kag naog diri sa patag. Ti amo na nga nagataas ang tubig sa amo ni mga oras. Correct action boy. I think may kugo nakita sa kalendaryo pes nagsaka man taas man bala ang kuan bala ining taob level. Taob. Oo. Ginsugata sang sining daludo man sang tubig sang nga baha gikan sa Ilog Hilabangan River. That is why naglapaw ini action boy sa mga dalanon diri sa syudad sang Bacolod. Sa sininga tinakna action na boy. I-check taban ang pila ka mga lugar sa pila ka mga barangays man diri sa syudad sang Kabankalan kay ang kagina sa pagtawag man naton sa pila ka mga empleyado sa syudad ang area sang barangay 6, ang barangay 5, ang barangay 8 and even barangay 9 sa syudad sang Kabankalan ang nalapawan man action boy naglapaw na ang tubig abi
nga baha, no? So pero i-check taman karon kay basi mangina available man action na boy ang pila ka mga personal sang barangay and siya official of course. So no? as of, Sang as syudad. of this moment, Action Alvin, ang mapakadto sa sur, halindra abi sa Kabankalan, magpa-south ka, hindi ka makakadto anay kay hindi magyan ang dalan. Correct, action na boy. Hindi ka gitigid maagyan ang dalan kay kung pamangkoton tagani si Marcel mo ganit ni Jason. Si Jason eh. Mali ang driver ni Mr. Wilmer Sivala, action boy. Hindi siya, bisya siya ganay gambal to kagina. Pwede siya pabintura kay Tagalugan na action na boy. No? So nagsaka na gid ang tubig kag ongoing pa man base dugay-dugay base maka kuha ka man sang iban nga mga impormasyon gikan man sa barangay official. Wala na ba dugay action boy, may nakitaan kita diri nga rescue trucks sang syudad sang Kabankalan ang naglabay sa diri sa area sang Talubangi para man kadtuan kag i-rescue man ang iban nga medyo nadaluman ba nga portion nga may mga kabalayan man action na boy. Again sa sitting at Leon, hindi ba maagyan kung going ka sa Banwasang Ilog, going ka sa syudad sa Kabankalan, rather sa Banwasang Kawayan and going south, sa Palay area. Hindi kayo malabayan ang National Highway sang Talubangi area, National Highway sa syudad sang Kabankalan action na boy. Sige, in the same manner nga halin ko nalin ka to sa south, hindi ka man di katabok anay. Oo, hindi ka magkatabok anay. Ang problema. Pero kung tanawon ta Action Alvin, kay base mag-subside man ang lakit, wala naman ulan mo no, wala naman ulan. Tanawon na to kung kadasig mag-subside ang tubig dira, no? Hasta nga malabayan na. Yes, action na boy, no? Actually, diri kita medyo bago pa lang nagbutlak si Haring Adaw diri sa syudad sa Kabankalan. Wala naman ulan although kung mag-facing ka pa bukid, madulom action boy, no? Ang grabe ang galoman sa I presume nga base nagabuo sa gihapon ining ulan man within far southern parts sang syudad sang. Pero why na yan? Why nagaulan, no? Why nagaulan na dra? Oo, diri kami sa may guwa sang terminal action boy gabutak na ang Haring Adaw. Oh, ate mayo kay ang bagyo layo naman sa isla sang Negros eh. Oo, salamat na sinyo kay puli tadi si Jason eh. Ano tapos balay mo Jason? Wasak man sa Bagyo. Wasak man sa Bagyo. Buli kami tanong. Mapuli man. Na wasak man reaction na boy. Ako ni ato pull up man to. Ay mo man? Amo. Amo ni pulis. Nahulab man gali. Oy kaso may nagbakal ka man May problema. Oo. May problema. Kau pa. Sakto na action na boy. Tinguan to man. Safe lang dugay-dugay mag-subside na ang tubig diri sa area sa syudad sa Kabankalan. More updates and more pictures of course pa data action na boy. Base bala Action Alvin, base bala sa barangay Delicioso bala may atop to nga may ngalan blang atop ni Alvin. Uy nalipat ko to action boy, monitor ko to kagina. Sige no to Action Alvin. Kaya may nakita ko na nag-viral sa Facebook bala. May ngalan sa atop ni Dodoy. Ngalan sa ayang nanong abot ng bagyo. Ang atop yagin pangalanan niya mo, atop ni Dodoy nga kung paliron, nete ako no may ngalan na. hindi makuha sa iba no. Do ka kuan man bla do ka perti man iya nga initiative iya nga magbutang sa iya nga atop ni Dodoy. So kung maglupad ang scene niya, hindi makuha sa iba kini ngalan niya mo. Anyway, Arasal Ben. Yes, action na boy, no? More updates rin kay isek naman ang ibang mga barangay sa kay Bobo hindi pa man makabiyahe ang kaya dyan ka Ben, hindi ka kapuli sa inyo, hindi ka katabog. Oo, hindi ka katabog, hindi ka kapuli, no? Ulat-latan lang kayo ma-subside na naguro of course, ma-subside na siya. Ang problema kung anong oras. Amo na ang pamangkot action na boy, no? Marap mga na gani nga mabalang daan ni Mrs. Kaya basi pag-abunton mo, sinisabad din ka pa naghapit-apit yaman. Oo, galing man.
pero nag-communicate na sa Action Boy. Ato pa man siya sa evac site, no? So nag-evacuate manggali ang pamilya. Oo, gipa-evacuate kay tungod nga mabasa gid sila eh. Okay. Nga biloging atop na hold up? Ang katunga, Action Boy, may nabilin pa man jutay. Sige. Sige lang amo gina kay daw damo man napituan sinete anong tana kay sige libot mo kagabis bakulod guro report guro ngimo to galing atop to hold up man. Buto, tangga report Nagyan paminsan man. Nagyan ko muna sa una mo nga sige magkundi sang angkor ho. Kuan ko nga mo ni mo to gali sa balay to gali ang baha to namon tagahawak man. Sulod ang balay ko gali sulod man sang nagligan pa tong mga bagyo sulod man gali sang baha gali nga tataga hawak man. Correct, Roger, on that Action Boy, takturin na, no? Muna kay ti obligasyon taman mo. Yes, sir. Try tani karon sa boy base makalibot man ta sa ibang pa nga mga barangay kag makita taman ang sitwasyon diri. Base ini Action Boy sa realidad nga nagsaka gid, no? Kag naglapaw na ang mga tubig baha gikan sa ilog Ilabangan River. Rekta diri sa area sa syudad sa Kamankalan ini si Action Alvin Grava. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Grava. Sa amo na mga kabiyanan ng sitwasyon, ano? Again, suliton ko lang kay kadamo sa aton nga mga kaaksyon sa abroad nga nagaworry sa ila pamilya diri sa Negros. Medyo ko na lang kita, pakalmahan na lang inyo kagulingon kay ang bagyo iya nag-agi diri sa isla pero nagwa man dayon, no? Kadasig sang iya paglabay diri sa isla sang Negros kag nagwa man siya dayon. So as of now wala na iya sang bagyo diri sa isla sang Negros. Although ara pa kita sa mga signal number 2 pero ginasigaw naton nga karon sa masunod nga mga oras manaog ni sa number 1 hasta madula ining storm signal warning, no? Kaya ang bagyo ti layo na to sa Sulu Sea. Pakadto na to sa Palawan. So medyo kulukalma na lang aton dira nga paminsaron. Hindi na masyado magkabalaka kay ti ang iban kakabalaka tungod nga hindi na makontak ila pamilya diri mo. Hindi na makontak kay nga wala kuryente, wala wifi, wala isang Viber, wala isang messenger. Wala kay tungod brown out kay ti protocol ina nga basta may mga amos ning insidente cut off anay ang kuryente para nga hindi mabutang sa delikado ang aton nga mga kaaksyon. Sa Sineco dira, please give us update kung saan mabalik ang kuryente. Pero akong pananaos niya muna Sa Sineco, kag sa ibang mga area dira, ginatanaw na nila mo kung diin nga area nga clear na. Basta clear na gani, abalik na lang kuryente. So matamat ning pagbalik sang kuryente. Hindi ka mo pati na sang mga fake news balang lima pa ni kadlaw ang brownout. Basta makita na sa Sineco, let us say muna nga area way man sang dako nga halit ang ilang mga poste daw okay man lang. Kag way na sang delikado, ibalik na nilang kuryente. Amat-amat ini nga pagbalik sang kuryente mo. Until nga maklear na ang tanan nga lugar. I would like to believe nga ang aton sini nga mga power utilities nagagiho naman subong para sa ila clearing operation para do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagi. Bilog nga isla sang Negros na would like to believe brown out na Kami di generator lang kami di gani, no? So tanan ni apektado sang brown out para proteksyon ini sa aton nga hindi kita mabutang sa delikado. So amat-amaton nila balik hopefully ang Sineco, ang Nuseco, ang Nuneco makahatag mo sang update bala sa aton nga mga kaaksyon para nga mabalaan man nila makapreparar para amo na siling naton nga wala sang makabulos sa natawag naton nga being prepared, no, sa mga kalamidad parehas ni. So mga kaaksyon kuan kita, no, makadto kita sa aton nga regular nga programa. But from time to time, mahatag kita sa inyo sang update, mahatag kita sang update sa inyo samtang nagasulod ang mga informasyon diri sa aton nga pagpangalaga. May mga update kita nga igadulong gyapon sa inyo, no? So salamat sa pagpud sa aton, halong gyapon mga kaaksyon.
halong sa gihapon kagabay pa ang mga napiktuhan dira, kabay pa mga dasig kita nga maka-recover. Sa mga LGUs dira, kabalo kita, ano? Ang inyong kabulig yapon sa sining mga apektado sang Bagyo Odette. Ang inyo dira alagad aksyon, boy duran mga ka-aksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,